Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. We listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS,
Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga dagway, sang paghigugma. Mga dagway sang paghigugma. Mga istorya sa mga ordinaryo nga mga tawo nga naghigugma sang pinasahi nga paagi. Mga dagway sang paghigugma. Sila nakadiskubre sang gugma. Gugma nga nagduso sa ila sa paghimo sa mga butang nga naghatag sang kadayawan sa Dios. Para sa sini nga mga ordinaryo nga mga tawo, ang pagpangabuhi nga mabungahon, mahigugmaon, kag pagkabuhi sa paghigugma, ang ila kabuhi nakapahamuot sa Dios, tugod sila naghigugma. Ini nga mga istorya mangin inspirasyon man sa aton tanan. Kita man ginaagda nga magkabuhi nga maripayon, dira sa gugma sang Dios, kag pag-alagad sa aton isig katawo. Ini nga programa ginadulot sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul, Missionary Sisters sang Social Communication. Mayong adlaw mga abyan ko sa kahanginan, kagyari naman kita sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mamati kita sa istorya sang kabuhi sang ordinaryo nga tawo, pero naghigugma sa pinasahi nga paagi. Maghatag sila sang halimbawa sa matuod nga paghigugma sa Dios kag sa isig katawo. Sa liwat, ako ang inyo abyan sa kahanginan, Sister Nina Lurilia sang Daughters of St. Paul, kagupod man naton diri si Father Francis Perez, Kura Paruko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City. Mayong adlaw, Father Francis, kag welcome liwat sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mayong adlaw, labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo, si Father Francis Perez sa gihapon ang inyo nga kaupod sa kahanginan sa aton nga programa ang nagkalain-lain nga dagway sang paghigugma sa kabuhi sa mga santos. Karon ululupod naman kita nga magkilala kag magpamalandong sang kabuhi ni San Gregorio Magno, Santo Papa kag Doktor sang Simbahan. Mga muyo kita upod kay San Gregorio Magno. O Dios nga amon amay, imo ginatamod sing maluluyon, kag ginadumalahan sing mahigugmaon ang imo banwa. Paagi sa mga pag-ampo ni San Gregorio Magno, imo Santo Papa, hatagi sing kaalam ang mga pangulo sang imo simbahan. Agod nga ang mga tumuluo, magmangin mauswagon, kag tungod sini, ang ilang mga pastor magkalipay sang dayon. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Karon aton pamatian ang drama sang kabuhi ni San Gregorio Magno. Si San Gregorio Magno o kung Saint Gregory the Great, nataw sa mga tuig 540 kag napatay sa Roma sang tuig 604. Sang siya prefect sa Roma, nagtukod siya sa mga monasteryo, kag mismo siya nagsunod siya sa monasteryo, kag nangin monghe. Gintawag siya nga mangin diakono sang Roma sang Santo Papa nga si Benedicto I, kag ginpadala siya bilang tiglawas niya sa Constantinople. Sang siya napilian bilang Santo Papa sang tuig 590, iya ginorganisar liwat sa simbahan kag ang pagdumalahan sini sa tion sang kinagamo. Iya ginsakdag ang pagbago sa liturhiya kag ginsugdan niya ang pagpadala sa mga misyonero sa Inglaterra. Ginakabig siya nga isa sa mga labing dako sa mga Santo Papa. Sing walay pagkataka, mapisan sa paghimo ang apostolado kag misyon. Gani, gintawag siya nga labing dako. Maalwan siya sa pagbulig sa mga kubos, paagi sa paghimo sang pamaagi nga sa pagpatigayon sang simbahan, sa paggamit sang ila ikasarang, agod mahilway ang mga ginapigos. Binilanggo kag bihag,
kag subong man ang mga imol kag mga makaluluoy. Iya man ginpatigayon nga pamalapnag ang ginatawag nga Gregorian chant o kon mga ambahanon nga Gregorian sa liturhiya. Siya man ang nagpadala sa mga nahauna nga mga misyonero sa pagbantala kag pagpalapnag sang maayong balita sa Inglaterra. Sa iya madamo nga hinimuan kag dungog, ginatawag ni San Gregorio ang iya kaugalingon nga Servus Servorum Dei o kon alagad sa mga alagad sang Dios. Titulo nga nagapabilin sa mga nagsunod sa iya. Sa monasteryo nga iya gintukod diri man namitlang ang 30 ka adlaw nga Gregorian nga misa nga ginhalad para kay Justus, isa sa mga katapo sang iya monasteryo. Nga pagkatapos sa nahalad sa mga misa para kay Justus, iya nabaton ang kapatawaran sa iya mga kasalanan kag padya sang kahimayaan. Ginadumdum siya tungod sang iya madamo nga mga sinulatan na hanungod sa pagtatap pastoral sa espiritualidad kag moral. Kag ginadumduman siya sa pagtawag niya sa iya kaugalingon nga alagad sa mga alagad sang Dios. Magapadayon karon si Father Francis sa iya pagpaambit sang kabuhi ni San Gregorio Magno, kag aton siya updan paagi sa pagpamati sa dugang nga reflections. Karon nga adlaw aton tun-an ang kabuhi sang isa ka santos nga nangin malapit even sa aton nga simbahan kag subong man sa mga liturgy sini siya amo way sing liwan kundi si Saint Gregory the Great, no? Santo Papa, and at the same time, doktor sang simbahan. Senador kag manggaranon ang iya nga amay, mga kauturan. Isa sang bantog kag haligi nga simbahan si Gregory the Great. Iya nga sunod ang tikang sang iya nga amay, hasta nga gintawag siya kag nagsunod siya sa iya nga political career, kag bangod sang iya kabantukan, nagsaka ang iya nga ranggo sa iya serbisyo publiko. Nangin mayor siya sa isa sang bahin sang syudad sang Roma, samtang nagapangidadon pa lang siya sang 35 anyos sadto. Gintalikdan niya ang tanan nga kadungganan kag ang tanan niya nga mga manggad kag pagkabutang kag nagsulod siya sa pagkamonghe. Nagpabuhat si San Gregory sang 6 ka monasteryo para sa mga monghe dito sa Sicily. Kag ang ikapito, amo mismo ang iya kaugalingon nga balay dito sa Roma. Iya man nga ginhimo ini nga monasteryo. Kag ini gintawag nga Benedictine Monastery of St. Andrew o kuni San Andres. Abi ninyo iya nga gin-assume ang iya monastic habit kag nagsuksok siya sini sang tuig 575 sa edad nga 35 anyos. Nanginabot siya sa sinaman nga tuig sang 585. Lubing inigog mga kauturan sang napatay ang Santo Papa sa tunguna nga si Pelagius. Si Gregorio, amo ang nagbulo sa iya. Nangin Santo Papa si Gregory by the unanimous consent sa mga kaparian kag sa mga tao mismo. Kang ginatawag ina nga popular acclamations. Ang edad niya sadto, 50 anyos pa lamang. Naglikaw siya. Nagkadto siya sa syudad sa tuyo nga hindi niya ini pagbatunon. Apang ginpilit siya, forcibly ginbalik siya kagindala dito sa Basilica ni St. Peter nga sa diin dito siya ginkonsagrahan bilang Santo Papa. Bangod sang iya tumalagsahon nga kaalam, ining tanan nga mga hitabo sa iya kabuhi, way ini mahinago kag way malipod sa igdulungog sang Santo Papa sadto, kag ang iya nga ngalan isa sang ginpili nga isa sang 6 ka mga diakono sang Roma sadto. Ginpili man siya bisan tiglawa sang Roma sa Constantinople sa sulod sang 5 ka tuig. Abi ninyo si Gregorio kun si Saint Gregory the Great amo ang nahauna nga Santo Papa nga monghe. Halos wala siya magbatyag sang kakapoy sa iya nga obra ka apostolado sa Dios, sa simbahan kag sa mga tao. Amo gani nga gintawag siya
sa iya nga ngalan subong nga the great o kon bantog nga kun aton subong nga straight ang iya nga ngalan si Saint Gregory the Great. Ang tanan nga mga kinitaan sang simbahan agod nga i-ransom niya ini sa ginatawag naton captives o kun mga bihag kag subong man iya nga ginbuligan ang mga imol. Sa piyak sang iya nga kabantugan, iya man nga ginadrisan kag gintawag iya kaugalingon sini. Sa Latin, Servus Servorum Dei. O kon sa aton nga lingwahe, sa in English, servant sang aton Ginoo and servant of God. Ini nga title, ginpabilin sang halos tanan nga nagsununod sa iya mga successors o kon ang Santo Papa hasta subong. Masyado ka mga simple sang iya nga pangabuhi, mga kauturan. Sa iya nga pagkatao, kasi iya paginawi, iya gid lamang nga handom sadto nga mangin monghe sa paghalad sa iya kaugalingon to be with God, sang nature, kag subaman kaupod ang mga gintuga sang aton Ginoo, gani sang siya ginpili nga siya amo ang mangin Santo Papa sadto ka mabulo sa Santo Papa, nabudlayan siya sa pagbaton sini, amo gani nga iya nga ginpaubos sa iya kaugalingon nga para sa iya hindi sa takos nga mangin salili ni San Pedro bilang nahauna nga Santo Papa. May isa sadto kay tabo nga halos hindi malipatan sang tanan. May isa sadto ka pamiste. Si Saint Gregory the Great amo mismo ang nagpamuno kag nagpanguna sang isa kadako nga penitential procession to stop the deadly pestilence. Abi nyo mga kauturan, samtang ginahimo ini, kag samtang nagapangulo si Gregory the Great, ang anghel nga si Saint Michael the Archangel, nagpakita sa kay Gregory nga nagauyat sang iya nga espada sa ibabaw sang ginatawag naton nga Hadrian's Mausoleum, signifying nga nagpahayag ang aton Ginoo to end the punishment, gani, and gratitude sa may kabalaslan nga balatyagon kag pagpasalamat. Isa ka bronze nga anghel ang ginpatindog kag ginhimo ni Saint Gregory kag didto ini sa ibabaw sang atop sang mausoleo kag gintawag ini nga Cantel Sant Angelo. Mga kauturan, masami man naton nabatian ang mga ambahanon kag subong man ang aton nga mga liturgical chants kag iban pagid sa aton simbahan. Kilala man si Gregory sa iya nga contribution sa liturgy kag subong man sa Holy Sacrifice of the Mass. Kag diri nangin popular ang ginatawag naton Gregorian chant nga nakuha ini sa iya nga ngalan kay Gregory the Great. Labing hinigugma nga mga utod, isa siya sang bantog nga doktor sang Latin Church. Napatay siya sa Roma sang tuig 604 sa edad nga 64 pagid lamang ka tuig, and was immediately canonized by popular acclamation. Liwat, nadumduman niyo sang primero, nga ginpili siya sa mga pari kag sa mga tao sa popular acclamation kag sa liwat amo naman ang natabo sa iya kag tawag siya nga patron sa mga teachers, mga manunodlo nga nagapalamati subong si Saint Gregory the Great, patron sa mga teachers, isa sang duha ka mga Santo Papa sang simbahan nga gintawag the Great. So labing hinigugma nga mga kauturan, amoy ining malipot nga kasasayan sang kabuhi ni Saint Gregory the Great, nga nangin Pope, kag subong man Doctor of the Church, kag at the same time, contributor sang Gregorian chants sa aton simbahan, kag iban nga bahin sang liturgy sini. Si Father Francis Perez liwat, ang inyo abyan kag galagad sa kahanginan, tamiyaw sa inyo liwat sa maayong nga pagpamati kag sa aton yung pagkitanay sa dason. May God bless us all. Madamo gid nga salamat Father Francis sa imo duga nga pagpakilala kag pagpahangop sang kabuhi ni San Gregorio Magno. Kabalo bala kamo mga abyan ko sa kaanginan,
ngang aton kustumbre nga maghambal sang God bless you. Every time may nagapangatsi, nagsugod sa tiyempo ni San Gregorio Magno. Sa ikaanong nga siglo, ang Europa naka-eksperyensya sang ginatawag nga bubonic plague, kung sa diin madamo ang nagkalamatay. Isa ka sintomas sang sini nga peste, amo ang pag-ubo kag pagpangatsi. Amo nga ginganyat niya ang mga tawo nga every time sila maka-encounter sang iban nga nagapakita sang amo nga sintomas, ila sila nga hambalan sang God bless you, kag butangan sang tanda sang krus ang ila mga baba. Tanda sang pagpangayo sang grasya kag kaluoy sang Dios nga sila pagaayuhon kag luwason sa peste, kag kun mahimo ipalayo sa katalagman. Mga abyan, magpadayon kita hasta sa masunod nga semana. Sa aton masunod nga programa sang mga dagway sang paghigugma. Sa amo gihapon nga takna kag istasyon sang aton radyo. Salamat gid sa inyo padayon nga pagpakig-upod. Bendisyonan kita tanan sang aton makaako. Sa ngalan sa mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia, nagapasalamat sa inyong pagpamati kag subong man sa pagbulig sang aton mga collaborators, cooperators, benefactors, kag sa tagdumalahan sang sini nga istasyon. Sarang man kamo makig-angot sa Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez, Henares Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Or cellphone number 0943-541-0771. Kaupod sang aton santo, aton pangayoon ang bendisyon sang aton mahal nga Diyos. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Ang akong tagipusoon nagakalangkad, sang pagbutlak sang adlaw nga labing masanag. Sugdanan ka nga ginggikanan sang kalinong, sang manunubo sining kalibutan nga madulong. O Kristo nga kasanag sang amon dalanon, sa imo ang pulong nga matinubuson. Ipadala ang imo espiritu sa pag-amuma, sining tagipusoon nga nagahandom sang imo gugma. Ang Kapawa. Mayo kag malipayon nga adlaw mga inigugma ko nga mga utod kagabian kay Kristo sa sining ika-23 nga Domingo sa ordinaryo nga panahon. Ang akon gid mainit nga pagpanamyaw sa tanan naton nga tagpalamati diri sa Diocese sang Bacolod, Kabangkalan, San Carlos, San Jose Antique, Rojas kag Kalibo. Sa Archdiocese sang Haro, dira man sa aton mga kauturan sa Marbel, Coronadal kag Cotabato, kag sa maabutan sining aton programa karon nga Domingo. Aton man ginatamyaw ang tanan nga mga naga-follow sa aton via live streaming sa Facebook, ilabi na gid ang aton mga OFWs. Sugdan naton ining adlaw sa pagpamati kag pagpamalandong sang pulong sang Dios. Matarong ikaw o Ginoo kag ang imo mga paghukom husto, at ipan na ako suno sa imo malig-on nga gugma, kag tudloy ako sang imo mga sugo. Mga muyo kita. O Dios nga amon amay, imo kami gintubos kag ginhimo nga imo mga anak nga inayupan. Tamda kami nga imo mga alagad, agud kami nga nagatuo kay Kristo, mahatagan sing kahilwayan, kag sang palanublion nga walay katapusan. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang
Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas kapitulo 14 bersikulo 25 tubtob 33. May badamo gid nga mga tao nga nagupod kay Jesus. Nagliso siya kag nagsiling sa ila. Ang bisan sino nga nagakari sa akon, kag wala nagahigugma sa akon, labi pa siya amay kag iloy. Asawa kag kabataan, kauturan nga lalaki kag babayi, kag siya kaugalingon, hindi mangin akon gintutunan. Ang bisan sino nga wala nagapasan sa iya kaugalingon nga cross, kag nagasunod sa akon, hindi mangin akon gintutunan. Kung ang isa sa inyo magpatindog sing tore, hindi bala ginaisip niya anay ang bili? Agod mahibaluan niya, kung bala makaigo ang iya kwarta sa pagpahuman sini? Kay base sa tapos nga mapasad niya ang sadsaran, hindi na siya makasarang sa pagtapos sang tore, kag ang tanan nga makakita sini, magayaguta sa iya. Magasiling sila, ini nga tawo nagpatindog sing tore, kag hindi makapatapos. Kon ang hari may 10,000 ka mga soldado, magpakigsumpong sa isa ka hari nga may 20,000 nga mga soldado, nga nagapadulong batok sa iya. Magapungkuanay siya kag magbinagbinag kun bala, may tuman siya nga kusog sa pagatubang sa nagapadulong nga hari. Kung hindi siya makasarang, makapadala siya sing tiglawa sa pagsugata sang nagapadulong nga hari, samtang malayo pa siya sa pagpangayo sang pagpakighusay. Sa katapusan si Jesus nagsiling, sa amuman nga bagay, wala sing isa sa inyo nga mangin gintutunan ko, kung hindi siya magbiya sang tanan niya nga pagkabutang. Mga utod kagabyan, para sa aton pagpadalom kag pagpamalandong sa aton ebanghelyo sa sininga Domingo, mamati kita sa reflections ni Reverend Father Francis Perez, Kura Paruko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City, Diocese of Bacolod. Maayong adlaw, Father Francis. Maayong aga, Sister Ninia, kag sa inyo tanan. Labing hinigugma nga mga kauturan. Ari na kita subong sa ika-23 nga Domingo sang tuig sa ordinaryo nga panahon. Kag subong man atong ginapamalandungan, subong ang santos nga ebanghelyo kung paano ang pagsunod naton kay Kristo. Kaya natawag naton ang the call of discipleship para diri. Pero labing hinigugma nga mga kauturan, hulat anay bala. Sang ginbasa naton ang santos nga ebanghelyo kag ina, kag inyong ginpamatian, siling nakon sa aton kaugalingon, sing kuhulat anay, hinay-hinay lang. Husto bala ang akon nga ginbasa, kag ang inyo nga napamatian, kag inyo nga nabatian? Ang aton santos nga ebanghelyo nagsiling, kaugtan ang amay kag iloy, ang mga kauturan. Number 2, pasanon ang krus. Bayaan ang mga pagkabutang. Sa akon nga pagpamalandong, siling nakon sa akong kaugalingon, seryoso bala si Jesus sa iyang ginpanghambal sini? Hindi bala nga ikaapat nga sugo nagamando sa aton tanan, nga tahuro naton ang aton amay kagiloy? Di karon nagsiling siya nga kaugtan naton. Ano ang butsing ganon ni Jesus sini sa iyang ginpanghambal sa santos nga ebanghelyo subong? Sa pangabuhi, labing hinigugma nga mga kauturan, may mga kinahanglanon kita. Kag subong may mga requirements kita kung sa in-English pa nga dapat nga ginatuman naton. Kinahanglan nga makapasar kita bilang isa ka estudyante, kung estudyante ini, agon makasaka kita sa isa pagid ka grado. Ang mga nakatapos, kinahanglan man nga makapasar sa board exam, agon nga kabigo na siya nga professional. No? Hindi bala? May mga requirements o kung kinahanglanon man para sa buot magsunod kay Kristo. Ano ang kinahanglanon sang ginasiling diri sa aton santos ebanghelyo? Una gid, pagbiya sa amay kag iloy, kag subong man sa mga pagkabutang. Pagpasan sang krus. Ini nga mga ginapangita ni Hesus indi lahog-lahog. Kag sang iya ginpaghambal ang pagsunod sa iya. Mga utod, hindi ini isa lang kay hampang-hampang nga ang aton untaton kung hindi na kita makasarang kag malapyoan kita ka makapuyan kita. Ang pagkaugot sa amay kag iloy, wala nagakahulugan nga makakingilid ad ini. Ang buot sing ganon ni Jesus, amo nga ang pagsunod naton sa iya labaw sa tanan, labaw sa aton nga ang tanan, sa aton panimalay.
Si Jesus nagsiling, hindi naton pagtugutan nga ang aton pagigugma sa aton pamilya, abyan kag mga pagkabutang, maglabaw pa kag makapugong sa aton sa pagigugma sa Dios. Ti sa sini mamangkot ako sa inyo, kag akon man nga ginahatag sa inyo ang reflection, ano gid ang aton nga priority sa aton kabuhi? Sino ang number 1 sa aton kabuhi? Ang pagsunod sa iya, ang aton bala panimalay? O kung ang aton Ginoo? Apang nagsiling siya sa aton, na kung luyak kita nga magsunod sa iya, hindi kita magbulobalikid. Kaya ang tao nga nagabulobalikid, waay sing pulos sa ginarian sang langit. Ang pagsunod kay Kristo wala nagakahulugan sang hulat-anay o kung dapat nga mangin sentro sang kabuhi nga kinahanglan agkag ang himpit nga desisyon para sa iya. Si Jesus ang aton Ginoo ang dapat mangin sentro sa aton kabuhi sang tagsa-tagsa ka mga Kristiyano. Apang labing hinigugma nga mga kauturan hindi mahapos. Ayhan mahapos sa paghambal apang hindi sa buhat. Si Pedro nagsiling kay Jesus sa katapusan nga panihapon nga handa siya maghatag sang iya kabuhi para kay Jesus. Apanggin panginiwala niya si Jesus sa makatatlo ka beses. May abyan ako nga palasimba sadto anay. Karon nagapangamuyo ako nga magbalik siya sa simbahan. Ang iya iloy sadto na sa lapuan nga may kanser. Nagapangamuyo gid siya nga ayuhon ang iya iloy apang napatay ini kag iya ginbasol ang Dios. Ayhan labi ang pagkaimportante ang iya kaangtanan sa iya iloy sang sa aton Ginoo. Ang pagsunod kay Kristo nagakahulugan sang pagkahibalo sang kabayaran sa aton nga pagpasulabi kay Kristo labaw sa tanan. Ini ang ginatudlo sa aton sang duha ka palaanggiran sa ebanghelyo. Sugod pa lamang, dapat nga manginhanda na kita nga tapuson ang aton nga proyekto o kon sa aton pa nadumduman akon sa una ang isa na akon ka speaker, ang project of God. Ano ining proyekto sang Ginoo para sa aton? Ang paghigugma sa aton isig katao, kag subuman sa aton nga mga mahal sa kabuhi. Hindi kita makasiling hulat-anay sa tunga-tunga sang dayon nga pagbalik. Wala sing tumalanaw nga nagapungko sa higad sa pagsunod kay Kristo. Kinahanglan nga yara gid kita upod sa iya. Kadalom sang kahulugan sini labing hinigugma nga mga kauturan. Sa akon nga pamalandong sini, masiling nakon nga ti sa in English nga tinaga, Christianity is a radical way of life. Ano ini? The word radicals, no? Sang una mabatian naton, sang martial law makabati gani isa ka tawo gani nga nagareklamo siya sang nagakatabo siya palibot nga hindi maayo, ginatawag sang una kapinpakon i-criticize ang gobyerno during martial law. Tawgon ikaw dayon nila nga radical ikaw. Anong radical? Ang radical, ang buot sing ganon, labing hinigugma nga mga kauturan, reaching unto the root of the problems. Nga aton nga usisaon, kag aton nga tunan, kag dabuton gid, kung ano ang kabangdanan sina nga problema. Amo ina, gagin siling ko subong, ang aton nga tema for me, Christianity is a radical way of life. Nga sa pagtudlo sa aton Ginoo nga dapat naton gid iya nga usisaon ang gamot sang problema, not only patching them. Anong butsing ano nga si hindi lang kay butangan naton sang patsi. Ano ning patsi bala? Sometimes ako gausan man ko gani salon pass. I am not promoting salon pass, ha? Pero kung may nakasakit ang likod, nakasakit na somewhere kung diin nga ba shoulder kag ano, nagausar sang salon pass to patch out sang kasakit para diri, no? Pero labing hinigugma nga mga kauturan sa primero iya nga malasahon na hibalaan naton kag ginhambal gid diri ang limitasyon naton nga mga pigado sa aton iya nga kakulang sang paghangop without the help of the Holy Spirit. Amo ina nga siling ni San Pablo sa kay Pilemon sa aton primero nga balasahon, siling niya, to become a radical, to accept his slave as his brother. Nga iya nga batunon ang iya nga alagad o konsulugoon bilang
iya nga utod, hindi na kay sulugoon. Amo ina nga sa aton ibanghilyo nagsiling dire, waay sang bisan sino sa inyo nga manginakon gintutunan kung hindi niya pagbayaan ang tanan-tanan sa iya kabuhi, including ang tanan nga posisyon sa iya kabuhi. Are you scandalized? Na-shock? Sa mga tinaga sa aton Ginoo? Labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo, waay ginabolis, waay gindula sa aton Ginoo ang ikaapat nga sugo sang Dios sa pagrespetar sa aton amay kag iloy. Kag iya diri ginahambal sa aton tanan iya nga dapat nga unahon gid naton ang aton nga paghigugma sa iya kag magsunod sa iya. Apang sa nadumduman nakon sa una ang tinaga ni Socrates Villegas, ang isa man sang bantog naton nga obispo, sila niya, Jesus is the cause of division. Nga sa diin, bisan sa aton nga mga panimalay, kag subong man sa aton mga abyan, may ara ko, kalabanan gid, nga sa diin, may di paghangpanay. Nagakahulugan bala ini, nga kung si Kristo, iya magsiling iya nga kaugtan, ang imong amay kag iloy, kung magsunod ka sa akon, nagakahulugan bala ini nga si Kristo anti-family, kontra niya ang pamilya. Ang santos nga ebanghelyo, kag iya halimbawa para sa aton tanan, nagasiling dire, nga kinahanglan ang Ginoo una sa aton nga mahal sa kabuhi kag sa aton pamilya. Amo ina labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo nga siling sa aton, siya nga nagahigugma sa iya panimalay, huway sin lugar sa akon ginharian. Ang santos nga ebanghelyo naga-point out sa aton tanan, labing hinigugma nga mga kauturan, kung ano ang pagkaimportante sang kabuhi. Ang mga butang, ang aton panimalay, kag subong man ang yara nga daan sa aton position, sa aton nga pagkadisipulo, sa aton nga pagsunod sa iya, dapat nga mangin matuod-tuod kita kag suod nga abyan sang aton Ginoo. We should not allow our families, our love for life, our safeguarding of life, nga amo ang makaupang para sa aton sa pagsunod sa aton Ginoo. That's why amoy ni kabangdanan kung nga si Jesus nagahambal sa aton subong, labing hinigugma nga mga kauturan. He is telling us, tubtob sa katubtuban, nga ti kaupod naton ang aton panimalay, pero dapat gid nga unahon naton ang aton Ginoo. Amo gani nadumduman ninyo sang ang iloy sang aton Ginoo, kag subong man ang iya nga mga gintutunan, ang iya nga mga apostoles, nagkadto kag ginapangita siya, may nagkadto sa iya kag nagsiling, yari ang imo iloy, kag subong man ang imo mga utod nga lalaki kag babae. Ano ang sabat sang aton Ginoo sa ila, sa sina nga pamangkot? Sino ang akon iloy? Sino ang akon mga utod nga lalaki kag babae? Ang akon iloy, ang akon utod nga mga lalaki kag babae, amo ina sila ang nagapamati kag nagatuman sang akon nga mga pulong kag mga sugo. Sa malipot nga pulong, labing hinigugma nga mga kauturan, mangin iloy lamang kita, mangin amay lamang kita, mangin suod lamang kita nga abyan sang aton Ginoo, kung ginapangabuhi naton ang iya ginatudlo sa aton tanan. Amo ina ngati masyado kabudlay sang pagsunod kay Kristo. Kaya ginasilimang gani sa ambahanon nga sa hangkat sang ebanghelyo nga nagasiling, damo tunok ang imo pagaagyan kag subong man bugat ang krus nga imo pagapasanon. Apang siling sang aton Ginoo, pasana ina nga krus adlaw-adlaw kung luyag mo nga magsunod sa akon. So labing hinigugma nga mga kauturan, ano ina nga krus? Nga mo gid ini ginhatag halimbawa sa aton Ginoo. Ano ina mga krus sa aton kabuhi sa pagsunod sa aton Ginoo? Dumduman akon ang sermon sa akon nga upod nga pare sa parokya, no? Sang ang ebanghelyo nahanungod sa discipleship magyapon ang primero siling dira, deny yourself first, no? So take up your cross, then follow me. So nagsermon siya. Pag sermonia niya, may isa ka mag-asawa nga nag-celebrate sa ilang nga silver wedding anniversary. So malipayon sila nga duwa.
pagkatapos ang ilang celebration, nakibot ang asawa. No? Sila sa asawa niya nga ang ginpasaan mo, kro. No? Sila niya sa Ebana. Siya bago lang kita nag-celebrate sa silver wedding anniversary naton, kag nagsiling ang santos nga ebanghelyo nga ti, kung luyag ka magsunod sa akon, pasana ang imo cross. Nya inday, ikaw ang akon cross sa sulod sang 25 katuig naton nga pag-asawahi. But sing anon sa lawayo ng iya asawa, amo bala ini ang but sing kanon sa aton Ginoo. Labing hinigugma nga mga utod sa nasiling ko na sa inyo, hindi mahapos ang magsunod sa aton Ginoo. Gani, sa sini pamalandungan naton, ang pagpasulabi kay Jesus, labaw sa tanan, sang sa aton pagkabutang, kag subong man, sang aton nga amay kag iloy, ka mga mahal sa aton kabuhi. So kabay pa, labing hinigugma nga mga kauturan, nga sa sini maatagan kita, sa matuod-tuod nga mensahe sang aton Ginoo, kung nga agin hambal niya ini para sa aton tanan, kag nga luyag niya na magbiya kita sa aton nga mga palangga sang kabuhi, kag magsunod sa aton Ginoo. So sa inyo tanan, kabay pa, na palanggaon naton ang aton amay kag iloy, matuod gid sa ikaapat nga sugo sang Dios, apang hindi naton pagkalimtan nga ang aton hauna nga prioridad sa aton Ginoo, amo ang aton Ginoo. Gani amo ina nga ti God first before family and nation. Si Father Francis sa gihapon nagaagda sa inyo kag nagapangamuyo sa inyo nga kabay pa nga ini nga adlaw mangin mahidaiton ang tagsa ka panimalay ilabi na gid karon nga adlaw sang inog pahuway kag adlaw sang pagpamalandong naton sa kabuhi sa aton Ginoo. Kabay pa. Madamo gid nga salamat Father Francis sa imo sharing kag sa pagpaathag sang mensahe sa karon nga Domingo. Madamo naman sa aton mga tagpalamati ang nagiyahan paagi sa pulong sang Dios kag sang imo pagpahangop na hanungod sa aton ebanghelyo sa sini nga adlaw. Madamo gid nga salamat Father and have a fruitful Sunday. Sa iya homilya sadtong iya apostolic journey to Madagascar sang tuig 2019, si Pope Francis nag-stress sang 3 ka demands ni Jesus sa pagsunod sa iya. Una, ang pagsunod sa iya nga ginakabig ang tanan bilang mga kauturan, kag ang pagtamod sa ila kag sa ila sitwasyon nga may sensitivity. Ikaduha, ang pagbalay sang history sa paghiliusa kag pag-ululutod nga may respeto sa kalibutan kag sa tanan nga mga bugay sang duta, nga may pagpaiway sa tanan nga sahi sang exploitation sa iya. Kag sa ulihi, nga aton madiskubrihan liwat kung paano ang magmangin mapinasalamaton kag aton ma-realize nga labaw sa personal triumph, ang aton kabuhi kag mga talento isa lamang kabunga sang isa ka regalo. Regalo nga ginhimo sang Ginoo paagi sa pagpaambit sa mga tawo nga aton lamang makilala didto sa pihak nga kinabuhi. Kining mga demands ni Jesus sa pagsunod naton sa iya, daw kabudlay sundon apang kon makasugod na kita sa pagkabuhi sini nga kaupod siya, aton maeksperiensyahan ang kalipay sang bagong kabuhi nga dulot niya. Kabay nga hindi kita mag-give up sa pagsunod sa pagpanudlo kag kabuhi nga ehemplo sa aton Ginoong Hesukristo. Kabay nga ang aton kabuhi bilang iya sumulunod, maghatag man sang kabuhi para sa iban. Ang pangamuyo sang Sinodo. Nagadangup kami sa imo, o Espiritu Santo. Samtang kami ululupod nga nagatipon. Upod sa imo nga amo lamang ang nagagiha sa amon. Magpuyo ka sa amon mga tagipusoon. Tudlui kami sa dalan nga amon dapat agihan, kag kun paano namon padayonon. Kami mahuyang ka makasasala, hindi pag-itugot, nga amon ipaluntad ang kagamo, hindi pag-itugot, nga ang amon kakulang sa paghangop, magdala sa amon sa sayop nga paagi, ukon magdikta sang amon pangginawi. Itugot nga sa imo, amon makita ang amon paghiusa, agod ululupod kami sa pagpanglakaton, padulong sa kabuhi nga walay katapusan, kag indi maglisa sa dalan sang kamatuoran kag katarungan. Tanan iniamon ginapangayo sa imo,
nga padayon nga nagapanghikot sa tanan nga lugar kag tion, sa kaisahan sa Amay kag sa Anak, sa mga tuig sang mga katuigan. Amen. Tuluy ka ipakita sa akon ang imudanan. Tuluy ako sa pagkabuhi sa kamatuoran. Kay ikaw ang nagaluwa sa akon sa bugos nga adlaw, nagasalig kami sa imo. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo dalanon, ang imo kamatuoran, kag imo kabuhi nga dayon. Ang imo mapinadayonon nga gugma, nga ginpakita humalin pa sang una, kag ang imo kaayo o Ginoo, dumdumaman ako nagatawag sa imo. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo dalanon, ang imo kamatuoran, kag imo kabuhi nga dayon. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo dalanon, ang imo kamatuoran, kag imo kabuhi nga dayon. A good part of the world today suffers from a shortage of bread, but there is even greater shortage of the spiritual bread. Jesus Christ himself, I am the bread of life, he declares. Unfortunately, these people do not really understand their hunger. They fill up their spirits with pleasures of the world, material things, and they think of nothing but the present. Will you allow them to starve and die? Is there anyone who will give them this bread? The apostles of the media of social communications live and give Jesus to men and women of every age, the good news of salvation. Come and join the Daughters of St. Paul. For more information, please contact Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Henares, Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Or Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Cell phone number 0943-5410-771. Each one of us has the right to live. Why destroy life?
wants us to live. He wants us to live in Him. Do you want to live? Live in God and let others live. I want to live my life, Mother, you will see when you look at me and you hold me in your arms, you'll fall in love with me. A message from the Daughters of St. Paul and this station. Salamat man sa tanan nga nagabuydog sa pagpamalandong sang pulong sang Dios paagi sa aton programa sa karon nga Domingo. Salamat sa inyong mga pinadayunon nga suporta kag pagpakigbahin paagi sa inyong pagpamati. Mga abyan, tubtob na lang anay kita dire. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Paulines Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras ang Bombo Radio Bacolod ng Philippine Standard Time, 55 minutos na nakalikan stock na ang alas 4 sa aga. Welcome kami na magpalagad sa Patutunan Bombo Report sa first edition, pang Domingo edition sa Patutunan, petsa 4 sa bulan niya sang Setyembre. Una nga Domingo sa kasyang mga bulan tuig 2022. Kamusta na aton mga suki, aton mga tagpulamati, good morning sa aton mga kabombo sa kabusan nga 61 ka mga kabaranggayan sa sulad sa Bacolod. Mga suki naton nga agapa karon nagabulog tawa sa mabano ka sulad sa kabusan niya sa aton sininga probinsya. Of course, ang mga nakatutok live sa aton sa FBK YouTube channel, mga taga Negros, taga Bacolod, di masilwahin sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan, nila na makita na mabatian natin mga palagad, siningagas niyo Patutunan Bombo Report sa first edition. Ang aton sininga mga kauturan, aton sininga mga kapulisan, ang aton sininga mga nag-night out, mabago pa lang nag-pinauli sila, tag-sa iya ka mga panimalay. Kamusta ang gara-gara nyo kagabi? Of course, nga itong karoon nga mga aga pa nga matidirs niras volunteer-volunteeras natin sa ating nga merkado, aga pa nabulugtawa, aga pa nag-prepara, aga pa nag-cater sila nga mga suki sila nga Domingo. Damo, aga pa nagkadto sa mga merkado para mag-prepara Bante Domingo subong Family Day, outing days nato sa mga kauturan. Kamusta nang binta sa aton nga mga manabuligya sa aton nga mga merkado. Of course, sa aton sining mga driver nga aga pa mga bugtaw preparar, balik pasada, balik biyahe sining adlaw sang Domingo, apisan wala klase, wala iya sang trabaho. Kaupo nyo tagsa diri ka Domingo sa ngaga niya si Bombo Dennis Rubica. Bodo kadasig lamang kami na sa aton sila mga inadlaw. Pila na lang kadlaw na bilin para pag-abot ay ang aton nga Paskwa. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 112 na lang kadlaw na bilin, Paskwa na! Rasig naman kami na sa aton na adlaw, no? Saan lang tayo nag-countdown sang para sa adlaw sang Pasko. Subon nagsugod naman kita countdown. Ay, dugay-dugay, bation na gani mga pagtukar sa mga Christmas song. Sa aton sinima koturan, no? Sa aton sinima koturan, dasig na lang, Pasko na mga kabinan.
Sa anong yung mga balita nga aton kapatamon balita aton balon sinigaga pagpanagan siyempre tutunan Bombo Reports First Edition. Di kita na sa aton sini mga nagapangunaya nga mga balita lokal. Ang punong barangay dito sa may Banuas ng Isabela patay sa mga rebelding New People's Army ang ginlubong na kapon sa may Isabela Public Cemetery. Samtang dugang paginaton niya nga mga balita lokal, aga pa may aksidente naman triple vehicular accident na nagluntad sa may area sa Lacson, Mandalagan. Isa ang ginadala sa ospital. Ang nagamaniho sa motorsiklo, isa ka kanter kay isa ka tricycle, lubado sining triple vehicular accident. Iba lang tayo pagkaligtas sa ato sining biktima, sining sakay sa tricycle o sa motor, nga daw mo pilasan na sining pagsumpak kilay sa tatlo iya kamasalakyan, aga pa di sa may area sa Lacson, Mandalagan. Sa aton sini mga nagapaunaya mga balita sa palibot sang pungsod, mayong mga balita para sa aton sektor sa transportasyon, sa aton sini nga mga driver, kung sa nagligan yung Martes may alakas ang price hike, sini nga Martes mabot nga September 6, mayroon naman sa palabuton nga price rollback. Sabahin sa aton sini gasolina, krudo, kag kerosene. Sa aton mga balita agikan sa lawas ang pungsod, linibo-liboya ka mga Russian na naglinya karon para magatag sa katapusan nga respeto sa ila sa nagtaliwan nga anay Soviet leader Mikhail Gorbachev. Amo niya nagdala sang reforma iya sa Soviet sadto, ang asadalon sa iya sining administrasyon, dingi patuman nga tawag economic and political reform. Munang mga balita ato ni may balita ato kabatawang balita ato ni balon sining aga pagpalagad siyo pratuntunan na Bombo Reports First Edition. Atis naton katuan ang mga balita tipon ni Bombo Gracelyn waton mga balita tipon niya ni natipon na sa patrol. Dahil kita na makabilang sa manami naton nga balita pati kapon masadyagid kaga nag-ulan naman sa Gracia, Adres Sudan sa Bacolod ng Probinsya sa Negros Occidental, Gracia sa ato sa ikalima, ang Sabado kalimang semana sa ato siniinan, suwarte sa palengke promo, terrible alin sa merkado sa silay, public market, tugtob dire kahapon sa ato studio, ang ato sinipag paulan sang cash prices per premyo para sa ato sini mga dibuinas nga mga entries natin sa inan suwerte sa palengke promo kahapon sa ngaga dito sa Masilay Public Market anom naman kamalaki entries natin ang nabugayan nagkabaton sang Gracia tag sa isa sila nagbaton sang premyo balor tig 1,000 pesos 500 pesos cash kag 500 pesos siya nga worth sang gift pack tapos may mga kwanpay bawa silingkod grabe damo ka singa itong kahapon niya sa may Silay Public Market sa aton si video kay challenge sa daw di man magumbas sa mga singera gay nagawa lang si mikropono may grasya may kalipay pa kita ginang dala sa aton dira makaturan sa may syudad iyasang sila pagkapon hindi naman kita sa aton studio sa aton sila entry studio winners Halin tatlo naman kamapalaro naton nga mga entry senders sa aton nagabutan kag magabato sa dalagko nga mga cash prizes of course aton pagid tatlo pagid ka mga winner sa aton siniya nga online activation kasiyahan terrible halin niya sa aga tubtob sa hapon aton nga pag sabwag sang grasya ari sa inan suwartes palengke promo sa Bombo Radio kag sa FM Nationwide kapin 6.5 milyones pesos nga balor iya sang kasiyahan kon cash prizes kag pinutos nga regalo ang natalana para sa inyo mga kabanan. Kahapon na sa naton kalima na kita kasabado, kaliwa na kita kasimana sa pagpanagtag sang aton sinidalag ko nga mga pa-premyo. Of course, rin naton, di kahapon niya sa aton studio, sa aton studio winner, tatlo, ang ginusarta nga magabaton sa nga dalag ko nga mga cash prizes. Of course, hari din na kilera, sa aton studio winner
ang third prize winner naton. Buwas, iya na ni mabaton ang grasya niya sa aton sini awarding ceremony. Third prize winner naton na magabaton sa 3,000 pesos cash plus 1,000 pesos nga worth ya sang gift pack. Ang second prize winner naton 4,000 pesos cash ang premyo batonon plus 1,000 pesos nga worth sa gift pack. Kag ang first prize winner naton nagakalas-kalas ka 5,000 pesos cash ina ang batonon niya dugangan da pa na sang pinutos nga regalo nga balor iya sang 1,000 ka pesos. Muna aton nga mga papremyo sa aton send and entries winners naton. Sa aton online activation kasi ang winner, 3 man, buwas batonon man nila sa nga premyo. Duwa dere magabaton sa consolation prize, tag sa sila, magabaton sa cash prize nga tag 2,000 pesos plus 1,000 pesos iya nga worth sang gift pack. Ang first prize winner naton sa aton online activation kasiyahan we draw magabaton sa 3,000 pesos cash plus 1,000 pesos iya nga worth sang gift pack. Sa muna nga mga kadalag ko nga mga papremyo aton nga pagtagtag sa kasabado sa aton siniinan suwerte sa palengke promo. 3 ka mga pamagi nga pwede ka mo makadaog makabaton sa grasya sa aton siniya nga enhance suwerte sa palengke promo sa Bombo Radio kag Star FM. Amara sa aton sa merkado, sa aton sini palengke kasiyahan draw, sa aton sini nga send and entries draw, kag of course sa aton siniya nga online activation kasiyahan winner. 3. So dako in chance ninyo nga magdaog baton sing cash prizes di sa inyong suwerte sa palengke promo. Paano ka mo makangkon? Simple lang, gamay lang gid yang gamay lang gamay lang efforts pagi sa paghimo ninyo sa entry. Pagbakal sa aton sila nga mga sponsored product nga managamiton nyo as proof of purchase ng ila sila nga putos. Kangayas ang Silver Swan, sukang puti. Silver Swan, sukang puti, walang labis, walang kulang, nanlinamnam. Subong sa mga nanay, tatay da, nga nag-awat-amat na himos, luto pala mamon, o nagaluto na sa ilablaw doon sa pag-outing sila Domingo. Ara, Silver Swan, sukang puti, pang panamit pa, pang pasabor sa inyo sining linuto. No? Ang sulod mo nang gamiton iya sa panamit inyo linuto, ang putos lang mo nagamiton yung proof of purchase. No? Sa lang, Silver Swan, Vinegar, stand-up pouch or label, pwede na siya nga mangin proof of purchase. No? Pag pwede nyo magamit yung proof of purchase, sa buhari man, no? Kadamo sa natin din yung mga pilihan nyo lang. Ang Orocan, sa Orocan, maayos ang buhay. Madamo na sa mga produktos ng Orocan, nga mabulutangan bayo, mabulutangan pinggan, the organizer, kaiban pa. Mabakal nyo ng Orocan sa inyo sining masuking yung mga department store. Ang himuon nyo, sigurohon nga mga produkto sa Orocan inyong mabakal may sticker ina nga nagatapik. Nagpabakal nyo, may upod man ina nga kupon nga may tatak nga Bombo Radio Promo. So ang inyong himuon, ang sticker sa Orocan, mo nang kakason nyo, himuon nyo nga proof of purchase, or ang kupon sang Bombo Radio mga kaibigan. So isa lang ka-sticker sa Orocan o isa lang kakipon, pwede na lang nga mangin proof of purchase. Of course, ano man din ang Pure Gold sa inyong pagpamalaklon, pag groceries kadto kamo sa masangasang Pure Gold. Sa Pure Gold, always panalo. No? Ang resibo lang ang inyong himuon nga proof of purchase, resibo inyong mabaton sa inyong pagpamalaklon sa Pure Gold. Importante hindi magnubo sa 300 pesos na ang balor na sang inyong pamakal nga ara dira na pagkit ya sa resibo. At least minimum purchase of 300 pesos. Amo nang pwede nyo magamit ng resibo sa pagpamalaklon sa Pure Gold. Are mo ang Lifebuoy, mapanghabon sa atong kalawasan, no? Pang disinfectar, para maglayo kita sa walatian mga kabinan, magamit sang Lifebuoy. Lifebuoy, now in the Philippines. Sa lang ka-empty box, sa bisan man nga variant size sang Lifebuoy, pwede na nga mangin proof of purchase. Of course, are mo San Miguel Pale Pilsen, o sa mga nag-obra sa limnan, sa mga waiter, mga waitress, nag-iya sa limnan, supta nyo, may tsansa pa, may nabilan pa kita iya nga
duha ka semana kag para sa ato sinigang draw. Ang Tan Santa Club San Miguel Pale Pilsen pwede na magamit ya nga proof of purchase. San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Salang katansan takop sa San Miguel Pale Pilsen, 320 ml man 1,000 ml, pwede na nga mangin proof of purchase. Of course, hari man diri ang kipon sang R Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Di paano kung makangkon sang kipon? Of course, inyo pagpamalaklon sa alahas, pagprinda sa malas kung rilo, kadto ka masang-masang sang R Florete Pawn Shop and Jewelry. Mga kabinan, no? Kay tag sa isang gatos ka pesos ng balos ng alas kung rilo inyo mabakal, maprenda sa masangas ng R40 Pawn Shop and Jewelry, mayroon ka mo sang mabaton nga coupon. No? Isa lang sinaton ka coupon, ha? Sang R40 Pawn Shop and Jewelry, pwede na siya nga mangin proof of purchase. Subuman, isa ka pangpabaskog, no? Sa aton sining immune system. Mag-inom ka mo, magbakal sang Panyawan. Seed Panyawan. Basta seed marketing, tatak magaling. No? Simple lang imunyo ang kapsula, imna ang suludlan, amo nang himunyo nga proof of purchase. Alang kablister, pad or banig, ang seed Panyawan, plus with luyang dilaw, plus mangustin, plus makabuhay food supplement, or seed Panyawan with garlic, plus banabal, plus makabuhay food supplement capsule, pwede na sa nga proof of purchase. Of course, yan ang mga proof of purchase, simple na sa lodyo sobre, sa iliwan mga sobre, sa guwas ng sobre, butang kayo mo sila kompleto nga detalye, kompleto mo ngalan, imo address, edad, contact number, ang week number, sa mga pamaton, tang ma-entry para sa week number 6 na kita. Then, ibutan din ang proof of purchase, na ang ngalan sa produkto blang, aging sulod mo sobre, ang ang proof of purchase, kag permahan. Tagsa ka entry, tagsa ka sobre dapat may aray na permahan. No? Dinuhulog na yun, ha? Sa mga drop boxes, malapit sa inyo sining lugar, Northern Negros, Central Negros, Southern Negros, diri sa palibot sa Bacolod, or diri mismo sa aton siniya nga studio. Mabatayan nyo manda, ginalawag naman na mga lugar nga may aray kita sa drop boxes, nga pwede nyo nga hulugan. Or diri na atong studio, bukas na 24 oras, anytime of the day, Lunes to Domingo, pwede nyo mahapit o malabay, o molog yun sa ring entry dire sa aton nga studio. Are aton drop boxes sa aton lobby sa second floor ng CBS Development Corporation Building, Lacson Street, na Mandalagan, mga kabinan. Siyan oras pwede nyo malabay kumulog ang inyo siling nga mga entry. Of course, sa mga uton naton, magkumatigin, magmotor, magtutok sa Bumburan yung Bacolod, kaya sinaton ti tagsek Sabado, no? May gina-announce kita kung amo nang adlaw sa ato pagpanagtag sa dalagko nga mag-cash process sa inan suwerte sa palengke promo sang Bombo Radio kag Star FM. So standby na kamo sa masunod nga Sabado. Ato na i-announce kung di naman kita iyang public market, no? Una nga maga-sabwag sang grasya para sa inyo. Inan suwerte sa palengke promo sa Bombo Radio kag Star FM. 6.5 million pesos nga barariya sang kasiyahan cash prizes kag pinutos nga regalo ang aton gintigana iya para sa inyo. So sinagligad nga 5 na ka semana, 5 na ka Sabado, damo na nga maligrusanon, bakulod nun ang nakabaton sang ila siniya nga grasya. Masentab lang ati kung sa iba niya nag-usong scam, may mga baton kabud nga text, oy nagdaog kasing mil ka pesos, nagdago sa amuni, kontak sa amuni, ba nagpandami na lang aton nga DTI, ang aton nga pulis, nga di magpati-pati sa mo sila, kay basi man tiyon ka mo, imbes ka mo ang makabaton sang grasya, basi ka mo pa ang makuhaan sang grasya, di ka mo yawa sa inan sortes, palengke promo, kay wala niya problema, kuha niya, legal iniya nga promo naton, kasi naton ang premyo, nagatupa gilya, sa mga lucky entries in theirs naton. Kag of course ang premier winner diya ginalawag na naton sa pag-draw naton, ginalawag naton niya ang mga winners. So kadamo naman sa mga nagdalaw, kita niyo na nagabatong gid actual sang premyo naton diri sa inan suwerte sa palengke promo. 3
13 minutos na nakaligad niya sa takna nga alas 5 sa agad this time. Kung ato na mga balita tipo ni Bombo Gracie Lumaton, of course, ang senaryo sa sitwasyon ko sa palibot is sunod sa Bacolod. Si Domingo is ang kagahon. Oy, first Sunday of the month. Bunga, mga kaibigan, karoon niya sa atong sining live man nga pagtutok sa misa, alas 6:30 sa Our Lady of Candle Parish. Standby ka muli sa mga wala pa nakapadulong sa mga kasimbahanan. Tika lang subong first activity subong nga adlaw sa Domingo dapat kadto kita na sa aton mga kasimbahanan or mati na kita karon sa aton sining live nga misa alas 6:30 siniya nga aga mga kaibigan kay siyempre sa Domingo amo gina first activity of the day naton aton pagkadto sa aton siniya nga mga kasimbahanan mga kaibigan. Oy, aga pa, may aksidente na diri sa may kwan. Aga pa, no? May aksidente na diri sa may area sa Madalagan, Lacson. Dibla sa may ulunan lang naton di going ka north. Kuding bag-o, dibla daw tubangan siya sa kabag-o nga kwan naman. Tambayan sang kwan, sa mga night outers na ton. Kasi damo na tambay lang pa kung Biyernes, Sabado. Sa gabi, buwaga pati may triple vehicular accident naman nga nagiluntad. Sinaton may isa ka ginadala iya sa ospital. Involvado din sa triple vehicular accident sa motorsiklo, sa kataskol. Isa ka daw mini canter truck. Nga may isa gid nga gindala iya sa ospital. May inader pagid ka rin vehicular accident sa area magyapon niya sa police station number 3. Of course, pinapagid ka mga balita, mga report po ni Bombo Gracie Lumaton, siniyang ngaga, gikan sa patrol. Kung ano na mga balita, senaryo sitwasyon sa palibot yung sunod sa Bacolod, Bombo Gracie Lumaton sa patrol. Good morning, Kimin. Mama Dennis, good morning. Live kita sa buong sa Dalan Lacson, Barangay Madalagan, Syudad sa Bacolod. May natabo nga duha ka mga aksidente, Mama Dennis, nagresulta sa duha ka mga pilason. Ang isa ka pilason, patal ato, Mama Dennis, kay ulo ang iko. Tapos ang jodo na wasak ko, no? Nason, ang isa naman ang latter, bala Mama Dennis, amo ni ang isa naman ka tricycle driver. So kanina, bali, unahon ta lang. Ang ining una nga natabo nga aksidente. So, early pa sa 4 or tabi mga 3:40 plus, no? 3:40 a.m. Bamadanis natabo ang una nga aksidente sa area sa Mandalagan. Balanayan, Bamadanis sa may lapit sa KBPO company. Tapos sa may lapit man Ilimnan. Bago na sa Ilimnan da? Bombo Gracie. Yes, sa Bangga, subay na, lapit. Dira, nagluntad ang una nga aksidente. Triple vehicular. Yes, triple collision, no? Bali, isa ka motorsiklo ang involved, isa ka tricycle, kag isa ka mini canter truck, no? Nga Isuzu, no? Kag, Mama Dennis, ining unang aksidente, nambal ko na, kuning serious, kay according sa mga nakakita, ulo ang injury, no, dason ang mga dugo pala, no, makita mo pa ano kay panawag sanawang dugo tos dalan. Yes, pamadanis kag dagko nga mga dugo, no, bilog-bilog. Ang wounded ni nga gindala sa ospital mo ning driver sa motor. Yes, amo na ang driver sang motorsiklo ang nasamaran kagati Bobo Dennis ang iya sini nga pangalan amo si Lumawag, no, ang plido Lumawag Limwell o kon Lemwell Lumawag, isa ka 25-year-old nga lalaki Bobo Dennis kag ina siya ang nakainom, no, halin na siya sa Ilimnan so nagpadulong din siya sa South. No, naghalin siya nagpadulong sa South ko, no, according kay Police Staff Sergeant Richard De Maala. Samtang nagpadulong sa South sa diri sa proper Bacolod, Bombo Dennis, kada sige sang iya nga pagdalagan, lugar ris bala. Nasang pagbalik naman, no, balik-balik mo. Ngadto naman sa North. Amo to dito na sa. Basta na nagakwan siya, road trip la. Basi kay kung balik-balik sa dalan nga pasumpit si motor ya.
basta daw tripping ang mapanginhangin tablaw nanong postada. Yes, pwede ko na kadasig sa iya. Labi na gid pagbalik ya. Alin sa south naman padulong sa north ba mo din. Isa man nakakita kag didto na nabanggoan ang isa ka tricycle, no? Nga gindala na sa Buong Station 3 kay wala man to injury may lang kay pero ang iya sining nga tricycle bombo Dennis amo yang may injury amo na may guba no kag ti ang ining Isuzu naman niya nga mini canter truck na lupok ang guma no ha ang guma sa likod ni bala no sa ano na yon left side no nga guma so amo to abtan ta kagina kayo sang driver po ang iya man nga helper no so according sa iya dalahig lang siya so hindi naman sa maghatag or mag-file sang complaint no kay wala man sang seryoso nga natabo amo lang to ang guma ya nga nalupok Bombo Dennis kag ining ang victim, no, nga isa ka driver sang motorsiklo, 25-year-old nga si Lemulo Mawa, ginabulong subong sa Regional Hospital, diri sa Corazon Locsin, Montalibano Memorial Regional Hospital, Dennis. So, hibaluntan ako ng iya nga medical bulletin kay ambal ni Police Staff Sergeant Richard de Maala, ga bato pa. So, kaluyan, no, Bombo Dennis nga. Head injury gito da. Oo, head injury galing. Why to helmet out? So, according man sa nakakita, Bombo Dennis, do, ano ko, no? Do wala. Walang tama na liwat. Kay, siyempre, sa ulo, no? Kasi wala sa tuod, suksok sang helmet kay helmet pag isa irimna, no? Mayara itong mga babae nga nag-hinipi, no? Pagka sige, kilala ito, mga grupo ya? Mga grupo ya, guro, Bombo Dennis. So, nabululog tao man sa pagka tapos inom ho, no, mga grupo ya kakatamo mato sang kagina pa no sa sitas na nga ilimnan ang mga naga-standby sagwa no after nga madala ni bala no kung nasaksihan nila ang isa ka aksidente nagluntad triple collision to sa pangamuyo talang no ining 25-year-old ni maka-survive man Bombo Dennis kay according kay Sir Richard dako ito injury yes. To be exact, Bombo Grizzly, ano ganun na ang ilimnan, tubangan para may diyaton nga makuturan? Sitas. Ha? Sitas, balaba mo din, isang pangalan. Okay. Kundi ka man sa itong studio, going north, ikaw. Sa wala. Sa wala. Sa wala. Daw bag-on hindi nga rumbuhan ng mga kitambayan sa aton nga mga outers mo. Yes, actually ang mga kapulisan takadasig mag-respond yun kaya raman sila sa area ginabalik-balik lang di ang isa pagkikailim na malapit sa aton no kag diri ang permi na didaan may gablink-blink balabong putin sabi mo may aksidente pero ginabantayan ng isang mga kapulisan ta dason after sang pila ka mga minutos Bombo Dennis nga madala to ang biktima ang una nga biktima sa hospital sa naman ka aksidente nagluntad diri na yon sa may Isuzu no sa may Paseo ne ulunhan lang da ulunhan naman ulunhan lang going north Bombo Dennis ang ining kaduha nga aksidente bali alleged hit and run kag ang biktima diri sa ka-tricycle driver Bombo Dennis kag ang pick up ti wala na gid na ano nakuha kung ano to nga brand ang iya salakyan kag sino to ang driver no suno sa information nga nakuha naton no color gray ko no ti ini pa mabalaan kasi syempre dulom-dulom pabala Bombo Dennis kag amo na ang ining pick up but sigurado pick up no kay ining victim nga si Jonathan Vilano 50 years old taga Purok Pine Tree barangay Bata siya sa Bacolod conscious siya no samtang ginabulong kaga nakita yaman ang naka hit and run ini sa iya or nakabunggo kag tigin sugad yaman sa iya nga apod ng tricycle driver nga apod ya naglaot dito sa nakabunggo sa iya no para ma-identify bala ang driver. Pero wala na lalaot. Kaya ito kadasig, siyempre ikaw ka-escape ka. Hindi ka na malaot. Yes? And then ang direksyon siyang pick up nga nag-hit and run sining tricycle? Going north man ko, no? Kaya ining driver sa tricycle, Bombo Dennis, papuli na siya sa Purok Pine Tree. Going north na sila nga ang tricycle driver. No, pero ang pick up ni ambas ang isang ka-tricycle driver kinlaot yato kuno padulong sa north naman Bombo Dennis pero pasi pala posibleng opposite direction sila una. Yes. Basta nagliko man sa may area ng Bata. Posible man, no. Amo na. Bombo Dennis ginahibalo pa
No, kung sino nga driver kay patagay man giniya sang pag investigate man, no, kay syempre ang iya ginhimo nang bunggo lang siya wala gid labot, no, amo to kay ambas ang tricycle driver nga ini, no, pero tigid ko nakadasig dayon siya maghalin. Are ang injury sang ni Jonathan, no, tricycle driver ara sa ulo, no, sa ano na sa balaw, likod sang ulo, upper part mo mo dani, so kag may araman sa mga tiil, no, kag sa paa, kag abi mo po Dennis ining tricycle driver bali ang upod yato kagina, no, nga tricycle driver man ato bala kanumdum ka sa kagina nga tricycle driver nga sa triple collision. Friend yaman to, no, nabunggoan ang ining tricycle driver nga kagina dito sa sitas, no, dason pagkapuli no, after nga pila ka minutes puli na ni ang isa ka tricycle driver sa kadua aksidente, siya naman nabunggoan. Kay ini damo tricycle ta kagahon mo ning ilaman na banat biyahe mo kay damo po sir praktikamente subong niya nga Domingo sang gahon alamlat sa mga ilimnan, mo ning soke nila, agaling kay mga salakyan ni kusabla mga mo ning oras kagahon spontaneing naghit na sa tricycle. Dako posibilidad ni halin man sa ilimnan nakainom man mo ning madasig mag paburot sa ina sining mga salakyan ni aga magrupo ni kiti kagahon na uraga na mo. Siya mo giti halo ilang, no, kay syempre ga pangita man ta sang aton kinawala na kung aksidente mangibabudan sa tubangon, pero aring kaduwang aksidente ya hindi gid insakto nakabunggo ka, nagdagan ka. Tani tubangon mo. Ang tricycle driver gindala man sa ospital. Yes, ginpaabot ang iya sa ning Fox, no, akong family member, Bambodanis, kag gindala siya dayon sa hospital. So, posible, kung di ko ma-identify ni ang driver sang pick-up, si makasuhan siya, no, Bambodanis, or kung magwa siya, Bambodanis temprano, pati posible mag-settle, no, si Sir Jonathan sa iya. So, Bambodanis, sa matian ta ang mga detalye sa duha ka mga aksidente naglunta diri sa Lacson Street, Matalagan, no, sa Bacolod. Si Police Staff Sergeant Richard De Mala, ang investigator. Si may tabangan sang Suzuki Bacolod. Oo. Yung pag-abot adi ang tricycle nagabaliskad according sa driver nga pa ano ba tayong gagunos pagbalik kay ako nagbungguan sa. So makita taman sa damage no nga. Ang bunggo sang pick-up RD nga portion sa iya nga tricycle gid. Sa likod? Oo, sa likod na nga. Pati pa kadto ning tricycle, sir, raw? Pabata ni mapulin sa purok paintrin sa kapulin tawo mo. Oo, tiga sa iya nga. Gasunod siya ang pick-up na langalang oro dalan sa pick-up. So ang ibang part sa pick-up nga debris yan nagkalabilin. Oo. At ito so pula punta pa ni buwas. Kagi panawagan ta kung sino ang tagi sa pick-up. I-surrender ya kay para buligan mapakayo o man yung tricycle sang driver nga naguba. Pero atong una nga aksidente, sir, kamusta to iya nga injury? Atong iya nga kuano do akorde nga gistorya ang doktor sa akon nga ang joy di wasak ang agtang ang forehead di wasak man ko no. Okay. So wala pa man sila ka-declare nga lifeless na. Oo. Kaya giningagaw ko dala sa regional hospital. So, ato man tong iyang mga pamilya ya. Ang utod ya, ato man tong wadang-wadang. Si Lumawag na, no? Nakainom, si Lumawag. Sa diin sa Gainam, sa lapit lamang sa area? According kagina sa mga upod ya nga nagaibi-ibi nga mga bayi. Nga sa may ano ko, 18 set ang buhay ko kabalo kung ano ang ilimnan da. Dayon prior sa pag-insidente yan nakakita sang tropa nga nagatambay di sa may bangga subay o kag sa may tubang sista nga pakadto sa pagina pa south go pipipipip bisa nga kadasi kadalagan niya. So nagabiyahe pa ini galing motorsiklo pagkatapos tapos puro nagpakadto to nakainom na guro nagapas pa sa mga grupo yato. Yung pagbalik yan, dasi pagdalagan niya, muna nabungguan niya ang tricycle. Pagbalik yan, padulong sa north? Oo, padulong sa north, ang muto nabungguan niya ang tricycle. Race sa gali? Oo, siya lang. Isa kayo namin, yung motor yan mo hundaklik. Iwasak man to, sir?
Nung wasak makita mo man kung dasig ang dalaga niya kay nagpiyo, gumanubila dayon ng sasalog sang sidecar nga sa impact ito. Oo. Piod man kung sayo rin kusog ang pagbunggo sa tricycle. Okay. So, kagina, may ara ko ito nakita nga ito, canter van. Oo. Ato yung ng Toyota Ace to nga talakyan, bali pagbunggo, nag-swerve pa to ang tricycle, ang nabunggoan sang single, ang motor na labot, ang canter, pero hinam ng dalaga, galing kayo naigo guro sa tigang, gos ang iyang guma. So triple collision to pa na? Triple collision. Pero galing kayo negative injury to sa piyak to. Ang isa to din, hindi naman ito magkuhan, kayo mapuli pa to sa Mabinay. Oo. Ang anong nga namin mo, sir? Ang ng Toyota is to lagi na nga sa Piyakaw na puli. Tapos hindi naman lang ito siya mag-complain. Ang isa na lang yung ginkuhan dyan ng driver, ginhold pa itong driver sa tricycle to. Okay. Ang tricycle to ganitin to yung pakadto? Alin sa barangay 18, masugat, akorde siya, masugat siya sa Concentrex ang asawa ya kung utod yung sugatong sa Concentrex tanto. So, ang isa to ka aksidente nga nauna, ang buto ang may injured, no? Kag medyo malala. Ito lalaki, si Lumawag. Pero ang edad ni Lumawag, sir? By 5 anyos. 5 anyos, bata pa. Ari naman niya, si sir, alleged pa lang. Alleged nga ginitan ran siya. Oo. Isa ka pick up. Isa ka pick up ko nung... ano to mga brand, sir? Wala nang takabalo ko nung brand nga pick up to kung sa bunggo siyan. Ano ni injury ni sir? Injury sa may injury sa ulo, sa kamot. Sa tiil may naagom sa. Anong pangalan niya? Jonathan Bilano. Jonathan Bilano? Bilano. Taga Purok Pine Tree siya, no? Barangay Bata. Siya ni nagalimot sa tanay kay Migo itong nabungguan. Pagpuli, siya naman ang nabungguan. Migo itong ara subong sa... Tricycle to ba ito? Tricycle to sa back up subong. Migo ito. Migo ito ang isang tricycle driver. Tricycle driver. Jonathan Bilano. Jonathan Bilano. Pero anong edad, sir? 50 anyos, may asawa. Terrible na alin sa Migo yung nabugaan tricycle sa unang aksidente sa triple bicular. Pag labo ito sunan, siya naman din lasa sa man ka-pick up ulit bumbo Gracelyn. Tiyan mo na, duwa ka tricycle driver, bumatang ang involved sa sining aksidente, no? Puro sila nabungguan. Nagipapuli naman yung isa mo ang kaduha ba lang aksidente, no? So amo na, kagati kaluoy man kay Sir Jonathan kay ang iya sa ning kita mo man sige kadto pa sa maintenance yan nabungguan pa siya. So hopefully nga gamay lang man to, no? Ang iya sa ning pilas maka-recover sa dayon. Ang driver to si motor galing nga si Lumawag, taga-diin ito? So, bumadanis, wala pa to na balaan kay kung taga-diin, no? Ang ikaduha niya nga aksidente, bali ang pick-up nagasunod ni sa tricycle, gali, going north sila nga duha. So, anyang likod siyang tricycle? Yes. Mambleng yung tricycle talan? Ang duwa di ka mga reports mo Dennis kay initial pa malang to nakuha ta kay Sir Richard i-plaster pa ni no duwa ka magka-separado nga aksidente may pang sa spot so kag usa pa kapila na ni nga mga aksidente nagluntad sa police station 3 no kag tinligad to tatlo patay tapos may pagkasunod sang sabay kadlaw may patay pagid mo Dennis so halunggid no kay isa lang kabuhi ta. Wala pa ni karon medical status, latest medical status ni Lumawag ni kung ano na kay do patal tong jury sa iya sining ulo. Yes, i-follow up na karon, no? Pagkapanta ni update kay amo na tuod no. Dako ang nakuha nga injury sa ulo kay iban pa tong ara sa lawas ya mo mga pilas magkag-isa pa ang motorya sin maayo to ko ng motorya mo kaso guba man mo Dennis. Gwapo ang motor mo, kung sa gwapo motor mo lahat, dasig lagan. Buday na mo ni kagawon sa iko, inugpuli sa mga manog-inom, basa iko nakatugong, masita ko naka-inom, hindi mag-drive. Kung mag-drive, hindi mag-inom. Yes, titingahan ta kada weekend. Mo Dennis nga wala tani aksidente nga matabo kay syempre amo na pala nga adlaw. Damo gid sa mga nagagwa padulong diri sa syudad sa Bacolod para mag night out, Sabado night. Patay karon. Kay may ano pa ni? May time pa ni karon maglagaw-lagaw halong gid, Kay para nga ligaw ta sa aksidente. Isa pa sa gastos man, Kagati kung
ikaw nakabunggo, makasuhan ka pa. Hindi ka lang magpalagyo kung makabunggo ka, kahit ako man ang imo sa nga tubangan. So, yes, mga sa muna mga reports nga nagikan sa patrol. Ini si Bombo Grace din na baton para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Salamat Bombo Gracelyn Lobaton. Mga balita dolo ni Bombo Gracelyn kagahon sa duwa ka mga sunod-sunod nga mga vehicle accident nagluntad sin kagahon diri sa area sa Lacson, Mandalagan, no? Sa duwa nga mga injured, isa diri nga agid karon daw seryoso nga pilas na nangkon ni lumawag ini naga maniho sa motor nga nakabunggo sa tricycle, adi sa may tubangan sa isa ka bag-ong limnano. Kag tapos tricycle nagpisik, nabungguan man sa kami ni kanter na iguguro to sa kabilya si tricycle ang guma, naplatan man ang nasabit yang mini kanter. Ang driver sang tricycle nga migoy man to nagkadto to sa migoy nga nabungan sa motor pagpauli sa bata sa lunan lang tao sa may unan na sang isaman ka department store sinongket man literan man sang isaman niya ka pick up going norte man baliskad man tricycle ya injured man sabit ka tricycle driver. Muna sa mga auto na to sa mga nagamaniho sa motorsiklo bilang sa kagahon, halin ka mo sa ilimnan, Friday nights ka mo, Saturday nights ka mo, balaan naman medyo may tama na mo, kung halin sa gabi, late sa gabi, early ka pas morning, magpulit, may tama ka na, hinay-hinay gid maniho, or mas mayo pa hindi kayo lang magmaniho. Muna sinatabla, if you drink, don't drive. If you drive, don't drink, mga kaibigan. No? Kaya galain ang imong reflexes mo. Ang imo ng gihog, lain, gasulod na spinsar mo. Nga muni, hinay, lagan mo, pero kabalo, todo nagtapak mo sa imong kwan, sa imong gasolinador, accelerator mo. Sling mo doon, kapag sa imong dalan, sa imong way, imong lane, o yung nakabalo, ara ka nagsigado, ara ka na yung gusto nga ya. Amo nang efekto sing kwan sing alcohol. Amo nang ganing kung mag-inom ka di ka na mag-drive, no? Kwan kan lang ngita ka na sing damo man guro taxi, damo man di pasayro, damo tricycle ka na sakyan, para safe ikaw, o safe man ang iban niya nga mga kauturan naton. Despite na dang naagyan nga tabuan sing triple vehicle accident, ara man na posting ato nga pulisan mo, humalin sa gabi hasta na magkagahon. Malabayan tayo na pirmi kung early in the morning pa sa gabi. Ngara na posting ato mga pulis, visibility, despite siniti, may luntad pang aksidente, bangod sang mga nagamaniho naton sa salakyan. Nga bis ka nakainom na, kwan pa, doon na pa na namitan burhot sa ila sila mga ginamaniho yung salakyan ti aksidente bla sinaton mahalitan ikaw or makahalit ka sa iba niya nga mga kauturan mo budlay kon may ma-impas naman lang kabuhi mo nang ginapalayo naton nga may madula naman sa kabuhi sa sining aksidente sa dalan mga kaibigan. So muna sa mga utod naton nga naga-night out, bati kung gusto, plano mong night out, di ka na magdala sa salakyan. Okay, kaya delikado, pero sa liga, 1 week iguguli, ang salakyan sa isa man ka dati yung councilor sa may Sunad Silay, itong naglupad mo sa may kampo, sa may Corbada na Cab, nga nagyan taman to sa liga, nga Domingo sa kagahon, magaway mo ito ma-injured ang anay city councilor, no, sa syudad yung Silay. Di man to halin sa Bacolod do. Pupuli naman tayo ito Silay. Puti nakatugkong man. Di ka delikado. Wala mo na advice na ito sa ating makaturan. Kung may salakyan, magmaniho, hindi gid mag-inom. Kung plano ka mag-inom-inom, gawin na night out, ibilan sa salakyan na. Damo ka man sakyan subong, wala naman problema sa salakyan subong. May taxi, may round trip na kita. May tricycle na kita daw, taxi man ang ruta, anywhere in Bacolod man.
para safety ka na naman na, no? Hindi na magdala sa lakyan. Kung plano ikaw nga mag-night out, plano ikaw nga mag-inom, likawan gid ang pagmaniho iya sang salakyan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 38 minutos sa Kaligan Stock na alas 5 saga. Inyo platutunan Bombo Reports First Edition, magapanabalik makaligad lamang pala ka mga importante nga mga pahanumdom. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinai, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragtas ang sini nga hilampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang
Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo. Balik din po palakad siya Patutunan Bombo Report sa first edition. 49 minutos na nakaligay sa na nga las 5 sa gamay ng balita para sa ating mga turo, para sa ating mga driver. After sing duha makasimana nga sunod-sunod ang pagsaka sa presyo sa mga produkto sa petrolyo. Sa maabot siya nga Martes sa September 6 mag-nubo, mag-rollback ang presyo sa petroleum products. Makikita naman yung pinaka-latest nga karon nga kuan nga detalye nga ginapagawa sa mga oil player industry diri sa pungsod Pilipinas. Sa report, ang presyo sa diesel, ang kuan lang ang crudo, o kung yes ang crudo, mag-nubo sa 1.70 o kung peso kag 70 sentimos, tob 2 ka pesos, tag sa iya ka litro. Kag ang presyo sa gasolina, mag-nubo naman sa 3 pesos, tob 3 pesos kag 30 sentimos tag sa iya ka litro, mga kaibigan. Ang kerosene, daw may araman sang nubo, ning gas bala ginagamit naton, ginagamit sa iba natin motoran, presmente sa mga nagagamit sa luto sa barbecue, may araman sang pagnubo, mga kaibigan. So amo naman yung tatlo ka mga major petroleum products, ang may mga price adjustment, tag sa ka simana, sila itong naligan nga 2 semana, may pagsaka. So this coming week, sa Martes, may pagnubo kita iya sa presyo, sing gasolina kag crudo, mga kaibigan. At least, makabawi gamay ang ato naman niya mga drivers, ato nga mga operators sa liwat nga pagnubo iya sang presyo sang gasolina kag crudo, mga kaibigan. Para una nang abiso sa inyo sa mabot nga Martes, another price rollback sa petrolyo, gasolina kag crudo kag kerosene. Dahil ita, naiblang ba nasi nga pusan nga proseso sa atong paglagan na niblang paghatag bumoral na may mga ratagin sa picture na nga funeral para isa kay anay Soviet leader Mikhail Gorbachev. Kaya tinapatayin sa ligad nga nadlaw. So linigbo man ka mga Ruso, mga Russian, ang nagpatigayon sang ila sini nagpakibayan sining public viewing sa sining ila ginakabig last leader sang Russia. Nakabalokot ini si Mikhail Gorbachev sa nagdala sang sang reform
dito ya sa USSR, no? So una kuan mo ng USSR bla, Union Soviet Socialist Republic, no? Composed sa madamo nga mga estado man like subong sa Ukraine, Azerbaijan, ano pa na nga mga naksyon subong nga sa una mo ning composed ang tawag nga USSR, no? Union Soviet Socialist Republic. Subong na kuan na sila na pang independent na ni, alay na ng mga country. Of course, igapon dating powerful mo ng Russia, gaginapunuan ko niya ni Russian President Vladimir Putin, po sang chimpo yan ni Gorbachev, mong natawag niya USSR, kung chimpo ni Gorbachev, din ni nagtahaw, ang tawag lang Cold War, in between sa Russia, USSR kag sang Estados Unidos, no? Si Gorbachev amo na nagdalas nga tawag naton nga economic and political reform dito ya sa USSR sa nga tubtob nga nag-independent na, no, ang mga estado nga napidalom sa USSR, no, kag nagsiparan na siya, nagsipak na sila sa Moscow nga mo na karon sin pati sa Gapon powerful Gapon ang Russia, ang Moscow, ang ginapamunuan ni Russian President Vladimir Putin, no, sa mga iba na ito mga otorante way ni kaabot sing kwan sing sadto nga pagka-powerful man ni sang Russia, ako yung tawag nga USSR mga kabinan, no? Ngati si Gorbachev sila ito mo nag-introduce sa tawag nga economic and political reform tubtob nga sila ito nag-independent na amo ni nga grabe mo na pagrespeto sa mga Russian, sa kay Gorbachev, no? Kay amo ni naghatag man sa ila sing kuan mo independensya, naghatag sa ila sing kuan bla sing pag freedom, kaysa unati kontrolado sila tanan mo sang Moscow, sa dalom sang USSR ang ginatawag, amo nang dako gini ila pagkilala kapag respeto man, sa kay Gorbachev apang ti si Russian President Vladimir Putin way gid nagkadto sa sining funeral ni Gorbachev, no? So, no, sa Moscow ti way kuno sa sako kunong schedule na ni Putin amo ni way sa kana kabisita dito iya sa kuan man ni saya ni former USSR President Mikhail Gorbachev, no? Amo sila mga counterparts adto ni kuan ni the late, no, former US President Ronald Reagan, during sing time nila duwa mo ning nagtahaw ang Cold War, abang sining mga reforma yang ginpatuman ni Mikhail Gorbachev. 55 minutos na ang nagkalabay stock na alas 5 sa aga. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 112 na lang nabilin. 112 na ng kadlaw ng atong laton. Pasko na. Lata pa natin pagpalangin siyempre ang sunod Bombo Reports First Edition. Tambay na kamo sa mga balita tipon sa Bombo Radio Bacolod. Nyo lagad, Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo! FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia.
Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ti, ano
pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod. Sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 4 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 sang aga. Mayong aga syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental sa bugos nga Pilipinas sa bugos kalibutan. Yari naman pagdulong sa inyo sa mga panibago. Mainit kayo nagabaga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw naman kita sang Domingo, petsa 4 sa bulan ng sang Setyembre sining ito'y 2022. Samtang para naman sa aton nga Bombo Radio kag Star FM Christmas Countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mayara na lang kita sa 112, 100 days to go before Christmas. Kaya karon kadto na kita sa aton nga mga headlines, sa aton nga balita lokal. Sangguniang panglungsod sa Bacolod, ginatinguaan nga mapadangat sa Board of Directors sang Seneco ang mga reklamo sang mga konsumidor. Ikatatlo nga simana sang panagdaganay sang Education Assistance sang DSWD nangin matawhay. Memorandum of Agreement sa Bacolod City Government kag mga Independent Dialysis Centers. Gina-finalize na agad nga mangin kabahin sa Bacolod City Comprehensive Health Program. Mga tagdaog sa week 5 sa nga enhanced wear test sa Palengke ginlawag kahapon. Samtang sa aton nga weather update, Typhoon Henry nakagwa na sa Philippine Area of Responsibility, tanan nga tropical cyclone wind signal sa pungsod nabatak na. Samtang sa aton nga balita national, kapin 600 million pesos nga pondo kag 500,000 food packs ginpreparar sang gobyerno para sa mga LGUs nga apektado sang paglaslas ni Typhoon Henry. Issue sa West Philippine Sea malakip sa subject of discussion sa pagbisita ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Indonesia kag Singapore. COMELEC Education and Information Department Director James Jimenez nagretiro na sa pool body. Sa balita international, Russia ginuntat anay ang exportation sang gas sa Europa. Estados Unidos aprobado na ang pagbaligya sang kapin $1.1 billion military equipment para sa Taiwan. Sa balita sa negosyo, presyo sang diesel kag gasolina maganubo sa masunod nga semana. Sa balita sa hinampang, Filipino Olympian pole vaulter nga si EJ Obiena nakuha ang kadalagan bato kay world number 1 Armand Duplantis sa Diamond League sa Brussels kahapon. Sa balita sa entertainment, Keith Thompson ginhatagan sang second chance sa showbiz matapos ang ginaligar pagkastigo sadto sa iya nga anay nobya nga si Ana Halandoni. Kag sa balitang espesyal, India nakahimo sang labing una nga indigenous aircraft carrier. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 7 minutos na nakalikat sa takna alas 6 sang aga.
Pentevilla. Kaya gamuyan to mga kabumbong aton nga mga headlines. Karon kanto na kita sa detalye na sang aton nagapangunang mga balita. Upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro the second kagkaron. Kanto na kita sa detalye na sa aton nagapangunang nga balita lokal. Gintinguhaan sang sangguniang panunsod sang syudad sa Bacolod nga mapadangat sa Board of Directors sang Central Negros Electric Cooperativo kon Seneco ang mga reklamo sa mga konsumidor sa syudad agud nga mahimuan sang tikang ang hindi na maayo nga serbisyo sang kooperatiba. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Councilor Calao Pentevilla, ang chairman sang Committee on Energy sa sangguniang panunsod, nagahimo sang tikang ang sangguniang panunsod agud nga mabuligan ang Seneco nga mangin patas ang serbisyo nga ginahatag sa mga konsumidor. Sunod kay Pentevilla, gin-invite na nila ang Board of Directors ng Seneco kag nagalao man nga magatambo nga mga ini agud nga makasabat sa mga problema nga ginapadangat sa mga konsumidor kaangay sang patay siga sang kuryente kag mga nagakalaguba nga mga appliances sa mga konsumidor bungod sa masami nga brownout. Wala man sang nakita nga problema ang konsehal sa pagpadangat sa Kongreso sang reklamo sa hindi maayo nga serbisyo kag mahal nga pagpanukot sang Kongreso. Natalana naman ang sinapol sini kaupod ang Board of Directors ng Seneco sa Setyembre 23. Payo lang po siyang bitay na pag-isip sa natin ang mga pag-ulap na lang nila. Kada isa konsumidor sa Bacolod, being a cooperative, may direksyon ni sila no nga magreklamo kag maghatag sa ilang concerns no. That's why sa bahin sa Committee on Energy diri sa syudad ginapaninguha ta no nga makapalabot no sa aton Central Negros Electric Cooperative kapin na ang mga directors kung paano mabuligan no nga aton consumers diri. Ang kabayan sa pagpayag ni Councilor Calao Pentevilla, ang chairman sa Committee on Energy sa sangguniang panlungsod. Samtang nagdangat sa 516, 516 ka mga kliyente sa syudad sa Bacolod ang nahatagan sang payout sa Department of Social Welfare and Development o DSWD sa Bacolod City sa ikatatlo nga Sabado nga pagpanagtag sang educational assistance sa idalom sang Assistance to Individuals in Crisis Situations o kon AICS. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Pasita Tero, head sang Department of Social Services and Development o kon DSSD, nangin matawhay ang tagtaganay sang educational assistance. Suno kay Tero, kabugusan nga 516 nga kliyente ang ilang nabayaran sang DSWD. Suno diri sa may kabugusan nga 1,730,000 pesos ang nahatag educational assistance. Ginpahayag man sini nga mayara man sang ginpang disqualify bangod 4-piece beneficiaries kag wala ma-certify true copy ang ilang requirements. Nagpanugyan man ini sa mga nakabaton na sang educational assistance nga ibakal gid sang kinahanglanon ang ilang nabaton para sa eskwelahan. Ilang man wala kisaya problema, no? Kay smooth man ang proseso. Amo lang nagaling nga ang iban na qualify kay may nagsulod nga pantawid gyapon. Ang iban area wala ba ma-certify ang ilang nga certificate of enrollment sang registrar. Nang computer generated kinahanglan ipa certify gid na sa registrar tani. So amo nang mga iban nga wala nakakuha ang subungan. Nabatian siya Bacolod DSSD Head Pasita Tero. Samtang gina-finalize na lang sa karon ang Memorandum of Agreement akon MOA sang syudad sa Bacolod sa mga Independent Dialysis Center. Kasubong man sang dialysis center nga yara sa mga ospital agud nga mangin kabahin sang benefits sa Bacolod City Comprehensive Health Program o kon BACCHIP. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Councilor Calao Pentevilla, ginaduso sang chairman sang Committee on Health sang sangguniang panunsod sa syudad sa Bacolod ang pagpatukod sang city-owned nga dialysis center. Apang madugayan pa ini gani nagdesisyon si Bacolod City Mayor nga ilakip na lang sa benefits ang BACCHIP holders ang pagpa-dialysis. Suno kay Pentevilla, hindi man tanan nga session sang dialysis ang ginasabat sang PhilHealth, gani ginatinguhaan sang syudad nga masabat sang BACCHIP ang nabili niya galastuhan sa dialysis agud nga wala na mabayaran ang pasyente. Ginpasalamatan man sa konsehal ang mga independent dialysis centers kay mga ospital akon hospital-based dialysis center nga bukas ang mga ini sa pagbaton sa mga BACCHIP holders nga may dialysis patients sa syudad sa Bacolod. Ginalanta man sini nga hindi man magdugay nga ma-activate man ang BACCHIP program nga makabulig sa mga pumuluyo sa syudad sang Bacolod.
gina-finalize na pa ang memorandum of agreement with the different dialysis centers diri sa siyudad sa Bacolod. Pero paong ko lang ni nga kay gayunan nga pasalamat sa ila kay bukas gid, no? Bukas gid sila kag willing gid sila, no, magbulig kag magbaton sa mga back chip holders para sa dialysis patients sang siyudad sa Bacolod, no. Ang kaban sa pagpayag ni Councilor Calao Pentevilla, ang chairman sa Committee on Energy sa Sangguniang Panlusod. Ginmanduan na ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson ang Provincial Engineers Office sang probinsya nga buligan sang tampok ang natibhag gabahin sang Barangay San Fernando, syudad sa Talisay, Negros Occidental. Sa interview sa Bombo Radio kay Negros Occidental Provincial Engineer Ernie Mapa, nagapangayo lamang ini sang dutay nga pasensya nagikan sa mga pumuluyo bangod nagahimo pa ang mga ini sang operations order kag ang kontraktor ang nagpabakal pa sang sheet piles sa Manila agud gamiton sa pagkayo sang natipahag nga duta bangod indi na makasarang ang riprap. Suno kay Mapa nadugangan pa ang pagtipahag sang duta bangod sa masami nga pagulan kag ang nag-aawas nga tubig sa irrigation canal ang napahamtang sa lugar. Suno kay Mapa gintampukan na nilang natipahag nga duta kag nagapangayo lamang ini sa nagakaigo nga tion agud nga matapos tubtob nga masimento na ang dalan. Nagpanawagan ini sa mga pumuluyo nga jutay na lamang nga pasensya bangod ginahimuan na sa Provincial Engineers Office sang kay gayunan agud nga masolusyonan ang problema. Kapayon lang po siyang dutay na pasensya sa sa pag-ulap nila nila. Kumuloyo. Kumuloyo. Kaya nga ginano pa na mo ang naglimo pakita na sa second operation order. Kaya nag-procure pa si contractor sa sheet pile gamiton dira para na mag-protect ang tampok pa na maliwas na material. Kaya kung hindi ito sa pagbutahan ng sheet pile, kung riprap lang, manajapon, maguba ng Japon. Nabatian si Negros Occidental Provincial Engineer Ernie Mapa. Kag sa aton nga katapusan nga balita lokal, hag para sa aton nga good news. Wala na uyang ang panahon sa mga entry sa paghimo ang panahon sa mga naghimo sa entry sa good nga ihulog sa drop boxes matapos nga magabaton nga ang magabutan nga tagdaog sa week 5 sa ginanswerte sa palengke sang Bombo Radio kag Star FM. Nagabutan bilang first prize winner si Pauline Taton sang Block 2 Lot 3 Gardenville Subdivision, Barangay Tango, Bacolod City. Siya ang may proof of purchase nga San Miguel Beer. Siya ang makabaton sang 5,000 pesos nga cash ag 1,000 pesos worth of gift pack. Samtang second prize winner naman na mo si Maria Rona Hardinico sang Parauno, Bago City, Negros Occidental nga may proof of purchase nga R. Florete kag siya makabaton sang 4,000 pesos nga cash kag 1,000 pesos worth of gift pack. Third prize winner mo si Rafaela Infante sang fourth row Dalunan Yula, Bacolod City nga may proof of purchase nga life boy kag siya ang makabaton sang 3,000 pesos nga cash ag 1,000 pesos worth sang gift pack. Nangin mabinungahon naman ang kabudlayan sa mga nagpasakop sa week 4 sa online activation sang inanswerte sa palengke 2022 sang Bombo Radio kag sang Star FM. Nagabatang bilang first prize winner si Jelena De La Torre, 172 Ruby Street, Peter, Barangay Tango, Bacolod City nga makabaton sang 3,000 pesos nga cash ag 1,000 pesos worth sang gift pack. Samtang duha naman nga napilian bilang consolation prize winners nga makabaton sang 2,000 pesos nga cash ag 1,000 pesos worth sang gift pack. Ang ginalakipanan day Denmark Boulevard sang sitio Balingasag, Barangay Masulog 1, La Castellana, Negros Occidental kag Jess Marquis sang Purok Magnolia, Barangay 7, Bacolod City. Sa mga tagdaog palihog magkadto diri sa istasyon sang Bombo Radio Bacolod sa adlaw sang Lunes o kon buwas alas 9 sang aga, magdala lamang sang duha ka mga valid ID so kan identification cards. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 16 minutos na nakaligat sa taknang alas 6 isang aga. Kagamuyad to mga kabombong aton nga mga natipon nga mga balita lokal. Standby kita para sa aton nga balita national, international, ilabi na sa aton nga lakat sang panahon. Sa aton nga pagpanumbalik makaligad yun lamang sa pila ka mga importante nga pahanumdom.
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Bacolod Philippine Standard Time, 21 minutos na nakalikat sa tak ng alas 6 ang aga. Balik na kita sa aton yung pagpanalayad diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa liwat kami yung mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro the second kag karon. Kadto na kita sa aton nga weather update.
Alas 5 subong nga kaagahon ng Typhoon Henry ang nagahulag sa westward o north-northwestward nga direksyon sa East China Sea. Kagyara na sa karon sa guwasang Philippine Area of Responsibility o CONPAR sa kada sigon nga 15 km per hour. Ang matasang bagyo ang nasiplatan sa 590 km north-northeast sang Itbayat, Batanes. Ini ang may kabaskugon sang hangin nga nagadangat sa 150 km per hour kag pagmadlos nga tubtub 185 km per hour. Sa karon na batak na ang tanan nga tropical cyclone wind signal sa pungsod, samtang ang southwest monsoon ang makaapekto sa northern kag central Luzon, ang Metro Manila, Ilocos Region, Batanes, Babuyan Islands, Abra, Benguet, Zambales, Bataan, Tarlac, Pampanga, Nueva Ecija, Bulacan, Cavite, Batangas kag Occidental Mindoro. Ang makaeksperyensya sa magaluman nga kalangitan nga may lapnagon nga pagulan kag pagpanaguop dala sang trough sang Typhoon Henry kag southwest monsoon. Ang Davao Region kag Socsargen ang makaeksperyensya sa magaluman nga kalangitan nga may lapnagon nga pagulan kag pagpanaguop dala sang Intertropical Convergence Zone. Ang nabilin nga bahin sang pungsod ang makaeksperyensya sa magalumon akon magulugalumon. Tubtub sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan kag pagpanaguob dala sang southwest monsoon kag localized thunderstorms. Ang northern kag central Luzon na makabatsag sa makasarangan tubtub sa mabasog nga huyop sang hangin. Padulong sa nabagatnan nakatungdan ang baybayon na mangin makasarangan tubtub sa mabaskog nga pagbalod. Ang nabilin nga bahin sang pungsod ang makabatsag sang mahinay tubtub sa makasarangan nga huyop sang hangin. Padulong sa nabagatnan tubtub na bagatnan nakatungdan ang baybayon na mangin makanay tubtub sa makasarangan nga pagbalod. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 23 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 sang aga. Karon sa ilo nakita sa detalye na sa nagapangunang nga balita national. Nagpreparar ang gobyerno sang hindi magnubo sa 600 million pesos nga pondo kag 500,000 food packs sagod nga mag-assist sa mga local government units nga apektado sang Typhoon Henry suno sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Suno kay NDRRMC spokesperson Rafi Alejandro, ginpreparar na sang Office of the Civil Defense o OCD ang mga non-food relief items lakip na mga tarpaulin sa giban pa nga mga family packs. Suno sa iya sa pre-positioning sa mga goods, 500,000 family food packs ang handa na suno sa DSWD, lakip ang malapit 600 million pesos ng standby funds nga available na gikan sa DSWD. Mayara man sunod diri nga magahalin sa OCD nga mga relief items nga non-food kang isang tarpaulin sa giban pa nga family packs nga naka-standby. Suno kay Alejandro, wala pa sang report sang forced evacuation. Apang ginabisuhan sang ahensya mga LGU sa high-risk areas nga mag-obserbar kag i-implementar ang ila preventive measures. Suno siya kapin 224 ka high-risk barangay sa Ilocos Region ang prone sa landslide, samtang hindi magdubo naman sa 44 ka mga barangays sa Cordillera Administrative Region o konkarang high-risk man para sa mga kalamidad. Samtang malakip ang dispute sa West Philippine Sea sa mga subject of discussion sa pagbisita ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Indonesia kag Singapore, sininga simana suno sa Department of Foreign Affairs. Si Marcos ang magapadulong sa Indonesia subong adlaw tubtob Setyembre 6 kag sa Singapore humalin Setyembre 6 tubtob Setyembre 7 agud magpatigayon sa separado nga mga meetings kaupod sanday President Joko Widodo, Singaporean President Halima Yacob kag Prime Minister Lee Hsien Loong tuhoy sa bilateral relations kag iban pa nga mga butang. Suno kay DFA spokesperson Maria Teresita Daza, magapatigayon sa key regional discussions sang mutual interest lakip na ang issue tuhoy sa West Philippine Sea bangod ang tatlo ka mga pungsod ang may common goal sa pagmaintenar sang kalinong kag stability kasubong man sa pagtapna sa mga insidente sa nasambit nga bahin sang kalibutan. Ila man pag-istoryahan ang iban nga important geopolitical developments kasubong man ang regional kag global developments. Ang Pilipinas kag China ang mayara sa karon sang territorial dispute tuhoy sa pila ka bahin sang West Philippine Sea nga ginapatihan nga manggaranon sa gatong kag iban pa nga energy resources. Wala naman sang territorial claims diri ang Indonesia kag Singapore. Samtang nangin madasig ang pag-terminate sang House Appropriations Committee sa briefing sang masobra 9 billion pesos nga proposed budget para sa Office of the President sa 2023, santo sa 2023 National Expenditure Program o kon NEP. Ang Office of the President ang nagapropose ang kabugusan nga 9,031,722,000 pesos budget agud nga mahimuan
ang ilang nga operasyon sa masunod nga tuig. Sa pagsugod sang deliberasyon, gilayon nga gin-terminate ni House Majority Leader Manuel Jose Manix Dalipe ang budget hearing kag gin-cite ang mga tradisyon kag parliamentary courtesy. Sunoy Dalipe santo sa tradisyon. Sila nagapadala sang parliamentary courtesy sa isa ka co-equal branch sa gobyerno. Ganiya gin-move nga i-terminate ang budget hearing sang Office of the President. Ginaprubahan naman sang committee ang motion ni Dalipe. Nagpabutsyag man sang suporta sa motion to terminate sang budget deliberation si House Minority Leader Representative Marcelino Libanan. Nagpabutsyag naman sang pagpasalamat sa Executive Secretary Attorney Victor Rodriguez sa mga House leaders. Kagiban pa nga mamamalidha sa ilang suporta sa Office of the President. Yan nagpasalig ngang OP ang magatrabaho sa pagsiguro sa ikaayo sang mga Pilipino. Kag sa katapusan nga balita nasyonal, nagretiro na sa poll body si Commission on Elections sa CONCOMELEC Education and Information Department Director James Jimenez matapos ang malapit duha ka dekada nga serbisyo sa institusyon. Kahapon ginansya ni COMELEC Chairman George Garcia ang ginaprubahan sa Commission and Bank ang request ni Jimenez para sa retirement sa ginpatigayon nga regular meeting sa Agosto 31 nga iya ginaplayan sa COMELEC Personnel Department sa Agosto 2. Suno kay Garcia, ini ang nagagrant sang intensyon ni Director Jimenez sa pag-avail sang optional retirement bilang Director 4 sa Education and Information Department epektibo Setyembre 15 tuig 2022 nga ginapanugutan naman sa Civil Service Rules. Si Jimenez ang nanging Director sang Education and Information Department sang COMELEC humalin tuig 2004 kag nanging tagpamaba sang poll body humalin tuig 2007 tubtob Mayo sini nga tuig. Siya ang ginrelieve sa iya trabaho bilang spokesperson bangod sa kontrobersiya nga nagduso sa pagkanselar sang final presidential kag vice presidential debates. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 28 minutos na nakaligat sa taknang alas 6 sang aga. Kagamuyad tumaka Bombo nga nga mga natipon nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Domingo, petsa 4 sa bulan na sang Setyembre 2022. Para sa aton nga Bombo Radyo kay Star FM Christmas Countdown, 112 days to go before Christmas. Kag sa katapusan, kami nyo nang intag balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro de Second para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Kagkaroon kadto naman kita sa aton nga balita lokal kay Bombo Gracelyn Parcon Lobaton para sa aton nga misa sa subong nga adlaw. Ayan na sa paya kalinya si Bombo Gracelyn. Please come in. Mr. I. Gabalda, Nenfa Linardina, Raimondo and Rita Eucharistia ang kapawayan sa masunod nga mga kalag sa mga minatay. Maria Solti Maristela, Rogelio R. Maristela Jr., Anthony T. Romero, Ann Heraldo Tomazar, Juanita and Rudy, Helia Mercado, Fi Salgado, Nestor I. Gabalda, Nenfa Leonardia, Raimondo and Rita Gabalda, Marina Gabalda, Carmen Hincaya, Church Board Exam ni Mirel Bogarso, License Sure Exam of Angelica Bogarso, kag subong man ang hiling ni Anisita Chowa. Ginaupod man naton sa sining nga Eucharistia ang pagpasalamat sang aton sponsor sa sining nga misa nga amo ang katapos sang Knights of Columbus, Hernani Miraflores. Ang kapahawayan sang tanan nga mga kalag sa mga katapo sang Knights of Columbus nga nagkalamatay nga amo kanday Napoleon Ilidan, Hernani Miraflores, Henry Lee, Geoffrey de los Santos, Giovanni
Edgar Jonela, Emilio de la Cruz, Nonoy Helia, Candido Hinsoli, Father Dan Sitson, Alan Baer, Dimitrio Edgar Catalan, Serafin Gallardo, and Marciliar Buelba, Marshall Buelba. Palihog magtindog ang tanan, kag aton sugalawon ang Ginoo. Sa presensya sang iya ministro, Monsignor Felix Pasquin, kag ginaagdagid ang tanan sa pag-upod sa mga salabton kag sa mga ambahanon. Ginkanta sa aton nga choir, tanan kita magkinasadya magkalipay. Ang kaluwasan sang aton Ginoo kinaselebrar naton sa Santos nga misa. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo, ang Ginoo yara sa inyo. Sa aton ebanghelyo, ginpahayag ni Jesus ang talaksan sang isa ka matuod nga gintuton-an. Ang Ginoo kag ang iya ginharian, ang dapat unahon labaw sa tananaton nga mga kaangtanan, kag handom sa kabuhi. Mga utod, kilalahon nato ng aton mga sala, agon magintakus kita sa pagsalebrar sining balaan nga mga misteryo. Nagakompisar ako sa Diyos nga makagagahon sa tanan, kag sa inyo mga utod, kay nakasala ko nga tuod sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, kag sa pagpatumbay. Sa akon dako nga tuod nga sala, busa nagampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga mga anghel sa mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Diyos. Kabahin nga maluoy sa aton ang Diyos nga makagagahom sa tanan, kag sa napatawad ng aton mga sala, tuytuyan kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. God.
himaya sa Diyos sa kahitaasan.
mga muyo kita. O Diyos nga amo namay, imo kami gintubos kaginhimo nga imo mga anak nga inayupan. Tamda kami nga imo mga alagad. Agud kami nga nagatuo kay Kristo, mahatagan sing kahelwayan, kag sang palanoblion nga walay katapusan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Ang aton tawhanon nga pagpaninguha, hindi makasarang sa pagkilala sang kabubuton kag plano sang Dios. Luwas lamang kung natagan niya kita ihibalo gikan sa iya kagwalingon nga kaalam. Mga muyo kita para sa espiritu sang kaalam. Ang pagbasa gikan sa libro sang kaalam ni Salomon. Sino ang mga tuon sang kabubuton sang Dios? Ang tawhanon nga ihibalo dili tumba sa pagibalo kag ang aton mga pangatarungan nagapatalang sa aton. Tungod kay ang aton mamalatyon nga lawas nagapaluya sang aton kalag. Ang lawas umalagi nga palawayan nga nauman sa duta, isa kalulan sa mapagsik nga panghuna-huna. Ang aton mabuhat amo ang pagpakot-pakot sa mga butang sa duta. Aton tinguhaon ang pagsusi sa mga butang nga malapit sa aton. Sino ang sarang makalaom nga iya mahangpan ang langitnon nga mga butang? Wala sing bisan sino nga makahibalo sang imo binubuot. Kung hindi mo anay sa pagatagan sang kaalam, kag ipadala sa iya ang imo Espiritu Santo. Sa sini nga paagi, ang mga tawo sa kalibutan, gimbutang sa matadlong nga dalan. Nakaibalo sila sang imo nahamutan, kag imbantayan sila sang kaalam. Ang pulong sang Dios. Ginoo, ikaw ang amon puluyan halin sang una. Ginbantuan mo ang mga tao sa pagbalik sa ila ginhalinan. Ginhimo mo sila liwat nga duta. Ang 1,000 katuig para sa imo, subong lang isang isa kaadlaw. Kaangay lang sila sang kahapon nga nagligad na. Subong sang isa ka malipot nga takna sa kagab-ihon. Ginaanod mo ang mga tao subong sang baha. Subong sila sang damgo nga wala nagadugay. Subong sila sang hilamon nga nagaulhot kun aga. Nagatubo kang nagalagtom. Pero pagkahapon, nagakalaya kag nagakapatay. Tudloi kami kung daw ano kalipon sang amon kabuhi, agod nga mangin mainandamon kami. O Ginoo, tubtub pabalasan o ikaw malugpayan, kaluoy man ang imo mga alagad. Puna kami sa tagsa kaaga sang imo mapinadayunon nga gugma, agot magkanta kang magkalipay kami sa bugos namon nga kabuhi. O Ginoo nga amon Dios, kabay nga binisyonan mo kami, kagatagi kami sing kadalagan sa tanan nga amon ginahimo. Oo, hatagi kami sing kauswagan sa tanan nga amon ginahimo. Sa sining malipot kag mabinatyagon nga sulat,
Ginpangabay ni San Pablo ang iaabyan nga si Filemon sa pagbaton liwat sang nagpalagyo niya nga sulugoon, kasubong sa iya nga pagbaton kay San Pablo. Bira kay Kristo, ini nga sulugoon ng inisa ka utot. Ang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo nga apostol kay Filemon. Labing hinigugma, ginahimo ko ini bisan nga ako si Pablo, embahador ni Kristo Jesus. Kagisaman karon kabinilanggo tungod sa iya. Gani nagapangabay ako sa imo tungod kay Onesimo nga akon gid anak kay Kristo. Kaysang nabilanggo ako, nangin ispitorohanon niya ako nga amay. Ginapabalik ko siya karon sa imo, kagang akon tagipusoon nagaupod sa iya. Luyag ko kuntani nga hawiran siya diri upod sa akon, samtang ginabilanggo ako tungod sang maayong balita. Agod makabulig siya sa akon subo nga talos mo. Pero hindi ako luyag magpilit sa imo sa pagbulig sa akon, kundi luyag ko kuntani nga imo inahimuon sa imo kaugalingon nga kabubuton. Gani, hindi ako maghimo sang bisan ano kung hindi ka magsugot. Ayhan, nagpalayo sa imo si Onesimo, sa malipot nga tion, agod nga magabalik siya sa imo sing dayon. Kagkaron, hindi lang siya isa ka ulipon, kundi labaw pa sa isa ka ulipon, kay isa na siya kay hinigugma nga utod ni Kristo. Daw ano ang akon pagkamahal sa iya, kag daw ano pagid ang imo pagkamahal sa iya, subong isa ka ulipon kag isa ka utod sang Ginoo. Gani, kung ginakabig mo ako subong isa ka kaupod, batuna siya liwat subong sang imo pagbaton sa akon. Ang pulong sang Dios. Si Jesus naghatag sang iya kaugalingon tubtub sa krus. Ang matuod nga kaalam kag pinakamainandamon wala asing kahadlok sa paghimo sang risgo sa pagsunod sa iya sing matuto. Magupod ka sa akon, kag tudloy ako sang imo mga kasuguan. Ang Ginoo yara sa inyo. Ang pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Lucas. May madamo gid nga mga tawo nga nagupod kay Jesus, nagliso siya kag nagsiling sa ila. Ang bisan sino nga nagakari sa akon, kag wala nagahigugma sa akon, labi pa sa iyamay, kag iloy, asawa, kag kabataan, kauturan, nga lalaki, kag babayi, kag sa iya kaugalingon, hindi mangin akon gintutonan. Ang bisan sino nga wala nagapasaan sang iya kaugalingon nga krus, kag nagasunod sa akon, hindi mangin akon gintotonan.
Kung ang isa sa inyo magpatindog sang tore, hindi bala, ginaisip niya anay ang bili. Agud mahibalaan niya kun bala, makaigo ang yakwarta sa pagpahuman sini. Kay base sa tapos nga mapasad niya ang sadsaran, hindi na siya makasarang sa pagpatapos sang tore kag ang tanan nga makakita sini magayuguta sa iya. Magasiling sila, ini nga tao nagpatindog sing tore kag hindi makapatapos. Kung ang hari nga may napulo kalibo ka mga soldado magpakigsumpong sa isa ka hari nga may duha ka napulo kalibo ka soldado nga nagapadulong batok sa iya, magapungko anay siya, kag magabinag-binag kung bala may tuman siya nga kusog sa pagatubang sa nagapadulong nga hari. Kung hindi siya makasarang, magapadala sa sang iya tiglawa sa pagsugata sa nagapadulong nga hari, samtang malayo pa siya sa pagpangayo sang pagpakighusay. Sa katapusan sa Jesus nagsiling, sa amuman nga bagay, wala sing isa sa inyo nga mangin kung tuton-an ko kung hindi siya magbiya sang tanan niya nga pagkabutang. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Payong aga sa inyong katanan. Halin diri sa Our Lady of Candles sa aton nga misa, gidatamyaw gid naton ang mga kauturan naton sa nagakalain-lain nga lugar, diri sa Negros, sa Iloilo, kag sa abroad, nga nagaupod sa aton nga paghalad sang misa. Panamyaw sa inyo tanan, halin diri sa Our Lady of Candles. Mga kauturan, ang first reading, halin sa libro sang Kaalam. Ginasiling diri, kinahanglanon ginaton ang kaalam halin sa Dios. Nagatuon kita, science, mathematics, biology, tanan, engineering, tanan. Apang mga kauturan, hindi ini sampat sa pagtungkad kag pag-ihibalo kung ano ang labing madalom kag importante sa kabuhi sang tao. Gani, kinahanglan naton ang kaalam halin sa mahal nga Diyos. Ang kaalam, mga kauturan, isa kadulot sang Espiritu Santo. Sa diin, maka-apresyar kita sang mga buta nga Diyos nun. May mga maalam sa aton, sa science, sa engineering, sa tanan, apang ang mga buta nga Diyos nun, daw wala gina-apresyar. So ang kaalam, amo ini ang regalo sa Espiritu Santo sa aton nga maka-apresyar kita sang buta nga Diyos nun, butang sang simbahan, kag makahimo kita sang mga desisyon nga nagakaigo sa aton nga pagpangabuhi. Karon mga tuturan, sugiran ko kamo sa isa ka natabo sa Europe ini natabo. Ang ginasakyan nila, train. May duha ka tawo nga nagatuparay sa pulungkuan sa train. Ang isa gulang-gulang na, ang isa hoben pa. Ang magulang-gulang nga tawo, may ginakaptan nga libro, gabasa siya. Ang ginabasa niya, ang milagro, multiplication of the loaves. Bible ang iya nga ginabasa. Ang huben nga tupad niya, nga tingala, kag namangkot, sila nga, tiyoy, ano inang ginabasa mo? Asiling niya, pulong sang Diyos. Kag ang ginabasa ko subong, milagro. Ang siling sang huben nga tao, milagro?
Gapati kasi na. Siling niya nga ikaw haw. Siling niya. Scientist ako scientist. Nagatuon ako sang science. Gi-eskwela ako sa university. Sa amon nga pagtuon, ina nga mga butang, wala na ina. Kapati ka pa sina, mga milagro nga ina. Diyos ina. Okay, nakipos lang ang tigulang. So sige dalagan sang train. Sang ulihin nagpundon ang train sa iyang nga station. Kag manaog atong huben nga scientist. Kadabugalon kid. Pagpanaog sang huben sa wala pa siya magtindog, namangkot siya, ay tiyoy, by the way, sino ka gani? Ang tigulang nagsabat, ako si Mr. Louie Pasteur. Ang ginakilala nga scientist at that time. Ang mga tao, mga scientist, nagasaludo sa iya. Nga kauturan, dog nagdali-dali panahog atong huben, kay daw na embarrass siya. Scientist, ginakilala nga maalam, ang ginabasa, pulong sang Diyos. Mga kauturan, sa kabuhi naton, gakinanglan kita sang kaalam, nga halin sa mahal nga Diyos. Kinahanglan gid naton ina. Kagabi sa isa ka paniyapon na sugata ko kag naistoryang isa ka tawo. I was so impressed by the person. Ang iyang ginaobra bulig. Kag ang iyang ginaobra psychotherapy. Mga tao nga problemado gid, mga tao nga sa na sa pang-suicide, mga tao nga inom na lang nga inom kay na wala na paglaom sa kabuhi. Gina-psychotherapy niya. Pero siling niya, Father, sa tanan nga ginahambal ko sa ila, amo ini, importante gid. Hindi pagdulaon ang Diyos. Mag-angot gid kamo sa mahal na Diyos. So psychotherapy, isa ka matahom nga science, apang atong tao nga mabinuligon mga kauturan. Ang tanan nga problema sang nga ginasulbar sang psychotherapy, gadungka sa mahal na Diyos. Hindi gid magkalipat sa Diyos. Amoy na first reading naton mga kauturan. Second reading naton. Sulat ni San Pablo. Pagsulat ni San Pablo sa iyang letter, ara sa sulod sang bilangguan. Siling niya, ari ako sa bilangguan tungod sa aton Ginoong Heso Kristo. Kag ang ginasulatan niya, si Philemon, nga iya man gintuton-an. Ano ang sulat niya kay Philemon? Siling niya, si Onesimo, ngalan sa isa ka tao, si Onesimo ari sa akon. Ginapabalik ko sa imo. Batunas siya bilang imo utod. Si Onesimo ginakabig ko nga anak, gintuton-an ko siya, ginakabig ko siya nga anak. Ginapadala ko sa balik sa imo, ginapadala ko ang akong tagipusuon sa iya, batunas siya. Nga mo ato ang sulat ni San Pablo. Kay si Onesimo, sulugoon ni Philemon. Apang isa kadlaw may nahimo si Onesimo nga isa kasala. Gintabog siya ni Philemon, naglayas si Onesimo. Kag sang ulihin nakadangup sa kay San Pablo. Kag sa pag inakop ni San Pablo, ginton aniya si Onesimo, gintudluan pati kay Jesus Christ, kag nagtubo si Onesimo, nagintuton-an sang Ginoo. Kag karon si San Pablo nagahambal kay Philemon. Philemon, batuna si Onesimo.
bilang imo utod. Nanggin anak sa nakon, nga kauturan sa aton nga mga relasyon sa sulod sang balay. May mga kaupod kita nga nagahimo man sang sala, pero hindi kita malipat nga bilang tao, kita man may sala. Wala sing perfecto sa aton. Akag ang mga nakahimo sang sala, por ejemplo, sa sulod sang balay. Kung kaisa nagalayas, kung kaisa ginatabog naton, habang kung ang aton nga panimuot, Kristohanon na, iyan kita ni Kristo, mga kauturan, hinali atong ginpalayas naton, o kung gintabog naton, o kung atong naglayas, hinali gingrasyahan man sang Diyos kung magbalik sa aton, batunon gid naton. Amo ni pakiluoy ni San Pablo, batuna si Onesimo bilang imo utod. Wala na si matahom sa relationship, mga kauturan, kung hindi ang reconciliation. Wala na si matahom sa sulod sang balay, kung hindi ang pag-inuliay sang kaangtanan. Amo man ini base sa simbahan. Ang Ebanghelyo, may isa katawo, ngalan niya si Gail, Amerikano ini siya. Si Gail, football player sa Amerika. Siya ang pinakamadasig na quarterback na football player sa Amerika. Ginakilala siya. Nagasuksok siya sang isa ka medalyon. Kag sa iya nga medalyon, niya daw bulawan man, nabutang dira na pagkit, I am third. Pangatlo lang ako, kung sa aton pa. Pangatlo lang ako. Ginpamangkot siya. Gail, nagasuksok kasi na, ano ang butang balon? Pangatlo lang ikaw. Yes, sa akon pangabuhi, akon na-realisan. Ang first, Diyos gid. First, Diyos gid. Ang number 2, pamilya nakon, kag ang iban nga mga tao. Ako, pangatlo lamang. Una gid sa tanan, ang Diyos. Kag ginatinguha gid niya, nga sa iya nga pagpangabuhi, una gid ang Diyos. So isa ini kapamangkot sa aton, kung sulundan naton si Gail, matahom nga sulundan, adlaw nga Domingo. Ano ang una sa aton? Kanami sa inyo, makita naton diri, kadamo sa aton, una ang Diyos. Ulihi lang ang mall, ulihi lang ang lagaw-lagaw. Third lang kita. Mga kauturan, katahom nga sulundan, una ang Diyos. Tapos, kung una ang Diyos, tinguhaan gid naton sa aton pagpangabuhi. Pagbugtaw kon aga, una ang Diyos, pangamuyo, pagpasalamat. Pagtulog kon gabi, una ang Diyos, pagpasalamat. Nga lalampasan naton ang adlaw. Pagbugtaw kon aga, una ang Diyos, Ginoo, giyahi man ako sa akon adlaw, buligi man ang akon pamilya. Una ang Diyos. Nga kauturan, hambal sang aton isang ebanghelyo, wala na siyang pinaka-top priority sa aton kabuhi, kung hindi ang mahal nga Diyos. Daw ano kita kabulahan, kung amo ina ang priority sa aton nga pagpangabuhi.
Aton ipahayag ang aton nga pagtuo sa Dios. Una gid ang Dios sa aton kabuhi. Gani kita magsiling, tanan kita. Nagato ako sa isa lamang ka Dios, amay nga makagagahom sang tanan. Magbubuhat sang duta, sang tanan nga makita kag hindi makita. Nagato ako sa isa ka Ginoo nga sa Kristo, bugtong nga anak sang Dios nga ginanak sang amay. Sa wala pang kalibutan, Dios gikan sa Dios, kasanag gikan sa kasanag, Dios nga matuod gikan sa Dios nga matuod, ginanak sa wala gintuga, isa sang kinaugali sa amay, pagi sa iyang tanan gintuga, tungod sa aton nga mga tao, kag tungod sa aton kaluwasan na naog sa gikan sa langit, kag ginpanamkon sa ni Maria nga Birhen, sa lalang sang Espiritu Santo kag nahimo nga tao, lansang sa krus tungod sa aton, sa sugo ni Poncio Pilato, naganto sa ginlubong, kag nabanhaw sa ikatlo kadlaw, sunod sa kasulatan, kag nagkayab sa langit, sa tuos ang amay, kag magkari sa liwat, nga mahimayaon, sang mga minatay, kagang iya ginharian, wala sing katapusan. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, ang Ginoo kag magbubuhi, nga nagikan sa amay kag sa anak, upod sa amay kag sa anak. Nga nagasunod sa iya sing batutom, gani magsiling kita, magin kapawa, kagkusog ka namon Ginoo. Para sa tanan nga gintugyanan sa pagpangulo sa simbahan kag sa kalibutan, kabay pa ang Espiritu sang Dios maghatag sa ila sang kasanag kag kusog, mga muyo kita. Para sa tanan nga nagapangita nga may bunayag nga tagipusoon, kabay nga makita nila siya, kag sa tanan nga luyag magkilala sang luyag sang Dios ipahimo sa ila, kabay mahatagan sila sa nagakaigo nga ihibalo kag kaalam, mga muyo kita. Para sa mga nadulaan sang paglaom, tungod sa mga kabudlayan kag pag-antos sa kabuhi, kabay nga makasalapo sila sa matinuuhon nga mga Kristiyano nga sarang makahatag sa ila inspirasyon sa pagpadayon, mga muyo kita. Para sa aton tanan nga nagatipon karon, kabay nga mahatag naton ang aton bugos nga kaugalingon kay Jesus, nga aton Ginoo, subo nga siya naghalad sang iya kabuhi para sa aton, mga muyo kita. Maging kapawa tapuso ka namon Ginoo. Ginoong Jesucristo, itugot nga ang imo paminsaron kag kabuhi, pagkatampad kag kaisog, mangin amon man, agud masunod ka namon, nga wala sing ginaulikdan sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Halangdon nga Dios, ang bunga sang paghimudos, alad sa imo katawhan, imo kahamutan, ining tinapay sa kabudlay, manginawas mo, kagamon
tunay nga pagkaon. Alanton na Diyos, ang sang paghipunos, lagat sa imo katawan, imo kamutan. Hindi nga Ginoo, kalikasan mo, mga kasakit, katay kabulon mo. Kami ganagos, lang sa imo, kaya sa amon, kami na magbago. Pangabuyo ka mo mga utod, agad ang aton sakripisyo, pagkabatunon sang Diyos sa may makagagahom sang tanan. Patunonon ta sa Ginoo, sakripisyo sa imong mga kamot. Sa kadayawan kakaymayan sa iyang ngalan, sa aton man kapuslanan, sa bugos niya, nga Santa Iglesia. O Diyos nga mo na may tuburan sa pagdait kag sang batuon nga paghigugma, itugot nga paagi sining mga dulot nga amon ginahalad sa imo, matahod ginaman ikaw sa nagakaigo, kag paagi sa pagpakigambit namon sa sakramento sang pagkalawat, maghiusa kami sa amon mga kauturan, ginapangayo namon ni sa imo, pagi kay Kristo, nga amon Ginoo, kabanhaw halin sa mga minatay. Iya ginatag sa amon ang kabuhi nga walay katapusan, kag sa iya pagkayab sa imo. Tuo amay, iya ginbuksan sa amon ang dalan padulong sa imo ginarian. Gani, upod sa mga angeles kag sa mga santos, nagaamba kami sa walay untat sang kalantahon sa imo himaya nga nagasiling. Santos ikaw nga tawag ginukag tuburan sa tanang kapagkasantos, gani padala ang imo espiritu sa pagpasantos ining mga dulot agon nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sang amon Ginoong Hesus Kristo. So wala pa siya gintugyan sa kamatayon, kaya ginbaton sa kinabubuton, iya ginkuha, kagin pamihak-pihak ang tinapay,
nga nagapasalamat sa imo kag iya naging panagtag sa iya manggagintoton-an nga nagasiling. Magkuha kamutanan kag magkaon sini. Kay ini amo ang akon lawas ngay gatugyan para sa inyo. Subaman, pagkatapos ang panihapon, iya ginkuha ang kalis, nga nagapasalamat liwat, kag iya nigin palibot sa iya magagintoton-an nga nagasiling. Magkuha kamutanan, kag maginom sa sining kalis. Kay ini, amo ang kalis ang akong dugo, ang dugo sang bag-o kagwalay katapusan nga kasugdanan. Ngay kaula para sa inyo, kag para sa tanan, sa kapatawaran sang mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handamanan. Ang misteryo sang pagtuo. Garamay, ang maginhalad sa imo ng tinapay sa kabuhi ng kali sa kalawasan, sa pagsaulog naman sa handamanan, sa pagkamatay, kag pagkabanhaw sa imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabi nga pagkatako sa pagkatubang, kag sa pagkalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakilooy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon, nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O ginoodom-dom ang imo simbahan na lapnag sa bugos sa kalibutan, himpita sa paghigugma upod sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon obispo nga si Patricio, sa amon obispo emerito si Vicente, kag sa tanan nga kaparian. Dumdumag mga sakop sining amon katilingban. Ang mga kalag nga amon ginadumdum kag ginapamisahan subong. Sila nga nagtaliwan nga may paglaom nga babanhaw, dumdumaman ang tanan nga nagkalamatay sa mga pagkaabian, batunal sa pagtanaw si mamaymayaon nga rawong. Kaluoy man kami nga diri karon nagatambong. Bendisyon ni ang mga sumilimba kag ang ila panimalay. Bendisyon ni ang mga nagahalal thanksgiving, ang may mga special intentions, kag ang mga nagamalasakit, agud maumpawan sila. Agud mambit namon ang kabuhi nga walay katapusan, magdayaw kag magimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Virgen de Loisam Diyos, upod kay San Jose, iya esposo, upod sa mga apostoles sa kay San Sebastian, ug sa tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo, pagi sa imo anak nga sa Heso Kristo. Paagi sa iya, upod sa iya, kag dira sa iya, gidahatag sa imo o Diyos Amay nga makagagahom sa kaisahan sang Espiritu Santo. Ang tanan nga dungo ka gimaya sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Tungkol kaginsugo sa aton magluluwas kag suno sa iyang tudlo, mga muyo kita sing may dako nga pagsali. Sa amon ang imong
sang sa langit, katagan mo kami iyan, singkano namon sa matatag na nagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sining ang pinapatawad namon ang mga nakasagasahon. Pag-ibig mo kami padaon sa mga panulan. Inuno, luwason mo kami sa Luwason mo kami o Ginoo sa tanan nga kalautan. Hatagi kami isang pagdait sa amon mga inadlaw, buligi kami agad maluwas kami gihapon sa sala. Kagbaligo na kami sa tanan nga mga palaligban sa amta nagapaabot kami. Sang bulahan nga adlaw, nga amon ginalauman, nga magabalik sa Kristo nga amon manluluwas. O Ginang Kristo, ikaw nagsiling sa mga apostoles, ang paghidait nabiling ko sa inyo, ang akong paghidait nilahatag ko sa inyo, hindi pagtamdang amon mga sala, kundi ang pagtuo sa imo simbahan kag suno sa imo ginsiling, hatagi siya sing paghidait kag paghiusa, ikaw nga nagkakabuhi ka nagkahari sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo tanan. Magatagay kita sa paghidait sa inyo tanan. Iyari ang kordero sang Diyos nga nagawala sa masala sang kalibutan, bulahan maginadapit sa bangketi sang kordero. Ang lawas ni Kristo. Amen. Akto sang Espirituhanon nga pagkalawat. Ginoong Jesus, nagatuwa ko ngayara kagid matuod sa labing balaan nga sakramento. Ginahigugma ko ikaw labaw sa tanan nga mga butang, kag nagahandom sa pagbatod sa imo sa akon kalag. Sa siningation, tungod kay hindi ko ikaw mabaton sa santos nga pagkalawat,
magkarikabisan lamang sa espiritual nga pamaagi sa akon kasing-kasing. Nagahakos ako sa imo nga daw kasubong nga ari ka na sa akon, kag nagaiusa ang akon bugos nga kaugalingon sa imo. Hindi ako pagtuguti nga maghamulag ako sa imo. Amen. Sanggin tugod mo ang Eucharistia para sa tanan magpangamuyo ka. Mga katawhan kagintutunan sang bugos imo sila. Sa imo, kag sa isig katao, mga tao kubos, kahiligog mamo. Kami ang imo mga katawhan, subong nagapangayo. Katawhan subong nagapangayo magpalapit sa isa kag isa ang imo lawas kag dugo amon ang biton ang paghinang panay amon ng panay amon maiagom. Ang paghinang panay amon maiagom. Mga muyo kita. O Ginoo, imo ginasagod ka ginabuhi ang imo mga tumuluo. Paagi sa imo pulong sa sining langit nun nga sakramento. Kabayng ining daku nga mga bugay sang imo anak, mapusla namon
sa bagay nga makaambit kami sang iya Dios non nga kabuhi. Ginapangayo namon ni sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Palihog maglingkod anay sang makadali. Ginapasalamatan gid nato ng sponsor sa sining nga Eucharistia nga amo ang mga katapo sang Knights of Columbus. Kag paibalo nato ng sponsor sa Madason nga Domingo nga kung pwede kamuman ang maghatag sang inyong maalwan nga offerers during sang misa. Marriage band. Ginapahibalo sa tanan nga si Andrew Adrian Tan, 30 anyos ang edad sang Saipe Street, Rosario Heights, Taculing, Bacolod City, nga anak na day Alvin Tan kag Maria Aurora Singgayan. Buot magpangasawa kay Melissa P. Anggodong, 34 anyos ang edad sang CL Montelibano Street, Capitol Heights, Villamonte, Bacolod City, nga anak na day Francisco Antonio Anggodong, kag Marjorie Ann Ponferrada. Ang ila kasal pagahiwaton sa Nobyembre 26, 2022 sa San Antonio Abad, Paris, General Lacson Street Extension, Bacolod City. Kag si Gerard Nenio Lacson Jimenez, 41 anyos ang edad sang CL Montelibano, Piña Binari Street, Villamonte, Bacolod City, nga anak ng day Noel Togli Jimenez, kag Teresita Lidisma Lacson, buot magpangasawa kay Stephanie Marie Santos Varela, 31 anyos ang edad, sang 8 Lacson Street, Barangay 7, Bacolod City, nga anak ng day Jesus Emmanuel Coscolwila Varela, kag Maria Magdalena Unity Saho Santos. Ang ila kasal pagahiwaton sa Oktubre 5, 2022 sa Our Lady of Compassion, Gardenville Subdivision, Barangay Tangub, Bacolod City. Kung sino man ang may nahibalaan nga magapaupang sa pagtambipalad sang sini nga mga kalaslon, palihog lang ipahibalo diri sa aton opisina. Salamat. Kag ginaagdagit kita nga mga parishioners sang aton parokya kun mahimo, aton padayunon ang aton regular nga tithings kada bulan. Kag sa wala pa nagahatag sang ila tithings, mahimo man kita makasugod bilang suporta sa mga kinahanglanon sang aton parokya. Kag ginapahibalo pagid ang tanan nga ang libro A Call to Serve by Monsignor Felix Paskin dira sa aton parish office available na at 750 pesos ang iya nga bili. Pwede lang kamo maka-inquire dira sa aton opisina. Kag ginapahibalugid sa tanan nga sa palaabuton nga Webes, Septyembre 8, magasaulo kita sang birthday sang aton mahal nga Iloy, Birhen Maria, kag ang aton misa sa gihapon alas 6 sang aga. Kag sa sinaman nga adlaw, Septyembre 8, may ara kita nga COVID-19 vaccination diri sa aton parokya nga magasugod sa alas 8 sang aga, tubtob alas 12 sang udto in coordination sang aton Barangay Villamonte, Barangay Captain Romel Flores and Council. Ang pwede makapabaksin magaumpisa sa edad nga 5 ka tuig hasta 17 anyos ang edad. Kag kung pwede ang mga ginikanan o kanang ilang nga mga legal guardian pagaupdan ang aton nga mga magapabaksin. Kag subong man may ara kita nga first dose sang booster. Kag ang mga adults 18 anyos ang edad.
Sige mga kabinan, yung namatian na ato sinipagdala sa inyo sa Santos Misa, live sa Gapon, sa may Our Live Candle Parish. Nangin ko po natin Gapon sining Domingo, si Monsignor Felix Pasquin. Balikan ito si Bumong Grace Lena, no? Sa dugang nga mga pagpatag, no? Mensahe, no? Sa ato siniyang pare, sining para iya sa sining Domingo ang balasahon, no? First Sunday of the month kitasbong, unang Domingo sa bulan niya sang Setyembre, no? So mas marami pag naton sining mensahe sa buong nga adlaw iya sa Domingo, no? Sa to nang tingin ati God first, ha? Unas tanan, ang Ginoo mga kabinan, no? Papatati ko dugang makaroon nga pagpataga ni Monsignor Felix Pasquin, dito sa may Our Lady of Candle Parish. So, sa mga nag-upod sa aton misa, sa aton nag-upod sa Facebook, sa aton sa YouTube channel, sa aton man nga frequency 630 kHz, sa mga nag-upod sining aga sa aton nga misa, salamat kid, no? Daso na mga Domingo kita na kita lulupog kita liwat, no, sa aton pagdala sa inyo sa Santos nga misa, tag sa iyag Domingo mga kabinan, no? Sa mga utod naton dira, di man sila nga bahay sa kalibutan, live nga po sa FB kay YouTube naton, pwede ka mo maka open, no? Makapamati, no? Sinara ka mo sa inyo sa balay, makapamati isang balasahon, no? Tag sa Domingo, alas 6:30, no? Sa ato sinipag tag sa live sa ato sini Santos Misa every Sunday, no? Direct na from the Our Living Candle Parish mga kabinan. So balikan si Bumbo Gracelyn. Bumbo Gracelyn, come back. Yes, Bamo Denise, live kita again, no? Diri sa Our Lady of Candles Parish, ari nakabti kay Monsignor Felix Pasquin, rastapad ko. Bamo Denise, good morning, Monsignor. Good morning, Bumbo Dennis, Bumbo Grace Lynn. Kagtanan naton kakabumbo. Yes. Mayong aga sa inyong matanan. First Sunday of September. First Sunday of September, Vermans. Yes. Do lain ang atmosphere kag environment tungod kay Vermans. Pero sa gihapon kag mas pasadya kita na tungod sang presensya sang Ginoo. Kag ginatungod sa aton nga pagsimba nga nag-upod kita sa aton Ginoong Hesukristo. Ang unod sa balasahon naton subong amo nga sa aton nga kabuhi, number 1 gid ang mahal nga Dios. Wala si makaupang sa aton nga pag-upod sa mahal nga Dios. Bisan pa ang aton mga masuod nga relasyon, hindi dapat magupang sa aton nga pagsunod kag pagserbisyo sa mahal nga Diyos. Kag pagkatapos sina ang first reading nagasugid sa aton nga sa aton kabuhi kinahanglanon naton nga may ikasangkol kita sa pag-atubang sa aton nga pagpangabuhi. So kaalam, ang matuod nga kaalam kinahanglanon naton kaalam halin sa Espiritu Santo. Kay amo ina ang magahatag sa aton sing matuod nga giya, ang mga science, mga mathematics tanan, nga mga disciplines kinahanglanon mapuslanon gid. Apang labaw sa tanan ang kaalam halin sa Espiritu Santo. Kag ang Ebanghel ang ikaduha nga balasahon sulat ni San Pablo sa kay Filemon, nagapangabay siya nga si Onesimo nga sulugoon anay ni Filemon nga naglayas halin kay Filemon nga nagdangup kay San Pablo, kag ginhimo ni San Pablo nga gintuton-an kag nahimo nga anak sang Dios man ginapabalik ni San Pablo dito sa kay Filemon, kag naga-appeal siya sa kay Filemon, batuna si Onesimo. Batuna siya bilang imo nga utod. Anak na nakon siya, batuna siya bilang imo nga utod. So sa aton nga pagpangabuhi kasulod sang balay, may mga hindi malikawan, may mga sungguranay, may mga inaway, may mga pagpalaya sa iban, may paglaya sang iban. Kakanamig kay nga ang bugal madula sa atong tagipusoon kag
magbanumbalik ang aton mga relasyon kaysa mata sang Dios. Wala na sing manami nga klase sang pagpangabuhi, kundi pangabuhi reconciled with one another, at peace with one another, kay dira nagatubo kag nagkakabuhi ang aton pagka-Kristohanon. So kabay pa ang pulong sang Dios magpatubo pagid sa aton relasyon sa Dios kag sa aton relasyon sa isig katawo. Mayong aga sa inyo nga tanan. Katahom, as usual. Thank you, good Monsignor Felix Pasquin. Happy Sunday. Okay, Pamodanis sa Tara, no? Na aton na batian ang dugang pahayag, dugang inspiration, no? Sa sining bago lang natapos ang tasmisa, there is Our Lady of Candles Parish. So pasulabihon tagid Pamodanis, pirmi ang aton sining mahal nga Diyos over anything, kay kung wala siya, ti wala man itaran sa aton. Sige, Pombog Resident, salamat, Ged. Yes, Pamodanis, live ito diri sa Our Lady of Candles Parish. Yan si Bombo Grace Lynn Labaton para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Salamat, Ged. Pombog Resident, nabutan sa pati mo kami nato pagkatag sa inyo sa Santos ng Misa sa mga adlaw sa Domingo. Unang Domingo sa una nga bulan sang Ber, no? Ikasyam nga bulan sang tuig 2022 bulan sang Setyembre. Standby na kamo mga kabiyanan sa masunod naton nga palatuntunan. Good morning Philippines. Mga nakahilira naman naton nga mga nga mga interviewers sa Siningaga, Sinilingo, di sa unang edisyon sa inyo palatuntunan. Good morning Philippines. Sining bulan man niya sang Setyembre. Natana na ato na panambalikan, makaligad lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan nga gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa siyudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines.
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragtas ang sini nga hilampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag Radyo Philippines Standard Time, 55 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 7 sa aga. Welcome na mga kabiran sa pagpangalagad sang Good Morning Philippines! Subong adlaw naman kita iya mga kabiran sang Domingo, pet sa 4 kita sa bulan sang Setyembre tig 2022 kag sa subong iya nga Domingo no diri sa aton iya nga palatuntunan sa Good Morning Philippines, kami ang inyong mga kaupod Bombo Dennis Rubica. kag ako naman si Bombo Ann Sindol Sorilia. Good morning Bombo Dennis. Yes, good morning Bomboan. Happy Sunday, first Sunday of the month. Subong adlaw po aton mo koturan no. Aga pa bala naton na basta Domingo. Siya mo lagi na Bomboan nga ti Domingo, banding day, no. Prati unas tara no. Kadto kita na sa aton na kasimbahan na sa pagsimba sining adlaw sa Domingo, first Sunday sang bulan sang Beer, Bomboan. Correct, no? Bear month, no? So, sa mga kauturan naton, sa aton iyang mga kabombo, kadasig ng Bombo Dennis sa mga inadlaw naton, kay kung isipon naton, hasta ang adlaw sang Paskwa, no? Para sa aton iyang Christmas countdown, diri iya sa Bombo Radio Philippines, it's 112 days more to go kag Christmas na. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 112 days more to go before Christmas. Grabe, Bombo Dennis, no? Kadasig lang sa aton iyang mga inadlaw. Kung maluduman ko mo ba doon, saan o lang kita programa, di kada countdown nato doon, saan o ito nag-countdown sa 2021 nga Christmas. So, countdown kita for 2022 Christmas. Tapos ganito buwan sa nga inadlaw, no? Mo paktan la, labi kung do busy ikaw for the whole day. Tingala ka, doon saan o naglunes. So, Bernes naman po, bumbuhan. Amo gani man, no? So, insakto na, sang 2021, nag-countdown kita sa subong 20 ber months na sang 2022. That is why, no? Sa ato niya mga kauturan kag sa ato niya mga kabombo, dasig na lang gid niya, no? Sumayo man na Bombo Dennis, kaya nakabulubutuwa kita, nakatabok na kita sa Setyembre, Bombo Dennis. Yes, duwa man ka Pasko nga daw
hugot-hugot ang aton nga health protocol nabungod sa COVID-19 po sila nga Pasko agro buwan mas masulo sadya pag ini kay pwede nakatipon-tipon, pwede maka party-party duwa mo sa ligan nga Pasko ginabawa lang mag grupo-grupo mag party-party sa guwa sa dalan bumbuan. Yes, that's right, no. Hugot-hugot atong Christmas celebration sang sulod sang duha ka tuig 2020-2021 because of the COVID-19 pandemic, but this time because nagbulukas naman gid ang tanan, no, wala na kita restrictions, makapakadto pa ka rin ang aton iyang mga kauturan. In fact, ang mga estudyante ginaamat-amat na, gina-ready na for a face-to-face classes nga tanan na gid, no, by next month, no. So ma-expectar kita Bombo Dennis ang somehow mas malipayon pagid nga Christmas. Although ang past 2 years, malipayon man, pero syempre, lain ginaya ko nagagiho ka, kabalo ka sang, di ba nakaandan ta Bombo Dennis ang Christmas caroling, no? This past 2 years, wala ina siya. Oo, ginadumilian. Christmas party. Christmas party. Tisubong niya daw, okay na gid. Maka party-party na gid, no? So, that is why ginahambal nila nga mas exciting subong ang Christmas, no? Sa ato ng mga kauturan. Pero syempre, we have to be very careful. Kaya nga, Bombo Dennis, we have to be very careful. Kay tungod nga, ano ni gani, ara pagyapon ng COVID. Although vaccinated na kita tanan, pero syempre mas mayo gid nga hindi kita infected. That is why nga sang nagsulod ining monkeypox sa aton, Bombo Dennis, no, mas nangin ready kita, no, in fairness. Kaya nga, vaccinated ta, gina-maintain ta nga darang protocol, ang minimum health protocol as much as possible. We do have face mask, nega-face mask na kita. So, mas lain gid Bombo Dennis, no, kung inablang ma-maintain mo ang cleanliness sa palibot, sa kaugalingon mo, ang hygiene, ara-dira, kay hindi ka madali-dali kung anuman nga mga viruses, no, Bombo Dennis? Yes, Bombo, at least, mismo sa kaugalingon mo, do kampante ka man bla, yun nga, okay lang ni kay vaccinated na ko, okay naman ko muna. At least, may kampante ka sa kaugalingon mo, sang sa simati, sakto ng balmo kati, ang virus harap pagyapon na sa aton sining surrounding mo kati halos tanan kita majority kita vaccinated naman kabataan ta kita nga mga adult mga senior na ton no muna nga timuti may harap adman to capacity puti hindi na ilala ang epekto mo ni isa sa mga bagay nga kunya ti naging sugdan tanan ni amat naman balik na makita sa normal naton nga gawi no puti amo na silang dangati di ka tanay mag 100% kay nga kampante kay ti ara pang virus no may mga restriction pagyapon nga ginapatuman sa Cebu gani bumbuan abot do mas ligad nga adlaw si Cebu Mayor Michael Rama nagpagawa niya iyo nga sa mga outdoor gatherings no sa mga open spaces hindi na ganito sila compulsory ang mag-face mask. Terrible, no? Galing ito dogin kuan man to, dogin kabo man to sa DOH sa edaway konsultasyon sa mo na. Hindi man pwede. Bumbuan, no? Yes. Yes. Bombo Dennis, excited lang sila siguro. Pero wala tong DOH. Siyempre, no, ang supersede gid na iya ang Department of Health nga mga instructions sa memorandum. As much as ang mga LGUs would want nga wala na face mask amuni pero kita ya Bombo Dennis gapati kita kayapon kung ano ka importanteng face mask di bla so diri nato nakitaan nga lain gid ako naga face mask kita maski wala na ni maski imando bisaton yang hindi na mag face mask pero kung ara kita sa mga public places bintahan gid ya nga naga face mask kita mo Bombo Dennis halos kalabanan sa aton do wala naman lang gid ya gani ginatrangkaso gid inablang do malaka ka lang yan makakita subong nga feeling sick siya. Although ba sinahadlok na masalaan nga COVID, no? Pero amo na, sala notice naton kay because nga ang hygiene naton parte gina-maintain tagid na nga tinlo, naga-alcohol kita, ga face mask kita, ga social. Di ba na notice mo Bombo Dennis? Yes, bumuando ko na. Aware man ang tanan. Matasin ko nga ti do kung kampante ka man sa gulingon mo do ka okay naman lang puti sige lang kay
kuan pa ni malawig-lawig pa ni. In due time ay ni tanan matamat naman dula mo. Pero di lang sila subong lang gulpihanay na. Amat-amat guro mas nita ti makagwa na gid makita nga siling tayo di na kita mag-worry sa virus, no? Di kita magsuksok face mask. Daw balik na kita sa dati naton nga gawi. Amat-amat naman lay bumuhan, no? Pwede pa rin magulpiya sa atong gobyerno. Kasi natin iba sa ibang ganing nasyon bumuhan, no? May mga kaso pagidman, no? Sang COVID-19, no? Kagiban pa. Kailangan kay manabal nga sa amat inanay, bumbuan, no? Mabalik ta gini ang normal naton nga gawi nga mga gihon naton before sang pandemic sang COVID-19 bumbuan. That's right, no? So, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Speaking sa mga celebration, no? Sa mga tupiko naton diri sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. Sit back and relax kay kami ang bahala sa inyo. Bombo Dennis, naibalawan ta naman nga way untat na ni ang sige-sige na ang preparasyon sa syudad sa Bacolod sa subong iya by next month na, no? Ang Mascara Festival. The very first time nga maka-celebration ang Bacolod sining dako nga festival, world-renowned nga festival, Bombo Dennis, sa sulod sang duha ka tuig nga 2020 and 2021 nga wala kita naka-celebrate sang Mascara Festival. Ti kay balo naman kita, Bombo Dennis, nga kung Mascara Festival, tanan nga mga utod naton nga to sa luwas ng pungsod, if not all, halos tanan to gusto niya magpauli para sa Mascara Festival celebration. Gusto mag-enjoy sa Mascara Festival. So, karon nagsintinidikdan nga Domingo, two Sundays ago, we had an interview man diri sa Committee on Tourism na chair sang Sangguniang Panlunsod, Councilor Jason Villarosa. Gindiskusyonan ta mga pulo pahapyaw pa lang ato actually, Bombo Dennis, nga kung anong mga nasigilanunan nila sa celebration sa Mascara Festival. And this time, ang isa sa mga highlight or mga kinakabig naton nga mga ginabantayan gid bala, no? Ining Mascara Queen, di ba? Bombo Dennis, di ba? Pati ka ginabantayan na. Linay. O sa pala, Linay sang Bacolod. Mga sinoyhan. Kaya ti ang mangin Mascara Queen mo buwan, mo man ma-represent sa Bacolod mo. No? Sa mga national competition, beauty competition mo buwan. Ti sinoyhan, subong. Oo, that's why nga karon diri sa aton iya nga palatuntunan sa Good Morning Philippines, duha ini ang mangin kaupod naton, no? Sining hibaloon naton kung ano na ang napreparahan, no, sa Mascara Festival. Una, mismo ang Miss Bacolod Mascara 2022 chairperson, si Mr. Carlos Durana, no. Hindi ni siya bag-o naton nga na-interview kay dumduman mo, Bombo Dennis. We had an interview si kay Sir Carlos Durana. Siya ni ang hairstylist bala nga nadala dito iya sa national bala nga nangin kaupod to sang beauty pageant dito sa national competition bla, Bombo Dennis, nga no, grabe no, nga dungog man para sa iya nga ma-recognize man siya diri iya sa may syudad sa Bacolod, nga isa siya sa mga makeup artist o hairstylist, no, nga nakapadulong dito. So siya ni subong, Bombo Dennis, hambal ko na gani sa iya, sir, kadamo ni sang doors man nga ma-open sa imo, and insakto gid, no, siya ni subong ang Miss Bacolod Mascara 2022 chairperson. Ha? So, ano nang ilang mga napreparahan? Kita mo na mo din isang picture kung ano sila katahom, ho? No? Kadamo sila. Pila kay bilog subong ang kandidata tabong buwan? I think it's 16. I-clarify natin. Pero 16 ni ho sa aton niya nga picture, no? 2 madamo-damo ni sila subong. Actually, damo-damo pa ni ang nagpa-screen bala, no? Okay. Pero ang 16 ang nangibabaw. Grabe, no? So, amo ni sila. And of course, mangin kaupod man naton si Sir Rodney Ascalon,
ang Miss Bacolod Mascara Pageant Director. No, duha ni sila ang mangin kaupod naton subong yang aga diri sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines, no. Di makapasundayag naman ning mga matahom, hindi lang mga matahom but beauty and brains ang hambal gani nila Bombo Dennis, no. Beauty and brains naton nga mga kababainhan, mga dalaga, no, mga matahom diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod. Sa tion niya Bombo Dennis ang coronation night sus nagagutok ang ang venue. Especially do kadamo gid ang boys gani Bombo Dennis nga gusto magtan-aw Bombo Dennis. Ate gusto man mag-ibalo, no? Mag-appreciate sa beauty. Kaya malamuan na magsiling ka taga Bacolod diya damo di gwapa. Basta Ilongga kuno ya gwapa mo. Ti basta Ilonggo gwapo man. Gani man. Bubuan kung may Miss Mascara na competition di ba ligad to ligad nga mga interview tadi tadang kwanla Mr. anong ito? Mr. Hari ng Bacolod. Nan. Hari ng Bacolod, no? Daw mo to? Hari ng Pilipinas. Hari ng Pilipinas. Correct. Para sa mga boys to bumbuan doon mo to. Interview correct. to. Ara man na, no? Daw man to mga taga Negros to, nga nagilintra magani bla bumbuan, Bacolod, no? Kita man to. Timayo man no? At least after 2 years, hari naman kita balik naman kita sa ato na Mascara di sa may syudad sa Bacolod damo na inasulo si Plata ko tagali bumbuan ng plaza tabla. Di ko September pag start sa October 1 amat-amat na tingdog ng mga kuskus plaza mo. Di ba? October 1 mo aton Mascara so good get. That's right. Ti mo naman dugok naman tao di sa aton syudad sa Bacolod kiti bumbuan balata daw open naman ang aton nga travel kwanla o ay mga tasing gilang may hugot gid travel restriction so damo na magka padulong des Bacolod no hindi lang sa Bacolod kundi bilog ng Pilipinas do okay naman mag-travel sa mga pitaron tanan namin ni ulaton tani bantay tani karbumuan ako na mga development na kag sa aton maduga pag nga mga bisita siliman niya nga aga bumbuan no isa man niya ka grupo no namin man bumbuan kay ang ila karon pagimuon nga sports activity no for a cause no may kausa ini sila no ini ginatawag nga Rotary Cup 2022 SIPA for Polio football for a cause bumbuan no mangikaw po naton karon na mismo ang chairperson sa sining project si Ma'am Erica Jane Mulihe na mo siyang project chair sa Rotary Cup 2022 SIPA for Polio football for a cause. Bumbuan yan ni kakwan grupo ni sa mga Rotarian no diri sa Bacolod at same time si Ma'am America Jane Mulihe amo na siyang member and engagement director sa Rotary Club of Metro Bacolod. Bumbuan no imo unta ni karon kun anong ila siniyang plano kay ti actually sa mga next month pa maning event po subong medyo nagapangita na sila sa mga football club group nga mag-join kay ti ini nga pundo diri nga matipon nila gamiton na bumudan sa ila bumbuan sa ila sini kampanya against polio. Blok naman kanami sang cause kanami bumbuan bulig ini sa aton nga mga kautrabal ataban ti tod subong gamay naman lang kaso sa polio pero may mga cases pa na protein namin man niya kay ang ilay nga sports sa Pampang football para ya sa aton sini awareness man awareness against sa balatian nga polio so man ko po nato ko sini ato si Ma'am Erica Jane Mulihe sini aton yang isa man sa mga bisita sining agad sa Good Morning Philippines bumuan. Yes, Bombo Dennis. And isa pa, no. May kaupod man naton diri sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. Si Sir Rudy Reveche. Dumduman mo Bombo Dennis sang gin-interview naton siya live dito direkta sa Sweden. Kay nagtuon na siya dito, no. Ato pa to siya. Kay kabalo ka nga nag-graduate na siya Bombo Dennis. Tapos na. Yes, kay hambal naton sa iya balikan tagid siya because we're excited to know
kay isa siya sa mga nadalaman halindri sa Pilipinas. Upod niya ang mga nagkalain-lain nga mga lahi, no? Nagkalain-lain iya nga mga ano ni pagtawag sa Bombo Dennis, nagkalain-lain nga mga rasa, no? Nga ato dito sa may Sweden, agud tun-an bala Bombo Dennis, just like ano gid bala ang aton nga ginhalinan, no? Just like sa aton, sa kita nga mga Filipinos, ano gid bala? Din kita naghalin sa amo. Ang aton nga genetic. Yes. Ano parawag sina? Ang aton nga genetic origin. Oo. Din kita naghalin sa amo. Din kita naghalin to sa mga, ano na tawag Bombo Dennis? Sa kadamo lang. Ikabalo ka kung science kag religion nyo, lain man mo. Lain-lain man. So, gintunan nila ini, no? And we're excited to know kung sa pagtapos, no, kay 3 months na siya sa pagtapos subong nga September, in fact, na-graduate na siya kung ano. And kamustahon taman ng Sweden, Bombo Dennis. No, kamusta naman ni sila subong, no? May ang monkeypox, kamusta to sa ila, no? Tinagkanay-kanay naman blang COVID, no? So, amo ni ang aton iya nga hibaloon sa subong iya nga aga. 3 months sa aton iya nga palatuntunan sa Good Morning Philippines, no? And sa aton iya nga mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo, no? Just sit back and relax. Sama naman gani kay ni Bombo Dennis. Kay kami ang bahala sa inyo sa subong iya nga aga. Driman sa aton iya nga palatuntunan, no? In fact, Bombo Dennis, no? Ang aton iyang presidente, may mga state visits siya nga pati gayunon, debla, just like sa subong, no? September 4 to 6 yara subong iyang aton presidente sa Indonesia, no? And of course, sa Singapore, ang iyang pagbisita dito buwas Martes hasta sa Indonesia 4 to 6 siya And then from September 4 to 6, Singapore naman niya pagbisita sa ato ni sa presidente from September 6 to 7. So amo na. And then he will also visit sa New York, no? Yes, Bombo Dennis. ma-attend siya bumbuan sa United Nations General Assembly. Oo. Dito sa UN headquarters sa New York. Daw layon nam lang niya. Yes. Bombo. So bantayan nila Cross News Center kay ini moment sa mga departing ceremony. Mababalaan tanan kay News Center nato nakatutok man sining una ni bumbuan ang state visit ni Presidente Bongbong Marcos, no? Silang pungko siya as presidente sa Republika sa Pilipinas, no? Sa ligad nga bulan niya sang Hunyo. Bumati part mo lang niya, normal man yung mga pag-state visit kiti bumuan kag may mga may mga sintabla may ini mga state visits nga atong presidente, may mga siya, may mga agreement na nga pagpapirma na pagpabakod pag number 1 sing economic ties sa Pilipinas sa mga nasyon. Yes. Kag of course tawag nga political relation sa Pilipinas kag sining mga nasyon na bumuan, no? And of course, syempre lipay man ang mga utod naton yung mga Filipinos. Yes. That is why nga we're trying to contact them, na especially kamusta ka mo dira sa Indonesia, no? Pwede kang makapareser sa amon, and we're trying to contact some of our correspondents dito, Bombo Dennis, nga maka-share man kung kamusta, anong pagbaton to dito sa Indonesia, sa ating presidente, especially ang Filipino community. Kabalo ka, Bombo Dennis, ang tinalikdan nga eleksyon. Halos tanan man yung mga pungsod nagdaog si BBM, in fairness. Now, that's why sa interview natin sa kay Sir Josel Palmas, ang tinalikdan sang that was a Friday or Webes. Hambal niya. May state visit man to sa October or November pa. Pero why pa na-announce si Sir Josel, gin-announce niya na because part siya sang security man bla na kabalo ka is very active, and hambal niya balo ka diri sa Japan ti daog man niya daan si BBM, so lipay man ang Filipino community man nga mabisita niya, no? So in fairness, no, sa tanan sa
mga Pinoy abroad, no? So, maski sa way nagsuporta, and I think and I believe, Bombo Dennis, nga tapos naman ang politika, no? Ang pinaka-importante, subong niya, ang masupport kita sa kaayuhan gidya. So dira man lang kita kung maski kontrata pa na ako mayo man lang pagpamalakad ya, then why not, Bombo Dennis? Sakto na bumbuhan, no? Tapos na to Yes, ang punto diri para magyapon sa atong tanan. Mayo man na konti sino man yung pong ko taara lang yapon, no? Ang sentro for the good, no, sa majority ng Pilipino bumuhan natin kami sa Pilipinas o mga kotor natong Pilipino ito sa luwas ang pungsod bumuhan. Si Maynete sigurado na may mga Pilipino community nato dito sa mga lugar nga padalungan ni Presidente Bongbong Marcos na tiguro nagapreparar man nga maka-istorya man na makapalabot man sila nga ma-concern sa aton nga Presidente bumuhan. Yes, that's right, no? So kung anong ilang mga concerns, kung kamusta sila, kung anong pwede, syempre, nga mabulig sang Pilipinas, no, sang aton nga pungsod sa ila, especially, no, kay bago pa man lang kita mga nakabulubutwa, kadamo sa mga distressed bala naton nga mga kautulan nga mga OFWs, ining bago lang nakabalik, iban gani nag-TNT, nagtago, nagpanago, no, so kabay pa, no, nga mangin priority man sila sang gobyerno, kay in fairness, sa subong para Bombo Dennis, kundi nagpanghatag kahapon sa educational assistance. No? Sa educational assistance, in fairness, una man lang tong kinagamo. That is because nga somehow, syempre, wala na antisipar, wala siya dobla na handaan nga, oy, pwede gali magdinugok o mag-announce kaya nga manghatag kasang amuni nga kantidad dya, Bombo Dennis, sus madinugok gidyan tao, dira mo gidya nakitaan kung ano ang pagkinahanglan. But in fairness, kahapon, kag sang tinalikdan, no, kay sang first malang atong parte ginang dinadugok, pero kahapon, kag sang August 27, diba, somehow manageable na, Bombo Dennis? Correct, no? Tauhay na, no? Tayuyo na ang tinagtaganay, no? Kahapon, tiyan mo na, dito ganyan sa mall, alas 5 sing agad daw pilaplak bilog to tawo way pa gani club auto sa gatos no patis na akomodar no kasi may system naman may system na bumuan para sa aton nga mga nanay, mga parents kag mga estudyante mismo nga nagpadulong no sa mga payout center nato sa DSWD no para sining bulig ayuda no para sa aton sining mga mga estudyante, no? Mga kwalifikado na estudyante nga makabaton sining educational cash assistance no? From the national government, especially from the DSWD. No? Damo na bumati ika-3 na to kahapon, no? Sabado. May ara pa. May nabili pa daw, pila pa daw, 3 pa hasta pa sa September 24 ini siya, no, Bombo Harold, nga ining educational assistance bala, no, para sa mga utod naton nga mga OFW. Kay speaking bla kay na sa mga OFWs, kundi isagid niya ang mga bata sa mga OFWs kasi sino bala ang qualified nga mahatagan sini. Isa ni ang bata sang OFW. Pero kung maghambal ka, ginklaro ni siya, Bombo Dennis, nga makitaan taman sa site, no, sa Facebook page sang DSWD Western Visayas, nga distressed ka dapat. Yes. Butang balon niya, Bombo Dennis, apektado kagid. OFW tuod, no? Pero may ara abi nga OFW nga okay man niya. Padayon man niya ang trabaho. May ara iya, Bombo Dennis, nga naapektuhan gidya, just like nagpauli sa pungsod, no? Because nga wala na trabaho, no, or ato dito pero bag-o lang niya nakabalik, no, so distressed. So that's why nga amo ang ginaklaro iya sang DSWD, or ang isa pagid bata ka, Bombo Dennis, ang solo parent, no, meaning nanay mo or tatay mo amo lang giniya ang nagabuhi sa imo, no, debla. So, and aside from that, isa pagid inang bata ka sang HIV infected, mga amo sina. Or, Bombo Dennis, ang isa pagid to, ikaw mismo, ikaw yang ga pa eskwela sang imo kaugalingon. Breadwinner. Breadwinner ka.
no? Or ga-eskwela kasubong nagatrabaho kaya damos na Bombo Dennis, no? And kanami man, no, sang target sinisang aton iya nga gobyerno. So meaning to say, kung wala kasi sini nga qualification, tikabalo ka man sa Bombo Dennis, no? Debla? And hindi ka na ya ma-qualify, no, sa sini. No? So amo lang ang gina-explain sa aton sang DSWD. That is why kahapon, debla, mga 700 atong ilagin serve and then plus ang sintanilikdan nga wala nila na serve. So amo to, that's why Bombo Dennis, debla, okay na? Manageable na? Kataway-taway kapon nung kumpara mo sa nagligad nga una-una ged na a night before pila na. Early in the morning tingagaw na pila. Pero way pa makalabutan, kay kinala niya bumbuante siyempre kay ang nagakanto na karon niya sa atong mga payout area, payout center ang signaton aprobado na. Yes. Why na walk-in? Ganda ka pa yung mahandiin si mo application, ora mismo. Tiyan mo na nagapatrasar. Kag of course, no, may mga designated na kita yung mga areas sa tagsa ka mga lugar like this Negros, no, sa 6th district, mga designated ng area per district, nga dito na yung makadto. Ligad binauna ti. Alam ako bilog nga Negros kag Bacolod. Sipo mo pagdagsa sa 1,000 katawo. So, di sa Bacolod, for Bacolod lang residence. Ang mga out of town, may designated per district. Amo na nga daw nagtauhay siya. Just like sa Talisay, kag sa iban nga areas, no? So amo tong ang first to ya, diri lang ya tanan sa Bacolod. Sus nano to yang nga pinilahay na lang ato. But in fairness man to DSWD, no. Nami gid ang ilang nga tinutuyo. Siguro it's wala lang gid siya bala na planuhan kag ay sila ya naka-antisipar nga amugali ni ang posible matabo, no. So but in fairness to them, pagkasunod dyan nga mga sinimana, kung digin kayo Manila, Bombo Dennis. Kaya systematic naman, kita ang taho diri sa inyo, sa pictures nga kuha naton, Bombo Dennis, ano naman, may mga kapulisan, and then okay naman yan pilahay, no? Hindi na parehos ang tirigdan, kay 700 lang gid ni sila. Damo-damo gid man, but asta lang dira. Kag ining mga nagkaladto nga ni Bombo Dennis para magpila, nakabaton ni sila sang text message o kun email, no? Kay ang klaro diri kung wala ka nakabaton sang text message o kun email, hindi kaya magkadto. Kay sayang lang ang kadto mo kag pila mo, Bombo Dennis. Correct, sakto na, no? Buti ko nakabaton ka message pa ang DSWD, accepted imo application, kwalipikado ka nga magbaton sining ayuda, no? Muna gitextan ka para na mismo adlaw, wow na imo yang cash assistance, imong educational assistance, na imong bulig. So daw, why na blada mo rekibitos, pag-abot mo tayo, presentar mo dokumento mo, text ko, qualified na ko, bato na ko, pag-abot natin, pag-verify nila, why problema, payout na yun, amo na nakadasig. Yes. Kaya nagkanto to ya, sigurado na nga mabaton, sa ila sini nga, cash assistance bumbuan, no? Ay nato yung kundamo pa, sino to? Hindi na to pwede dito mo submit sa imo. Namin naman bumbuan kasi naton ti systematic na mas masulay para sa aton nga mga beneficiary mismo sa mananay ta, mga estudyante ta nga kadto bumbuan. Si damo-damo naman, third Saturday, pila na guro ka milyon sa bilog ng Pilipinas ang na pagwa nga kwarta pondo from DSWD kag madamo na thousands na nga mga beneficiaryo bomboan ang nakabato na sa ilayuda. So may are pa, may mga pila pang nabilin nga nag-apply ulihi lang, nga tiyan mo pa na silang gini cater or i-cater naman sa atong DSWD for next Saturday sa Pizza Jess. Pizza Jess. Yes. And don't you worry, sa aton yung mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo, kung wala ka mo nakabaton sa text message, sa subong or sa email, may 3 more Saturdays pa, Bombo Dennis. May chance sa pagidya. So, 3 pa ka 700 ka mga individuals or mga tao kay Bombo Dennis, diri nato nakitaan bla. In fairness, amuning kinanglanon sa mga pumuluyo. Iniba lang tutuod giniya Bombo Dennis nga makabulig. Kayong ilang nga ginabuligan, pareho na. Kung estudyante ka nga nagatrabaho ka para lang makaeskwela ka, which means kinanglan mo gid na iya assistance.
So let's say college student ka, kay karabanan Andre Bombo Dennis nga mga trabaho bla, nga mga estudyante, mga college student, nga working student, which means kulang-kulang imo resources kay ti kumayara ka man na nakapapa-eskwela kasang imo ginikanan ti nga ang mga budlay kapayabi Bombo Dennis nga magtrabaho, wala man sang gusto nga ginikanan Bombo Dennis nga pangabudlayon nya iya nga bata as much as possible kun masalo lang na sang ginikanan ang ginatawag nga responsibilidad, di bla Bombo Dennis? So which means kinahanglan mo. So kanami gid breadwinner ka, inang distress ang imo papa, mama, OFW pero wala pa to trabaho, naapektuhan sa pandemic, no? Di ba, Bombo Dennis? Sakto natin sa isa ka college student, no? 4,000 dako na. 4,000 in sa senior high school. Senior high school. 3,000. 3,000. Na. High school 2,000. Ang elementary 1,000. Yes. Dako ni nga bulig para sa Oo. magilikanan bumuha sila expenses. That's right, no? So, that is why, no, sa ato ni mga kauturan kay sa ato niya nga mga kabombo, kanami ged, no, sang tinutuyo. Only that, amo lang tong nagkinagurial, no, kanarburigal sang, sang una-una ged, no, sang pinakauna, that was August 20, no, sang sus, nagkalasyak ang tanan, makon mo nga alas 11 sa gabi, alas 10 sa gabi, may gapila na mo, imagine bala, no? So, that is why, no? Subong at least na-correct naman iya ang sistema. And again, sa mga kauturan natin nga, who would want to avail pa, may 3 pa ka mga Saturdays, no? 3 more Saturdays. That will be on September 10, 17, kag 24, no? Until pa sa September 24. And of course, sa aton iya nga mga kauturan, kag sa aton iya nga mga kabombo, Bombo Dennis, antes naman naton officially sugura ng aton yung mga interview subong yang aga. Pasalamatan ta, mga kauturan ta, baw kasadya to kahapon sa inyong lugar, Bombo Dennis, sa imo nga pinalangga nga Silay City, sa aton nga pagpatigayon sa enhanced swerte sa palengke promo, sa palengke draw naton, Bombo Dennis. Daw kadabot ko no bumuan sing damo gali singer sila no? Daw ay kuno ga bakante ato to nga microphone. Hindi mo punggan. Di ba punggan kito damo ga daw gid. Damo ga daw amo na gali ka mo mga pala kanta gani mga taga Silay Bombo Dennis. Ako man taga sila guro nga way di mahilig magkanta. Amakon mo kahapon, masugod pa lang niya ang draw, damo na nagkakanta, mamakanta. Kung kaya siyempre may video, okay? Kita yung machine kaya kinabit-bit Bombo Dennis. Dahil sa sige na, palista na. Sus, magapalista, Bombo Dennis, ginapunggan mo na mo. Kundi, we have 10 contestants. Kaya siyempre, kung lawigon mo, mabilugan tato isa kadlaw, no? Sobra na, Bombo Dennis, sobra na sa pulo. Sus, palista, pagid. Tiyan mo, reserve lang ha, kaya kung may maabot ka ron, ikaw, pagtapos na sang draw, may makanta, may intermission, pagid, may makanta. Ti ambal ni DJ Asher. Sige, isa-isa kunta lang hambal ta. Dali lang gid. Mahapunan kita di karon. Meaning, amuna kadamo ang mga manuganta, mga kanami gid sang kasadya sang aton iya nga market draw kahapon sa Silay City. Amuna ka game kag naga-enjoy gid ang mga kauturan naton kahapon, Bombo Dennis. Yes, sa naton ka mga winners bumbuan nagbaton sing 1,000 pesos cash nga worth ng premyo, 500 pesos cash, ta? Kag 500 pesos nga worth ng gift pack. Sa ta ka mga winner, 5 taga sila gid. Oo. So, araho. Wow. Sinadya sila Bombo Dennis. So, na, mga taga-market ina sila, kag nami man, ka very accommodating. Ginapasalamatan naton ang inyo, dira nga mga market in charge because they're very accommodating, no? Dira sa may Silay City public market, no? Salamat, kid. Saan ko nung mabalik to bumuan? Kaloyan, sunod ko. No, kay kabalo ka, next market draw naton sa Burgos, Bombo Dennis. So, kabalo ka gusto man damo man nga as much as possible market naton makaduan kay in fairness kun diin man kita yang merkado Bombo Dennis sige enjoy ang aton yung mga kauturan nga aga enjoy sila, of course, because aside sa aton iyang
mga winners nga nagabaton sang premyo. Mayara pa kita video kay challenge, mayara kita sang parlor games nga maka-enjoy gid bara sila, no? Amo niyang bombo. Kami mismo ang nagakadto sa inyo nga lugar agud ni maghatag kita sang kalingawan, no? So kay kabalo ka bombo Dennis, nahuluhidlaw man yung mga kauturan ka kay 2 years man because of the pandemic. Nga may mga draw kita pero dili lang sa estasyon. Hindi kita makakadto sa gwa because syempre limited. Yes. Na? So, wala kita kapalengke draw for 2 years. Nga nakaanda naman sa mga kauturan ta. So, this way, nag-enjoy gid sila. No? Sining aton iya nga promo diri iya sa Bombo Radyo. So, syempre, atong mga wala nagdalaog, no? Pwede ka magyapon, makapasakop sa aton iya nga promo. Kay man nga, pwede gid ka mo hulog sa inyo sa nga mga entries. Kundi sa market draw naton, Bombo Dennis, may anom ka mga winners na makuha sang 1,000 pesos nga premyo, meaning 500 pesos nga cash, kag 500 pesos nga worth sang gift pack. Aside from that, syempre, mag-send in entries pagid kamuya. So, sa pagkadalag ko, Bombo Dennis, ang aton nga premyo, Yes, sa aton nga ma-winner kahapon di sa studio sa aton sign and interest winner aton. Of Yes. course, bubuhan ti Buwas Saga. Awarding na. Yes. Makuha nila, ma-enjoy na nila sila nga premyo. Bago daton, third prize winner Buwas, bato niya premyo, 3,000 pesos cash na plus gift pack. Pero ito nga regalo ni nabutang sa mapuslanon kag babakod nga balde sang Orocan. No? Balde nga hindi mabuka. Yes. Muna mabakod. Ang second prize winner naton, worth 4,000. ang sa balde na Wow. worth nga daan nga 1,000 pesos Yes, sa Bombo no? Dennis. Kada winner nato nung magluwas sa cash prize na wato nun, may gift back pagid sila. Like second prize winner nato, 4,000 pesos cash. May plus pagid dia dugangan ta pa ng premyo niya. Gift back worth man 1,000 Correct. pesos. Ang first prize winner naton, Buwaso, kalas-kalas nga 5,000 pesos ang hiya sininga dahon. Yes. Plus, gift pack gyapon nga worth 1,000 pesos. Buti ko tanawon ta sa first prize naton, balor gid 6,000 nga premyo batono niya. Second prize, balor 5,000. Ang third prize, balor 4,000 gid tanan. Terrible. Kung magpanglakaton ka guro, alin Bacolod pagkato sa Bakalan, abot makakita kay biskan 100 pesos dalan Kabudlay bubuhan. sandaron subong Bombo Dennis. Makasandad ka pa nga tos ginhawa man sa mga kauturan tangadaan subong, no? And then, aside from that, ini nga promo sang Bombo kompleto, gini siya kay nga. Aside from that, we have also our online activation cash siyahan. 3 ni siya ang magadaog sa online contest para sa pinakamanami nga promo products display sa mga sari-sari stores kag mini groceries, no? Iupod sa display sa inyong nga sari-sari store ang mga produkto nga sponsor sa siniiya nga promo. Kuhaan na siya sang litrato ang inyo matahom nga display kag ipadala sa inbox sa Bombo Radyo Bacolod FB page. No, ilakip ang pangalan sang entry sender, pangalan sang sari-sari store, ang complete address kag contact number, deadline sa pagpadala sang entry sa inbox sa Bombo Radyo Bacolod page amo sa kada Martes nga adlaw, okay? Di ang premyo sina Bombo Dennis hindi man niya lahog-lahog kay nga ang first prize dira 3,000 pesos. Ang second prize, 1,000 pesos. Kag ang third prize or ang consolation prizes nga tag 2,000 pesos plus 1,000 pesos worth of gift pack each. Duha ka consolation prizes. No? So, syempre, may criteria for judging ina. Impact and attractiveness, 40%. Originality and uniqueness, that's 30%. Ang number of likes, 20%, concept and ideas 10% with a total of 100%. No, so amo ina siya sa aton nga mga kabombo. 3 ni nga ka pa maagi sa pag-join isang promo naton sa Bombo. Ti una sa send in entries ninyo sa online activation, kay ikatatlo sa aton iya nga palengke draw. No, so amo na siya, no, enjoy gid ang aton iya nga mga kauturan sa tiyon sa aton iya nga palengke draw. And of course, speaking sa aton iya nga palengke draw, buwas or rather sa next Saturday naman
sa September 10, yara kita sa Burgos Public Market. No, try naton dira, no, sa aton iya nga mga kauturan kag sa mga kabombo naton, no, sa Burgos Public Market, no, patigayon kita sang aton iya nga promo diri sa Bombo Radyo subong pangadanti. Amo na bala Bombo Dennis, no, sa kabudlay sang tiyempo ta subong, although hambal tanan nakalampuwas na kita sa bulan sang Agosto, kay manti ang Agosto do kapuraot gid, no, pero maski subong nga September do kamahal nga daan sang tanan, ang bugas ginatanan masaka na naman Bombo Dennis. Ati do tanan saka na Tanan na lang. Bumbuan no. Galing ti inibulig dako inibulig sa aton nga mga entry senders. Correct. No? Daw kay mo libo ka thousands of pesos yung premyo, may gift pa kapat. Isa ka semana sulbar ang budget sa panimalay Bombo ano. Gamay lang efforts ha. Of course nato ti baka sa mga produkto nga aton na magamit nga for purchase no. Amo ni mo lang entry no. Para mas tingta ti mangin alagyan nila sa pagbaton no sa aton nga mga cash prices no. Sa mga taga Burgos sa vendors, Burgos Public Market vendors na taon subong pa lang pwede rin sila kapipara sila entry. Kaya para Sabado, early in the morning, pag-abot na sa aton nga mga staff no, from Bombo Radio sa FM, at least mahulog na yun ila sining entries bomboan. No? Kaya sining aton dako ini nga bulig. Sa adlaw-adlaw nga kinlanon, aton pa premyo para sa ila din sa swerte sa Brigay Promo, of course, nationwide ni 6.5 million pesos nga balorya sang kasiyahan, cash prizes kag pinutos nga regalo para sa aton sini mapalaron nga mga entry senders na. Kung di sila makaingagaw intra, maka-enjoy mo sa gapon mo buwan na malipain mo sa premyo nato na baton, enjoy pa sila. Nabangot sa aton nga mga ginatigana, no? Nga mga aktibidades man like mention mo kina ato sining karaoke contest no ngati damo enjoy bombuan medyo makuan ka for a moment all enjoy ka gamay maka relax ka man mo ba di ba ko naga-enjoy kay ban gani ginimo lang ni nga therapy ang pagkanta mo para bla daw makalikaw bisan pa paano sa stress sa imong kabuhi bumuan. Correct. Oo, pampabaw. Kung sa pakon mo lang niya Bombo Dennis, ang pangabuhi subong nga halos nagitinaas ang tananti. Syempre, ano ni gani pagtawag, sa pangabuhi, subong mas stress kagid. So, kinahanglan kabalo ka mag-balance, kay kung padalman mo na iya, ti syempre apektado ng imo mental health. Iba naton nga mga kauturan nga hindi kabalo magdala sa ilang problema nga do ka feeling nila do ka pigado gid ka budlay sang sitwasyon, do ka tanan na lang gabukas pa nga ng klase, ti mas stress ka. Pero kung kabalo kaya mag-balance, nga syempre iba nagabulo video. Kay Bombo Dennis no? Nagakanta-kanta ti join bla kamos promo sang Bombo. Hagkon magpalengke draw kita kadto bala kamo para makakulokad daw makaharakak kamo kag makalingaw-lingaw kamo. Bombo Dennis, no? Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. No? So, good luck sa mga entry senders naton. Sa subong naman iya nga simana. Kay man, syempre, Bombo Dennis, pag abot ya sa aton iya nga grand draw on September 24, grabe, no? Mag-grand draw na kita, Bombo Dennis. Sa September 24, ikaanom na niya simana sa paghulog sa mga entry sa mga utod naton, diba? Correct? So, sa grand draw naton, magapanghatag pakid kita, no? 20,000 pesos, no? Pa Bombo Dennis, no? 10 sa first prize na naton, ha? 10,000 pesos, kag 5,000 pesos bilang guaranteed prizes, plus 5 consolation winners, nga 5 consolation winners nga magabaton sang 2,000 pesos sa 24 key cities nga may Bombo Radio kag Star FM stations. That will be on September 24. So, pwede ka pa kapreparar, pwede ka pa kahulog sa imo sa mga entries
sa subong nga ikaanom nga semana. So kung magsulat ka sa imo nga entry nga magbutang ka sa imo nga pangalan, edad, address, week number, butangan mo week number 6, no? So amo ina siya, no, kag contact number mo, permahan mo, kag pangalan sang proof of purchase kay mo ginlakip, kag ti syempre butang mo dira ang promo title, Enhanced Suwerte sa Palengke Promo 2022 ng Star FM at Bombo Radyo. So amo ina siya ha, para klaro gid sa aton iya nga mga kauturan. So good luck kay amo ning ginhambal naton makapian-pian gid ini sa aton iya nga matag adlaw iya nga pagpangabuhi. Nga hambal namon gani Bombo din sa halos nagamalahal ng tanan subong pero join sa promo sang Bombo kay base ikaw makakuha sang dalagko nga mga premyo. Okay, sige. So sa mga kauturan naton, mapos kita iya mga kabinan for a while. Pagbalik sa aton nga palatuntunan, mangin kaupod na naton ang una naton nga mga bisita diri sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. Bantayan ninyo kay mangin kaupod naton no less than kay diskusyonan naton ang pagpatigayon naton sang Miss Bacolod Mascara 2022. So no less than mangin kaupod naton ang Miss Bacolod Mascara 2022 Chairperson, Sir Carlos Durana, kag, of course, Mr. Rodney Ascalon, ang Miss Bacolod Mascara Pageant Director. Sa aton nga pagpanambalik. Daling kita, stand by. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa inik infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano
Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan hagod nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon ka nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura. Sige, balik na sa ato niyang aparatuntunan drigid lamang sa Good Morning Philippines kag padayon ninyo nga kaupod sa subong iyang aga Bombo Ansindol Sorilia kag Bombo Dennis Rubica. This time, so good na kita sa aton iyang una nga bisita subong diri sa aton nga aparatuntunan sa Good Morning Philippines. Ang bala naton kaina sa inyo earlier ang ginabantayan sang tanan, no? Sa pagbalik sa Mascara Festival, no? Sa pagbalik sa Mascara Festival, ang isa sa mga ginabantayan, of course, aside sa street dancing competition, nga matabo na siya sa highlight, ang Miss Bacolod Mascara ginabantayan man, or ang Mascara Queen. This time, Miss Bacolod Mascara, no? So, that is why, subong iya nga aga, abihibaloon tang preparasyon sining mga maanyag, mga matahom nga mga kandidata diri sa syudad sa Bacolod, and we will be having this morning, we have live diri sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines, Sir Carlos Durana, ang Miss Bacolod Mascara 2022 chairperson, and of course, we also have Sir Rodney Ascalon, Miss Bacolod Mascara Pageant Director, no? I-welcome naton sila diri sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines, Sir Carlos Durana. Sir, maayong aga. Upod mo diri sa gihapon si Bombo Ann kag Bombo Dennis. Ay, mayong Bombo Ann kag Bombo Dennis. Sa tanan nga naga-lantaw subong kay nagapamati sa aton nga programa, maayong aga. All right. Sige. Catch up lang si Sir si Sir Rodney, no. Bombo Harold, ay pa siya. Alang-alang pa siya. Sige. Mauna ta kay Sir Carlos. Sir, wow, grabe. Congratulations. You are the Miss Bacolod Mascara chairperson. Miss Bacolod Mascara 2022 chairperson. Bombo Harold, kay makita nyo na nabutang tapadera sa si Sir Carlos, sa hairstylist, makeup artist, Miss Universe Philippines. No, kay man during that time,
sa nag-interview kita sa iya, no, we're very happy because isa gid siya sa mga na-recognize nga from Bacolod pero nagkadto to sa Miss Universe Philippines, no? Agod magpagwapa sang aton nga mga kandidata pero subong siya ng Miss Bacolod Mascara 2022 chairperson, Sir Carlos. Yes, ng Miss Bombo, ano. Daw kasang sa ano lang. Tapos, kinastoryan is about Miss Universe Philippines. Correct. And then, daw ka ano man ba, daw ka blessing man niya sa unang subong ako nang handle sa Miss Bacolod Mascara. And with the help, Miss Bomboan, with the help of my friends man from Miss Universe Philippines. So, pagkabalo nilang daw may ara pageant Bacolod, so namunuan ko sila bala na if ever they can help us with regards to our preparations and kung pwede sila namon maubra as daw ka consultant. So our friends from Aces and Twins, daw sikat na pageant camp sa sa mga beauty queens naton, mag-represent for nationals and even internationals, Miss Anne. So amuni as update lang, last time nagano kami we had workshops with Aces and Queens aton yung 15 candidates, no, 15 official candidates. Yeah. So bali sa 2 days namon yung workshops, gingaan sila workshop about the personality development, the proper fashion styling, and ang nami man is ang pasarela, which is ang ginatuduan sila the proper na walk, catwalk, ng poses, and ang last is ang Q&A na train ka-helpful gid sa aton yung mga kandidato. Oo. Grabe, sir, no? Amo na nang ginahambal naton before sana interview takabala nga we're very happy and proud because nga ikaw to isa ka Bacolod noon, no? Siyempre, given bala sir nga halin kita ya sa province, tapos siyempre yung mga makeup artist, ang mga hairstylist ya, ang kumbaga bla ang matalupnang dan gid nila ang ato sa Metro Manila, but we're happy gin feature ta ka last time because ang bako wow, ang halin sa Bacolod nagkadto didto sa para sa Miss Universe Philippines and ari ng resulta because of pagkadto mo didto, may mga connections na, may mga nakilala ka na didto. So na ano mo sila, na tap naton sila nga magbulig sa mga kandidata naton diri sa Miss Bacolod Mascara 2022 kanami gid, Sir Carlos. Yes, Miss Anne, kanami gid feeling bala of first time mo siya actually natabo sa Miss Bacolod Mascara, former Mascara Queen na may pageant camp nga sa aton sa Negros or sa Bacolod na willing gid mag-help para mag-mold sa aton ding mga bag-o nga mga aspiring beauty queens man. So subong at least may ara na sila venue kag masapos na sa aton mag-go national. Kag hindi na ta mabudlayan bala nga may mga connections na ta dito sa Manila. Kanami, sir, no? So, bilang dugang nga background, ining nag-train sa aton iyang mga kandidata, sir. Anong name gani again sini, sir? And Queens. So, sila ni siya ang, kumbaga, ang mga kandidata, ang mga ginapang pambato ta sa mga Miss Universe, mga amusina. So, amo ni nga group, Sir Carlos? Yes, sila ni ang mga ang gatrain sa aton nga mga Miss Universe like they Rabi, like Pia, and they recent na they Tracy ang Miss World ta before. Kadamo gid. Kumbaga damo na ni sila may napadaog na mga
international crowns. Wow. So first, di ba, halin sang nagsugod ang Mascara Queen, amo ning name before. Yes, miss. First nga may nagbulig sa aton nga from Manila, no? Sir, no? First na siya. Yes, first na siya, Miss Ann, so far. Wow. Kaya that's why sila do ka-happy gid sila magbuli kay because hamba nila, oh my God, Carlos, you have so many potentials na girls na pwede nating ihasain pag gid ko na bala, Miss Ann, para pang national gid ako ng mga level. Oo. So, ang kung actually do kanami ka development after like sila mismo after an hour 2 hours lang training of like pasarela nila ang walk nila ang isa namon ka coach nambali nagtulog lang ako ng 2 hours tapos mayroon ako nakita transformation daw man ako ng labisan. Ay, kanami sir no. Diri gid jam makitaan damo amo nang hambal niya sir damo potential. Kay di bala sa national kung may magdaog sa aton just like di ba Miss Universe naton we have Rabia Mateo mga amo na. Kung may magdaog sa aton nga halin sa aton sa province syempre grabe gid ang kalipay tabi ko syempre matalaw pangdan lang dito ang halin sa Metro Manila. Yes sir. Ang bako kita nga daan yung mga bakulenyo, grabe gid when it comes to mag-support kiti kung is amang bata ay taga Bacolod na ang kandidata. Kumbaga sa aton do talagsa lang tang nga daan makita nga taga Bacolod nga represent sa national. So how much more sa subong nga if ever whoever wins ni balan sa aton na Miss Ann will represent sa nationals. So we were giving away 3 crowns. Wow. The subong yes, the Miss Bacolod amuning namin the Miss Bacolod Mascara International, Miss Bacolod Mascara World, and Miss Bacolod Mascara Universe. Oh, okay. So, istoryahan. Sige, sir. Istoryahan ta na, sir. Because ang next question ko is, di bala, from Mascara Queen that has been a amuning name. Yes. So, nga nangin Miss Bacolod Mascara na siya, Sir Carlos. Okay, so bali, actually, kung ibalik tagid siya sa una yung Miss Ann, gingamit na siya ang Miss Bacolod. So, kumbaga, may ara na crowns nga Miss Bacolod na kitang nagdaog. Tapos, so nag-change naman sa into Mascara Queen. And then, subong, as gusto namon mag-level up into nationals. Gusto namon nga let's say, adalon tagid ang Bacolod, not only the festival bala. So, we merged the Bacolod and the Mascara, kumbaga, to level up the girls para mag-represent for Bacolod. So we make it the Miss Bacolod Mascara para i-recognize kaya ang Bacolod na as the mag-represent dito for Manila. Okay, so amo na siya. Sir, gamit na Miss Ann ang Miss Bacolod na title. All right. So sir, ang hambal mo kaina ano ang mga bag-o subong nga bantayan? Isa na sa hambal mo ang kundi luwas nagbago tanim kay para magamit ta pang national 3 ka mga crowns ang aton ihatag, Sir Carlos. Yes, Miss Ann, 3 ka crowns ang ihatag. Bali actually we'll be giving 5 awards, second runner-up, the first runner-up, and the Miss Bacolod Mascara International, which will represent the girl sa Binibini. Binibini na. So tapos the Miss Bacolod Mascara World, for Miss World naman Philippines. Okay. And then Miss Bacolod Mascara Universe, naman siyang dito sa Miss Universe Philippines naman. Ay mas tahom because mayara na gid siya next nga kadtuan, sir. Yes, Miss Ann, purpose na to na amba ko gani amba ko kadamo potential na girls kag aspiring queens aton, pero after they win the local pageant wala na sa diyon bala ang kasi hindi na nila maubra because basta na lang sila. Correct. So mas
subong gina-practice na nila. Ulang beauty with a purpose. Bala, subong madaog sila because of their advocacy, because gwapa sila, taas sila, and alam sila. And then the next level nila is when they go to Manila, mas mapatindugan pag nila advocacy because mas nahanas na di sila sa pa lang sa aton. Kanami i-adjust, sir, because kung magdaog ka lang, why man sa pag-ano before, pero ang comparison ng bala, sir, no? Gusto talang i-highlight ang katuyuan nga kanami igid because kung kis ako magdaog ka lang niya as mascara queen, do kapag gusto ka lang kung mag-join ka to sa national or hindi. But this time, ining mag-Miss Mascara World, si ma-join gid siya Miss Bacolod World, ma-join gid saya sa World, Miss World. Kung mag ano ka naman international, so pang binibining Pilipinas, right? Yes. Oo. Kag kung mag Miss Bacolod, ano ka gid universe, you will compete for the Miss Universe. Yes. Ay kanami. That's very nice, no? Kay mayara na ta kandidata and kanami man kay makadto ka na dito amo nang imo i-compete, wala ka lang nagdulog sa pageant nga nagdaog ka diri sa syudad sa Bacolod, no? Ako mga concept. Kaya Miss Ann ang support sang aton nga palangga nga mayor, ang aton congressman sa ini nga klase of pageant. So all out ang support nila sa aton. Oo. Kailain gidya kung suportado ka sang LGU, sir, no? Di bla mag-compete ka. Kaga muna kag kanami kay subong nga tuig. I mean, all ang 15 the girls namon will be subsidized. So, so una, gintra mo ko pa, handle ko kandidata. Pero ang number 1, ginasakit sa ulo namon yung Miss Ann ang budget for di na mangita budget mo po, brata, costume, swimsuit, tanan, ang heels, baw. Isubong yung Miss Ann, kaya nga, subsidize sila tanan, wala sila problemahon. All they need to do is obraw nila nami ila ang performance on stage and then provided na tanan-tanan sila. Ay grabe. Ay ining 15 nga ni sir are all subsidized? Yeah. Wow. Yes, ma'am. Very nice. Amo nga parte sila first time niya tabo. And dako siyang subsidy para sila nga enough to make their gown tong tahom, their costumes, as in. Grabe ba? So kanami, they are subsidized by our officials diri sa Bacolod, sir? Yes, miss. Thank you, Gid Mayor Albi, for doing this. Tuod ka. So katahom, why ka na, kung kandidata ka or ikaw handler, hindi ka na problema. Ano nga heels? Akon o sarot? Wala. Ang focus mo lang is panamion ko na lang giniya kinanglan amo na ni may ang ako ng aim is corona. Hindi ako minsan sa balak kwarta, wala ko kwarta no bakal. So kwarta no bakal amo na. Oo. Kay di bala sir, gamatter gid na siya sa mga contestants. Kung kay paano ka na karon magdaog maski ano ka kanami kung nang imo gown do hindi man amo na kanami, di bla? Siyempre, ang confidence mo pag ang imo nga paano na iyang imo da karon niya maano ka lang niya dumulo uya ka kay laway mo payo or. Wow. So which means sir, the city government ginag-allot gid sang budget and pundo para sa sining Miss Bacolod Mascara 2022. Yes, miss. Oo. As to how much sir kung nahibaluan mo ang fund nga gin-allot sang syudad for this? Actually, pwede naman nag-remember. Pero more or less, it's 80,000 each candidate. Wow, grabe. So, why gidya rason, no? Gabi, kita niya nga help, promise. Pag namin naging na yung offer. Oo, grabe sir, no? First time. So, in fairness, ha? So, which is mayo, gid? Nga idingot pa na sa kandidata kung may pundo man lang ang syudad man, no? Debla? This is for Bacolod man niya, no? So, why gidya sang malain dira, no? So, 15. Wow. Sa major event sa atun sa Bacolod, sa Mascara, I mean, amunista sa ginabantayan sa tanan-tanan. Ang Miss Bacolod Mascara. Correct. Oo. Kanami, damo mga first
no, sa sining nag-change the name, may 3 taka makoronahan, although 5 sila, second runner-up, first runner-up. Do ka pang national, naging niya sir nga beauty pageant ang peg siniya, kay may first runner-up, second runner-up, and then 3 ka mga major nga mga crowns, na? And aside from that, the very first time nga subsidized, wala ka pa yan na koronahan, no, nga magkato sa national, subsidized ka na ya, nakasulod ka lang ya sa top 15. Wow. Istoryahan ta na karon sir ang screening nyo man. Ano pagid ang mga first, ang mga balantayan sa mga kauturan ta? Ang mga balantayan actually, we'll be having our damo kami series of events actually, Miss Ann. Pero after the workshops, this week we have also workshop na kay Miss Carmela Arcolas ng BOA. And later, I have workshops also for hair and makeup for the makeup artist nila and the candidates man. So, kami mga series of activities and schedules if pwede ko siya ma-share sa imong. Bali, may ara kaming sashing sa September 15. Okay. Sa Ayala Mall. And then we have our Designers Parade on September 25 at SM. Bali, ano ni siya, Miss Anang Designers Parade, we will feature our local 15 local designers, gown designers, and we'll be wearing by the 15 candidates, the past mascara queens, and ang surprise, we have 5 beauty queens from Manila will be joining that. Surprise lang kung sanday sino? Surprise there, the Miss Universe winners and My World and Supranational, you know. Grabe, sir, no? Ma-inspire din yung mga kandidata. And then, and we have the pre-pageant, that's the talent, and the festival costume. Kanami, subong sang festival costumes naman kay themed siya. And grabe, ma-surprise ka mo. And then, the show for the pageant is on October 19. So, ibalik ta siya, Miss Ann, sa Lasal Coliseum. Wow. So, Lasal siya. Mas dako nga venue. Yes, Miss Ann. Grabe, sir, no? We're very happy for the candidates, no? Nga, amo ni sila kasuportado. Kumbaga, ka-fair ka-fair gidya sang hampang because gin-workshop sila tanan-tanan. Hindi lang niya butan balon bala sir nga ti, syempre kung why kaya kwarta ya. Ang kumbaga paano ka kung ang ma-workshop ka bala sir how, di ba budlay na sa kandidata especially kung wala. Bayad yung say for example, ako behandler Miss Ann. Kung wala amo ni klase of mga activities for the girls like workshops, Q&A. Ako sa una nagabayad ko nag-hire ko na someone ng mga friends man yung mga beauty queens na the really good on the catwalk and the Q&A, gabayad ko na extra for them para mag-train sa akon so na ginauyatan yung mga candidates. Di bala? Subong yan, even yung tanan-tanan kag world class pang nag-train sa amon, o di ka pala, di bala? Fair gid siya, may workshop, may train sa imo Q&A, may mga damo-damo kamo workshops nga dapat para sa kandidata. So, dirigid ni naton makitaan kung sino ang pinakamaayo, may talent, may potential gidya sa ila, sir, nga mga kandidata. Yes, Miss Ann. Bali, subong pa lang, though, like, damo na kami kakakitaan niya during the screening. Actually, damo nagpa-screen, Miss Ann, like 90 ka girls nagpa-screen. Amo pa rin pamangkot ko next, sir, no? Damo nagpa-screen. We had 3 days, 3 days na screening. Una 2 days lang siya, pero hambal ko, hindi. Gusto ko may isa pa ka-screening day. Kaya do feeling ko, may ara pagit. So, blessing, may ara, kami nakuha sa 3rd naman yung screening. And then, after naman, down to sa 90 ka-candidates, nagpa-screen,
ginkat namon to top 25. Okay. At 26. Pagka 26, ginsala namon another liwat. So, amo nga sulod kami sa top 15. Grabe. Apoy ka, pwede saan nga sa laay. As in, imagine, 90 sila. So which means, syempre, the fact nga gusto mo mag-participate, ang mga girls, something in them, manyang bagay sila. Pero ining magambal ka, ikat mo siya into top 15, amo na gid yung pinaka mga matahom ning mga... Nagid nga sa laay. Ninyo sila, yan ang ngambal ko gani. I'm so proud with my girls. Kaya nga, na blang, they can communicate well, alam, guwapa, and taas, and some are half. Why we have half German, half American, and half Pakistani. Grabe. Miss United Nations. Oo. Grabe, sir, no? Sir, ang kumbaga gingamit nyo nga criteria, ang sasalaay nyo, I mean, ano dapat ng mga kandidata ang ginpangita nyo gin? Okay. So, bali actually, ang screening, ginamit ang pinaka-una ang height requirement, Miss Anne. Anong height? Ang 5'5". Tapos, she should be 5'5", beautiful. Gidya. 5'5". Yes, 5'5". Pero, we have other girls nga nakasulod nga medyo hindi siya nakapasar 5'5". Pero ginkonsulta na siya namon sa amon na partner sa Aces and Queens, and damba nila, you know what, there are some international and national pageants nga wala nag-require height na requirement yun na dapat amo na. So, hambala, she should be very pretty, alam, and at this time, then ipasok natin yan. So, ginkonsulta naman, okay, pasok din naman yung gyapon. Then, amo na, miss, tapos, guwapa, and dapat makabalugit siya magpambal, communicate, public speaking, kay very important, because we're aiming national, eh. Kumbaga, kananin sila, pang national na ning level ang ilan ning mga kalidad, Miss Anne. Oo, tanawaman bala ho kay ginapakita ta mga ilang mga pictures sa mga matahom gid matuod nga mga nga mga kandidata. So do makahambal ka na lang sinisir nga good luck na lang kung sino gid ni sa ilang mapilian, no? Kay pag wala ka pa na nakita gid nga super kay almost tanan sila do ka pa. Oo. Do ka palarios so level, pero along the way makita na namon na. Oo, kung sino gid ni sa ila. Syempre may ara gid na iya sir sang maga-stand out gid, especially on the pageant night gid jabla mismo, no? Kay makita mo siya do ka okay lang, pero kung ara na sa ibabaw sang stage do puwerte na ang appeal, di bala sir? May mga number 1 yung ginapangita ang X factor bala. Yeah. Oo. Yung mga doari lang dito ka wala lang, pero kung ibutaw mo na sa stage mga agaw, ang aura ay grabe. Daw mo na bala. Oo. So, sir, may mga napili na, may mga judges na kita. Yes, we have judges bonggang-bongga, Miss Anne. Okay. They, from national na ni sila? Yes, from national tanan natin judges, and wala ta locals, no? So we have designers, we have beauty queens who will represent beauty queen from Binibini, from World, and from Miss Universe, Miss Anne. Grabe. And other judges are hindi ko pa pwede ma-reveal. They're VIPs pa, and for security reason na, Miss Anna. Sir, pila ka mga judges? So far, we have 7, pero do gusto sang org, imo 9 because may ara kita daw ipasulod nila. Pero more or less, mga 7, Miss Anna, judges. Wow. Oo. 7 judges. Bigating judges. Wow! Excited na kita. 7 judges nga halinya sa national. Yes. Kanami. And even our pre-pageants, Miss Anne, we chose na wala national na mga na judges na. Kanami na, sir, no? Because syempre,
okay man ang local, pero mas tahom gid siya kumbaga ang background mo kung judge ka nga ara kagid sa sininga field bala. Yes, imo gid siya field do. Imo gid siya field because you would know kabalo kagid na iya kung sino gid ni sa ilaya ang dapat nga makoronahan. Kay because amo na yung habal naton kay ina Sir Carlos because we are looking para sa sininga mga kandidata nga syempre makol mo kung maka Miss Universe kita to, maka Miss Universe Philippines kita or maka Miss Universe World kita Miss World Philippines kita, Sir Carlos? Oo, miss, na kumbaga, grabe, ganyan sa laay, siniki, kag during the pageant night, there'll be 15 to 20 minutes na gap sa top 5. Kay, because we have to deliberate it with the judges, sila na mismo ma-choose kung sino ipasulod nila. Like national, gidya nga, miss? National nga process. Ma-break na yung judges, tapos ma-close door. They will choose kung sino ang imo nila for the universe, for the nila desisyonan kung sino ibutang nila sa mga round placement balang lista. Okay. Naka-join na sa aton si Sir Rodney Bombo Harold. Na siya. Bombo Harold, naka-join na siya sa aton. Okay, sige, wala pa. Okay. Anyway, Sir Carlos, because last time sa Miss Mascara bala, nga sa Mascara Queen, di ba may ara, ito nga, gusto nga pili sila, do ka per barangay, do something like that, do mga amo sina. Ini yes. Ang aton niya, ang subong niya. Subong, hindi siya actually barangay. Ang amon nga requirement is if you're 17 years old, if you're 7 to 25 years old. Pero if you're working in Bacolod, gasgo ka sa Bacolod, you have roots in Bacolod, pwede ka gyapon ka join sa pageant. So kay subong do nang open sa Blamisan. Pwede maskin sino ka join basta you're a resident of Bacolod. Again, pilang edad, sir? Bali, 17 to 25 years old. 17 to 25. These candidates, ining mga kandidata naton, ano ning kalabanan ng mga pang-idaron, sir? Or kumera kita, names nila? Actually, ang mix ni sila, Miss Anne. We have high school. Okay. High school. Tapos, senior high, I mean. Senior high. Yes. We have college. Some are nursing. And some are working na gid. Okay. Ang iba nag-live. Because of the schedule. Kay sir, 25 years old. Hasta siya sa 25 years old. 17 to 25, yes. Kumbaga, amo man ni siyang age, di ba, sa mga nag-compete sa national, sir. Correct? Oo, amo yung mga age gid yung start. Especially ang 25 at may pinaka sa national dumer to 20 hindi ko magsado 28 bala mo or 27 ang pinaka age na sa national. Sir, national, sorry. Yeah. Do you have the names of the candidates, sir? I have here the names, but may taon to pa. Pero I subong wala din sa ako ng mga names, miss. Ang schedules na din sa ako, subong. Okay, sige. That's okay, no? Pero, Pinawad ko lang sa inyo, miss. Yeah, that's okay. Basta nahibaluan ta ng these are the 15. Paano, sir, nga nag-decide ka mo nga 15 siya dapat, kakandidata? Nag-decide kami 15. Actually, ang gina-target na mo noon is 15 to 20. Kung makaya sa 15, then 15 ta. Kaya before, daw inabalang top 10 na ginakuha mismo. So, mas namin, the more kapilian, the more, at least the more ang mga girls na may opportunity maka-join sila kung mag-top 15. Oo. So, kay kundo hindi nyo makaya ilimit sa top 10, kay do nami pagidning 5? And syempre, ang budget naman ginapaminsan. Okay. Oo man, no? Grabe, sir, no? Imagine, 80,000 pesos per candidate.
Yes, Miss Anne. Nami, no? At least, makasurvive na gid ni sila. And then, ano na siya, sir? Ano ang mga, ano nila, i-compete nila? We have the gown, the Q&A, ano pa gid, sir? We have the festival costume. And we have the gown. Okay. The swimsuit. Okay. The talent. Pero ang festival, ang talent will be separate siya mismo pre-judging. Okay. And on the pageant night na lang is ang ila production number nga bonggang-bongga. Do ka pasabog. Do ka mga... Pag-agapo, gani kasi nanay, kami ganito ka pa yung playbook. Kung gina-imagine ko ang Super Bowl, ng mga mga production number. As in? Yes, Miss Anne. So, there'll be production number, the swimsuit round, their advocacy, and the gown competition. Yeah. Sir, ang sa production, sinong nag-produce? I mean, sinong behind sini? Okay. This produced by Bacolod yung foundation. Okay. And syempre with our mayor and Kong Greg Sataya. And we have friends also who's helping us. Si Sir Ian Law. And then the production is under Sir Radnian Stolon, the Team Acids, and ilaning mga sikat nga naga-ubra production of Linay sa Negros, mga Linay sa Silay, Victorias, and Don Salvador Benedicto under Sir Radnian Stolon. So, supposedly, no, upod natin siya, pero kabalo ko, sako gid kita, sir, ang mga activities sa mga girls. Medyo sako sa TV. Sige lang. Ako Okay lang. on behalf of the Team Acids, ako na lang ang answer sa mga questions from Miss Anne. Yeah. Just like today, may activity pa kamo, sir, today, ang mga girls? Yes, nagsugod ang activity namon kagapon. It's a workshop gapon. So, personality development, the continuation sa ilang workshop last time. Tapos they had the basic acting. And later, the Q&A and the hair and makeup na workshop na Manila. Sir, sila ang mahimo sang ila kaugalingon ni hair and makeup? Paano? Ang inyong do protocol dila? Okay, so bali they have their makeup artist na maobra sa ila during all the events and the pre-pageants and the pageant night itself. Pero it's helpful for the candidates nga they also know how to do their own makeup. Kaya not all the time they have their makeup artist, no? So if ever we're claiming it na may mga guesting sila binational, so they already know how to apply makeup sa ila self. And siyempre helpful din na as beauty queen, kabalo kang dapat mag-ubra imong hair and makeup, Miss Anne. Gani man. Sir, may mga questions pa ko sa imo, pero matapos aton link, I will forward again another link, na damo interesado para sa aton nga discussion today sa Miss Bacolod Mascara 2022, no? Kung sa din pa dahil ninyo nato niya kaupod subong yang aga ang chairperson, no less than Sir Carlos Dorana. Kanami, no? Because, again, si Sir Carlos, siya ni ang hairstylist to sang last time, no? Sa Miss Universe Philippines, sa Balcote, damo giding possibility mga doors pag niya mag-open kay Sir Carlos, and subong siya ang nag-handle gidya, chairperson siya sa Miss Bacolod Mascara 2022. And we're very happy para ni sa mga kandidata because the very first time man, syempre una subsidized sila by the city government. Dili na ito nakitaan nga well-supported ka, tapos fair play bala, diri mo gidya makitaan kung sino ni sa mga kandidata ang mayara gidya bala sang potential, no? Nga kag ang maka-represent sa Bacolod to national pageant. Kay syempre, ang Iloilo mayara na to sila sang product nga Rabia Mateo, di ba? Cookies sa mga
national competition na sa aton ni mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no? Pero gailang ko last kay matapos lang gid kami Bombo Harold, no? Sa aton iya mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo ng ano ni gani inang sa sini iya nga mga competition sa aton iya nga mga kauturan lain gid dyan, no? Kumayara gid kita iya nga mga trained na bala nga mga kandidata and kanami because ang Miss at least lulu level up kita, no, para sa aton iyang, and we're very excited para sa aton iyang Miss sa Miss Bacolod maskara naton sa aton iya nga mga kabombo, no. Sige, tapuson naton ang aton iyang interview, no, sa subong iyang aga kay dali lang gid. Okay, sige, sa kay Sir Carlos Dorana, no. Sige, ma-forward kita sa iya, dali lang. Okay, sige, ma-send na kita. Okay, sige. Matay up kita dugay-dugay gali sa aton iyang Bombo News Center, no? Subong iyang aga sa pagbisita iya ni President Bongbong Marcos didto iya sa may Indonesia sa aton iya nga mga kabombo, na. So sige, no, so sa aton iya nga mga kauturan, no, balikan naton before ang aton iya nga tie up, no, subong sa Bombo News Center para iya sa pagbisita ni President Bongbong Marcos dito mismo sa may Indonesia siya, no, sa iya sininga pagbisita, no. Sige, no, sa aton iya nga mga kauturan ara na siya Bombo Harold, no, sa aton iya nga mga tagpalamati sa subong iya nga aga, no. First ni siya nga mga state visit sa aton iya nga presidente, Indonesia, Singapore, and then he would also makadto man siya sa New York, no. So amo na yung mga bisitahan man sang aton iya nga presidente. Okay, sige, nagdangat na kita sa oras, nagdangat kita sa oras 33 minutos na ang nakarigad sa oras nga alas 9 sa aga sa aton iya nga mga tagparamati. Sir Carlos, sir? Okay. Hi! Okay. Sir, no, dugay-dugay matay up kita sa Bombo News Center para sa pagbisita ni BBM sa Indonesia. Pero sir, siguro maano kita anong gusto mo ipahibalo sa mga Bacolod nun, no, bilang subong chairperson sang Miss Bacolod Mascara 2022, anong imo gusto nga ipalabot sa ila? Okay. Ang message ko naman actually sa ila is since now we're back, kumbaga we just need their support para sa aton mga girls. Yes. And social media, yes, when ara na mag-post na bala miss. So para man mas maka-help bala for the girls. Siyempre mas nami ginayang mga kind words, you know. Yes. Hindi na ta bala mag-bash, kita lang kung isang mo na bala miss instead of helping, instead of bashing, i-help na lang natin sa aton yung mga mga candidates para ma-boost mo nila confidence. And akong message is this year's Miss Bacolod Mascara, mamba ko, grabe ka damo surprises, and it's pang world class. Yeah. Wow. Sir, ang pageant night naton will be on October 19. October 19. Yes, at Lasal Coliseum. And namitan ni si Sir Rodney, actually Miss nara na siya siguro sa piyak. Gani. Ipambalon ta jud tayo, sir. Sir Rodney ara na sa piyak nga linya. Bombo Harold, why siya kuno kasulod. Okay, sige. Anyway, Sir Carlos, siguro kita some other time kay Sir Rodney, no, para gid sa pageant night nato kay pa man dugay-dugay pa man, Sir Carlos, no, sa October 19 pang aton nga pageant night. So ma-update kami sa inyo. And sir, thank you so much sa pag-join gid sa amon diri sa Bombo Radio Bacolod. Salamat gid sa imo nga time despite nga Sunday. Salamat gid, sir. Thank you so much, Miss Ann, sa pag-invite again sa mga nag-aalantaw sa Bumbo. Yes.
follow lang amo na page and Instagram for updates. That's Miss Bacolod Mascara. On Instagram, Miss Bacolod Mascara man. Yes, okay. Sir Carlos Dorana, Sir, the Miss Bacolod Mascara 2022 Chairperson. Thank you so much for your time. God bless you, sir. Thank you. Sige, salamat. No, there you have it. Nangin kaupod nato na Miss Bacolod Damo Balantayan, no? Pa sa Miss Bacolod Mascara 2022. Pero ari na, i-welcome nato ng aton nga Bombo News Center sa subong iyang aga para sa aton nga tie-up, no? Kay ang aton nga presidente, no? Si President Ferdinand Bongbong Marcos sa iyang state visit sa Indonesia. Yari na. And the help of our friends in Indonesia, from the President and for our friends in Indonesia for investment in the areas where we see that they can be of assistance, especially in the critical areas as we have identified them in agriculture and in energy. Likewise, upon the invitation of President Halima Yacob, I shall undertake a state visit to Singapore from the 6th to the 7th of September. Singapore is home to 200,000 Filipinos, and as ever, they make us proud for their contribution to the economies of Singapore and the Philippines. I shall meet both President Halima Yacob and Prime Minister Lee Hsien Loong to renew our commitment to deepen bilateral relations, explore options for advancing our economic ties, as well as discuss regional and global issues. Prime Minister Lee and I will also witness the signing of several agreements. Singapore has become the Philippines' top trading partner in ASEAN and the top source of approved investments in 2021. Our economic cooperation with Singapore has grown by leaps and bounds for the past half century, and more opportunities are just waiting to be tapped by both sides. My state visits to our ASEAN neighbors will seek to harness the potentials of our vibrant trade and investment relations. As such, an economic briefing, business forums, and meetings have been organized to proactively create and attract more investments and buyers for our exports in order to accelerate the post-pandemic growth of our economy. I expect that we will be coming back with a harvest of business deals to be signed in my state visits that will further strengthen our economic ties with both Indonesia and Singapore. These are all these initiatives that we will undertake on these state visits are very much in line with all of the priority areas that we have identified: the agricultural sector, the guarantee of food supply, the guarantee of prices, food prices that are affordable to ordinary Filipinos, the long-term plans that we have for energy, the long-term plans that we have for our emergence into the new global economy. We have a full set of meetings and much work to accomplish during this trip, but it will not be complete without meeting our kababayans in Indonesia and Singapore. And I look forward to sharing with them our commitment and plans for enhancing the government's efforts to protect the rights and ensure the welfare of our overseas Filipinos. And I convey my appreciation for their support and valuable contributions to our country. And beyond that, we must thank Singapore and Indonesia for the way that they have welcomed and allowed to assimilate our Filipino nationals into their society, into their economy, and into their daily lives. We are always so proud of them, and we are glad to see that our neighbors, where our Filipino nationals work and strive, also appreciate them for what they do. Maraming salamat po. Magandang umaga po sa inyo lahat. Yan mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang talumpati ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang kanyang departure message.
Pero ano nga ba talaga ang aasahan dito ho sa pagbisita ng Pangulong Bongbong Marcos doon sa Indonesia, maging sa Singapore? Yan naman ay mga susunod na araw. At may mga aasahan bang pakinabang dito ho sa mga lakad po na ito? Initially, may mga binabanggit na ho siya. Pero alamin pa natin ang mas malalim na bahagi ng ating pagkikipagkaibigan sa Indonesia at maging sa Singapore. Narito ang special report ni Bombo Marlene Pajernos. With respect to our place in the community of nations, the Philippines shall continue to be a friend to all, an enemy to none. The Philippines has always been open and welcoming to all our foreign friends and visitors. That is our worldview. That is our culture. We will be a good neighbor, always looking for ways to collaborate and cooperate with the end goal of mutually beneficial outcomes. If we agree, we will cooperate and we will work together. And if we differ, let us talk some more until we develop a consensus. After all, that is the Filipino way. Nasa 73 taon na ngayon na umiiral ang diplomatic relations ng Pilipinas at Indonesia. Noong November 24, 1949, isinapormal ang diplomatic ties ng Pilipinas at Indonesia at mula noon, mistulang iniukit na sa bato ang pagkakaibigan ng dalawang bansa. Noong 1951, ang dating Presidente Sukarno ng Republic of Indonesia ang kauna-unahang foreign head of state na bumisita sa Pilipinas sa panahon noon ni yumaong Presidente Elpidio Quirino. Mula noon hanggang ngayon, tumibay pa ang bilateral relations ng dalawang bansa. Halimbawa na lamang sa aspeto ng pagnegosyo, investment, pagtulong sa peace process sa Mindanao, seguridad at pagpapadala ng mga manggagawang Pinoy. Sinasabing nasa pagitan ng 5,000 hanggang 8,000 mga overseas Filipino workers ang nakabase sa naturang bansa kung saan mataas ang pagkilala sa ating mga manggagawa. Kaya naman pareho ang dalawang bansa na ito na nagtayo ng embassies sa mga sentro. Tulad ng Indonesia na may embassy sa Metro Manila at meron pang Consulate General sa Davao City. Habang ang Pilipinas naman ay may embahada sa Jakarta at Consulate General sa Manado. Magkatulad din ng ating bansa sa Indonesia bilang mga founder ng ASEAN at kapwa-miyembro ng Non-Aligned Movement at APEC. Gayun din, parehas na miyembro ang mga ito ng tinaguriang East ASEAN Growth Triangle. Liban nito, ang dalawang bansa ay binubuo ng mga isla at meron ding territorial claim laban sa China. Ang huling presidente ng Pilipinas sa dating Pangulong Rodrigo Duterte ay pinili ang bansang Indonesia bilang kanyang unang state visit noong taong 2016. Noong taong 2017 naman, personal pang nagtungo sa Davao City si Indonesian President Joko Widodo. Kaya naman hindi nakapagtataka na ang bagong presidente ng Pilipinas si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay pinili rin ang Indonesia bilang kanyang kauna-unahang state visit mula nang maupo sa pwesto noong buwan ng Hulyo. Ito ay batay na rin sa naging imbitasyon sa kanya ni President Widodo. Nakatakda akong bisitahin ang ating mga bagong bayani, ang ating mga OFW mula sa Indonesia at sa Singapore. Hindi ako nakapagkampanya dyan dahil sa pandemya. Pero hindi na bale at magkikita-kita tayo muli. Malapit na. Ang ating mga OFW ay may hindi matatawarang kontribusyon sa ating lipunan, lalo na ngayong pandemya. Hindi biro ang sakripisyo at katatagan na ipinakita nila para ilaban ang kanilang hanap buhay sa ibang bansa. Ako excited na makumusta kayo at malaman pa ang inyong kalagayan. Ang
pangarap ko ay para sa ating mga bagong bayani. Ang pangarap ko ay mabigyan sila ng kaukulang importansya, suporta at proteksyon upang maisagawa pa nila at maipagpatuloy ang kanilang mga piniling misyon. Habang nasa Indonesia, inaasahang pag-uusapan ni na Pangulong Marcos at kanyang counterpart na si Widodo ang pagpapaibayo pa sa kooperasyon sa larangan ng defense, maritime, border, economic, at people-to-people cooperation. Sasaksihan din ng dalawang lider ang pirmahan ng ilang kasunduan sa defense at agricultural fields. Gayon din ang tinaguriang Comprehensive Plan of Action na siyang magiging gabay sa magiging bilateral priorities sa susunod na 5 taon. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! At yan mga kabombo, ang ating patikim pa lamang dito ho sa mahaba-haba pa na pagtutok natin sa mga kaganapan kaugnay ng kauna-unahang state visit ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At tabayanan mamaya sa mga karagdagan pa nating mga bahagi ng special coverage ng Bombo Radio Philippines dito sa biyahe ng Pangulo. Mamaya ho yan pagka siya naman ay nando na sa bahagi ng Indonesia at may mga update pa tayo sa pamamagitan ng ating mga himpilan ng Bombo Radio Philippines. Mula sa Bombo News Center, Makati, ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Okay, sige. Thank you so much sa aton iyang coverage no, sa departure sang state visit ni President Bongbong Marcos. Padulong na siya sa pungsod Indonesia. No? So, bantayan nyo ha ang dugang paginaton dira nga mga updates sa aton yung mga kauturan kay mag-checkar makita sa aton iyang mga Bombo International Correspondent, direkta Indonesia, Singapore, no, para sa and New York, no, para sa pagbisita. Pinakaunang state visit ni President Bongbong Marcos. Okay? Sige. Mapos kita iya mga kabinan for a while. Pagbalik sa aton nga paratuntunan, dugang pagid nga mga tupiko, no, discussion naton diri sa aton iya nga paratuntunan sa Good Morning Philippines sa aton lang nga pagpanumbalik. Daring kid ha, standby. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Una nga hatag! 100. Ikadua! 200. Ikatatlo! 300. Ika-apat! 400. Ika-lima! 500 pesos cash. Ako si Marilia Rosilio sa Freedom Boulevard, Mambulac, Silay City. Nagdaog sang 500 pesos cash kag 500 pesos worth of grocery gift packs sa Bombo Radio kag Star FM. Madamo gid nga salamat sa Bombo Radio kag Star FM sa ila pa promo nga enhance swerte sa palengke 2022. Kag ginaagda ko man ang tanan nga nagapamati nga mag-join man sa ila pa promo para parehas ko sila man magadaog. Basta Radio Bombo number 1. Star FM, it's all for you.
Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod.
Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mahiras ang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas.
Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg ang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Akan Chipla Tuntunan, Good Morning Philippines, oras ang Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time. 6 minutos na nakaligan stock na nga alas 10 sa aga. This time ang kaminan,
kadto naman kita sa isa pa ginaton niya ka bisita sining aga, no? Di pagpalagad siya patutunan na Good Morning Philippines, no? Ining grupo, muna magpatagayon sa isa ka kuana, football for a cause, no? Football event sila with a cause, no? May arasing kadtuan ng pondo ng ilang matipon makabilang. Dami nga project, no? Actually, it is a project in isang Rotary, ining Rotary Cup 2022, no? SIPA for Polio, football for a cause, mga kaibigan, no? Kadamo kita sa mga football groups, there's Negros, maraming Negros, mga taga-Negros na mahilig min sa football mo, no? May mga schools, public and private schools, may mga sangligan sa mga pandemic, may mga football teams kita, no? So, yun yung project na natin with a cause in siya. So, maging kaupo natin sa bunga si Ma'am Erica Jane Mulihi, ang project chair, no, sa Rotary Cup 2022 SIPA for Polio, sinatamuning football for a cause. Ibulaw na ito kung ano ning sahi sa proyekto, no, kaya kung sino ang pwede na diri magka-join, no? Anong katuluan sining sabit yang proyekto sining nasabit nga grupo. Of course, sino gini nag-organize, no, paano ni gin-organize, nga nagdihon na sining nasabit yang programa, no? So, pika din niya si Ma'am Erica Jane Mulihi. Ma'am Erica, good morning. Welcome din sa Good Morning Philippines. Bombo Dennis, ang kaupod mo subong, ma'am. Good morning, sir. Good morning, Sir Dennis. Yes, ma'am. Salamat. Yes, salamat gid sa tiyempo, no? Daw kanami sining programa, no? Ining gindihon karon nga programa sa inyo grupo, ang Rotary Cup 2022 SIPA for Polio, football for a cause, no? So, Ma'am Erica, no, ano ining sahi sang programa kaga paano ini nakap-up, paano ini gindihon nga project, Ma'am Erica? Yes, sir. Ang project nga ni sir is headed by the Rotary Club of Metro Bacolod under the leadership of our president, Sir Richard Jeric Chua. Ayan, sir. And this is in partnership with the Rotary Club of Metro Bacolod for the benefit of the End Polio Plus Fund of the Rotary Foundation. Rotary International na siya, sir. And ang beneficiaries for this, for a cause na football, is 50% will go to the End Polio Plus Fund and the half of it will go to our local football youths here in the Negros Occidental. Okay. Ayun, sir. So double purpose galing na, ang half 50% sa piyak for your campaign na Yes, sir. polio. Kay Yes. October, sir, Okay. is ang End Polio Plus Month namon sa Rotary International. That is why we organize this kind of event for the platform of Rotary to help more people here in Negros. Not only that, we also have teams from outside of Negros Occidental. Okay. Sino ang pwede makaparticipate na sining inyong programa kag paano sila mag-entra, ma'am? Anong mga criteria nyo, abi? Hindi lang dito sila Negros, pwede ka join mga football groups sa Bilog Pilipinas. Sino pwede maka-entra ni Ma'am America? Yes, sir. So, wala kid kami, sir, criteria, sir, as long as makabayad ka mo sa registration fee na 1,000 pesos. And those na maka-join are posted naman sa page namin. Ang mga age group of born 2014 for day 1, 2012, 2010, 2008, 2006, and 2005 girls for day 1. And yung day 2 na 2011, 2009, 2007, and 2005 boys, women's open. And then nag-add po kami ng isang category which is men's open, men's 40 up. Yan. Okay. Wala po kami men's open. Okay. So paano nag-up do ano ni ang year, no? May 2016 po sigon
the age bracket ina o nanong sistema? Oo, sir, yes, age bracket yun na siya. Sir, it's the age cut-off for each category. Okay, no? So, it is necessary nga may arasla football group gid sila nga mag-intry na diri or individual yes, lang sir. anong kwan ma'am? Hindi po kasi siya parang open lang for all. Okay. Dapat meron kang team and your team will signify na gusto nyong mag-join. You can either message the contact persons na nasa publication na nakikita nyo. Ayan, makikita din sa page. You can search Rotary Cup Sipa for Polio. Nandun din lahat ng details po. As long as you can pay the registration fee, then you can join us. Yes, for this purpose po, for this cause. So, san ang event ni gani ma'am? Ang event proper, saan where ang venue? The event, sir, will be on October 8 to 9, Saturday and Sunday, sa Bago Sports Complex po ito. Okay. Ayan. So, ini project ma'am is drill na sa Bacolod, drill sa Negros? Ang project nga ni sir, although ang venue ta is diri sa Bago, ang aton nga range is not only sa diri sa Negros. We also have we have teams na nag-register na nag-signify ng interest nila to join our tournament, our festival here in Negros. From Dagupan, from Isabela, San Carlos, Siquijor, ayan, mga ganong teams meron din. So, mas madaming opportunities for these players to talagang play with people na magaling. Ayan. Okay. So Butchilingon, ibig sabihin maraming football groups, no? Football enthusiasts ang pupunta dito sa Negros para sa gitong event, para ganon. Since po we have 12 categories and the maximum teams per each category is 16 teams. So around 190 teams we're expecting. So 190 teams Yes. around the country. Yes po. The Butchilingon hindi lang gali ma'am silinga just daw ka-ordinaryo lang nga event with 120 We're hoping teams. for that to happen. Sir. Yes. Okay. So, hoping, no? So, this is the first time, ma'am, nga nag-project ang Rotary Club of Metro Bacolod, dabi, nga muni ang indis sa sininga pagi, football for a cause. This is the first time, America. Etong football for a cause, ang football for a cause, sir, first time niya siya nga ma-organize ni Rotary Metro Bacolod. Pero, before, they had other sports kasi. They have, for golf, for all. So, for this same purpose din. Ayan. Okay. Why subong event ya is for polio? Yes. Kasi, sir, for polio, sir, this is the original purpose po of the Rotary International. Since we are a club under Rotary International. And every October is our End Polio Month. Okay. Talagang every October gumagawa kami, nag-iisip kami ng project na makakapag-produce ng funds so we can give to the Rotary Foundations and Polio Plus Fund. And hopefully makabigay din kami sa iba. Okay, no, kay Glenn Rotary may arasing trust fund kamo nga ang kampanya ang suporta ginatag nyo sa aton nga sa mga polio campaign naton. And Polio Plus Fund, sir. Yes, ano magsiling ka Polio Plus One? Plus Fund. Plus Fund. Okay. Polio Plus Fund. Sir, ang End Polio Plus Fund po kasi, sir, it's the parang foundation ng Rotary na nag-help po na pag-eradicate ng polio all around the world. And it's malapit na lang po. Yun yung sinasabi namin, we're this close to ending polio po. Kasi konti na lang po kasi talaga. Tapos yung plus po sa huli, yun yung nag-signify na
others naman po, aside from polio, na hindi lang po kami nakafocus sa polio, Yes. pwede din po sa iba. Yes, na pwede din sa iba, no? Nami ining kwan, nami ining katuyuan no sa ining sports sa ining sipa portfolio or football for a cause, no? So there is sa Negros, ma'am, there sa Bacolod may mga football club na nag-signify to join Sir, sining ninyo. sir nga na football club na nag-join from Negros, some na from San Enrique, from Escalante, mga from San Carlos, meron din from Iloilo and a few from Bacolod, Magallaon, ayan, mga ganyang teams. Okay, so sa kadamuon nga teams nga to expected nga mag-join pila ka adlaw ning event ato nimuon? Pila Duwa siya sir kaadlaw sir is Sabado kag Domingo sang October 9 kag 8 kag 9. October 8 and 9. So di na sa may Bago Sports Complex Stadium. Lagda ng adlaw sa Bago Sports Complex. Okay, so madamo-damo naman naglidi mga so sing pagtipo nato sing madamo nga mataw. Do may mga ara pa kamo mama, may mga based diri sa inyong kuan may mga award kamo nga panghatag after sing event. Ano mga kategory sa mga award nga panghatag nato na Ma'am America? So bale sir, aside from the regular na champion first and second, may ara man ta nga syempre ihatag ko sa mga deserving na players sang MVP award, Golden Boot award for the best striker, best midfielder, best defender, and Golden Glove for the best goalkeeper. Okay, muna mga award tang ihatag man sa mga players na to. So, ay ginaduhan nila la best. okay, sa mga deserving kung sa mga MVP na to no sa sininga. So, sa last few years, ma'am, last 2 years no though after the pandemic though first time before sa pandemic may kaangay man nga activities ang aton nga Rotary Club of Metro Bacolod kaangay sinisubong himuon naton. Before sir the pandemic, Rotary Club of Metro Bacolod has a few projects na. Pero none of this meron pong this kind kasi meron silang mga sports din pero other sports po kasi. Tapos ngayon we tried to focus on football kasi we have a few Rotaractors po is nasa under na Rotaract Club of Metro Bacolod and a few partners na Rotaract clubs in Bacolod under our sponsoring club, Rotary Club of Metro Bacolod. We have a few football players there and nag-signify sila na gusto talaga nila na may ganun. So ayun, we tried to support their passion and we want din na other kids na to show din their passion and kung gusto din nila tumulong for our cause din. Okay, no? Kay kadamo man din sa aton nga mga bisan may mga private schools kita gani Amerika nga may mga football club no, football team adi no. While ago abot sa mga private schools naton, mga public schools. So may mara man kita nga mga schools nga nag-signify na. Yes sir, meron din pong schools na nag-signify, private schools like LaSalle and others. Okay. Okay, ang football sa ko isa man sa mga ginakakunyagan nga sports no. Adres Negros, especially during balanta mo sa ligad no, during sing football series no, adres sa Bacolod to kadamo gali dabag-o lang ta naka mulalo nga ang football sama-sama namin nga klase sa nga sports so damo kita diri si mga football aficionados no, mga football player kag kadamo kita din sa mga potential nga mga football player diri sa Negros diri sa Bacolod, Ma'am America. Oo, sir, sakto gid sir. So that is why gid nga we want nga mag-push through gid nga event kay kabalo gid kami nga daamo gid gusto and daamo gid ta players ang football sa hindi lang sa Bacolod, sa Negros and sa Philippines mismo damo gid siya nga avid fans of football players and aficionados na gustong mag-join. So the more nga gadamo ang grupo ta nga mag-join
the more nga dako ang pondo nga matipon, the more kita may mabuligan sa part sa Yes. Rotary Club. Yes, sakto good, sir. Okay, kay Todd, biskan atan ako nato sa data ma'am sa DOH sa Department of Health, may gamay naman lang nga cases ang polio diri sa pungsod Pilipinas. Mas maayo pagid nga madula ta na gid ni. Yes. Okay. Like abi kun ano ang proseso, I mention mo trust Fund Plus tani abi ang matipo naton nga kwan nga pondo, no? So paano ang proseso once nga mag-implement ang busing programa nyo? Sino ang paano nyo ma-implement yung programa nga sa natin makabulig kita sa kampanya manabis sa atong gobyerno? Pagi naman sa inyong mga grupo, makabulig ta sa pag-eradicate sa polio. Anong himuon ta nga mga programa regarding against sa polio, Amerika? Ang amo lang, sir, ang ginahimo, sir, for the end polio, sir, nag-help kami, sir, raise awareness na magpabakuna gid, sir, for the polio, sir, para wala na chances na magka-polio ka, so that we can fully eradicate polio in our world. So, more on information and educational campaign. Amon maobra sa amon niya part. Pero ang ginahimo naman yan ni Rotary International with the End Polio Plus Fund that we are giving is sila po nagsusupply ng mga vaccines for other countries, especially yung mga less fortunate countries po. So ibig sabihin itong kampanya ng Rotary Club, Rotary International, hindi lang dito sa Pilipinas, kundi sa ibang pang bayan sa kalibutan. Kami ng Rotary International. Okay. In which madami po tayong Rotary clubs around the world. Okay. Kaya sa ibang nga mga country, ma'am, do mataas pa o dako pa yung kaso sa polio mo, di ba? Jutay naman lang, sir. So amo na nga baka-bakahan tagid nga ma-feel ta na ang jutay para madula na gid siya. Okay, no. So, ngayon kay ang focus lang local, national nga kampanya ta against polio konti worldwide, international na kampanya sa Rotary International. Hello, ma'am. Yes, sir. Okay. So, ang focus ng kampanya di lang sa Pilipinas, di lang sa Negros, kundi worldwide gid gali. Oo, sir. Kay every October gani, sir, hambal ko, it is the End Polio Month. So, together with us, the other Rotary clubs, Rotaract clubs, and Interact clubs all around the world, na may ara man sila nga ilang projects para maka-help man for the End Polio. Okay, so namin nga katuyuan ining proyekto karon sa Rotary. So sa mag-join, ma'am, anong ilay mo sino mga focal person ato, contact person? Kaya siguro base bladamo sa mga pamatay makakita man. Actually, ang aton nga live subong hindi lang diya sa Pilipinas, sa worldwide makita, no, kay may live ita karon sa Facebook, sa YouTube channel naton. So base bala may mga iban nga grupo nga batik interesado, sino ila mga contact person na anong himuon nila, Ma'am America? Okay, sir. So, everyone is invited to join the Rotary Cup 2022 SIPA for Polio by the Rotary Club of Metro Bacolod on October 8 to 9 at the Bago City Sports Complex at Bago City, Negros Occidental. If you want to join, you can contact us through our Facebook page, Rotary Cup SIPA for Polio. Or you can search facebook.com/Rotary Cup SIPA for Polio. Or you can contact our president, Sir Richard Jeric Chua, through the number 0995-032-2500 and Sir Catalino Valderrama Jr. To the number 0999-7588-796. Amo na siya, sir. Ang amon niya. If you want to join us, you can message us and
pay your registration fee of 1,000 for each slot na ipapa-reserve nyo po. Okay, 1,000 pesos per slot. Ang 1,000 ilang bayaran. Amo lang yun na siya, sir. Basta ang players makafit sa category, hindi kami mangindi. Okay. So yes, kay for a cause man ng aton nga himuon nga event. No? So may mga ara kita invited nga mga personality, individual sining event naton, national person. So far, sir, we are still in the meetings of individuals that we are gonna be inviting for the event. Pero let's see na lang po on the event. Okay. Or you can stay updated po sa page namin, the Rotary Cup Sipa for Polio. Kaya ka ba may mga sikat ka mo lang ang mga football player nga invite nga makagather pagid sa nga crowd kag makagather sa dugang nga mga football team nga mag-join? So far, sir, though, ginaistoryahan pa naman. Okay, naway pa final na kay sabagay ito dugay-dugay pa man next month pa man protis subong nga preparation para tis early nga preparation mabalanta no accommodation sining mga so far damo na gali no as mentioned mo damo na nga mga teams ang nagpa-reserve na to join this event. So it's a big event coming for October 8 and 9 sa may City of Bago. So magsiling ka amon ka namuon sa mga grupo or individual nga mag-abot dire. To ang punto ta dire ma'am hindi lang sa inyong sport sa football for a cause ang mga benepisyo. Of course, kung damo diri sa mga magasulod sa probinsya sa Negros Occidental, damo tawo nga pangayaw, damo bisita at least siguro maka-generate pa man ising dugang-dugang sa ekonomiya sa atong probinsya, sa mga transportation naton, sa mga hotel accommodation na Amerika. Man, sir. So, amo na sir, if we want man sir na mag-help, that is why we are partnering with Bago for the venue and even with the Athletes Association and Football Organization ng Bago for our beneficiaries. And we are trying to connect with the tourism so we can support then the local businesses for the event so we can help promote their businesses po. Okay, so namin basta damo tawo makagandar gani negosyo at the same time may arap kita sa purpose no sining panato na football for a cause no sipa for polio no. So last day guro Amerika kasi may dugang pa may impormasyon ka pang idugang hatag sa aton nga viewers sa aton nga mga listeners no sining inyong event go ahead Amerika. If you want to join our Rotary Cup SIPA for Polio 2022, you can still join us. There are still slots available for each category. You can join us through registering sa aming page, or you can contact the numbers na sinabi ko kanina. Again, our President Richard Jeric Chua, 0995 032 2500, and Sir Catalino Valderrama, 0999-7588-796. Ayan po. If you want to join us, you can still register. The registration is until September 30. Ayan po. So, kita-kita po tayo sa Bago City Sports Complex sa October 8 and 9. Sige. Mga Amerika, Jane Mulihit, thank you mo sa tiyempo nyo. Hoping malabot yung goal sa inyo siling football for across this coming October. Thank you again, ma'am. Good morning. Thank you, sir. Sige, salamat. Nabatayin mo kami na si Miss Erica Jane Mulihe, ang project chair sa Rotary Cup 2022 SIPA Portfolio Football for a Cause. Kaya ang bulan sa October is Polio Awareness Month. So, maayo man kay Hapsang Fund nila makadto sa ilang kampanya against polio. Kaya ito yung kampanya lagi isang Rotary Club of Metro Bacolod. Sinato may Rotary Club International. So, hapsang pondo nga matipon, ihatag ito sa ilang mga
counterpart no sa GUA no kag gamiton ginagamit no sa pagkampanya na information dissemination against polio sa bilog nga kalibutan. Hindi lang diri sa Pilipinas, dili lang sa Negros. Ang kampanya ni is worldwide. Despite nga magamay na lang ang number of polio victims worldwide, pero mas malapit nga ma-total eradicate ang polio, especially ang mga pagbabaksin, di ba sa atong mga kabataan, mga infant nato, may mga ginakandak ng mga pagbaksin. Isa diri ang polio vaccine ang iniya truly funded sa national government nato, part niya sa programa sa Department of Health. Ini idugang pagiging kampanya, idugang awareness para sa aton sining mga kauturan against polio. So expecteron ta siguro thousands of individual kay ang Baltimore America, almost mga 190 groups ang ilagi na target nationwide nga mag-intra kasi naton kadamo sa mga football clubs around the Philippines. Mga schools, may mga football team, may mga individual nga mga football team. Di mayo man kay sinaton hampang ka mo diri sports events, pero may purpose bla, may tuyo, may katuyuan ang ining football for a cause konsipa for polio mga kamanan. At the same time, kasi ko maka-generate mo sa income, there's Negros, sa Bacolod, presente sa aton nga mga hotel, sa aton tourism, sa aton sining transport sector, kaya siyempre duga nga mga pasero ini, sa mga taxis naton, taxi naton, sa mga hotel operators naton, sa mga neopaligya, sa mga inn, of course, sa pila naton niya kaya mga tourist destination, there's Negros Oriental, kasi naton ini mga magapadulong diri nga mga football team after gorosing event or before pa man sing event, makalagaw-lagaw pa na, no? Makangaw-hangaw pa na sa mga matahom natin, madamo nga mga tourist destination, diri sa probinsya sa Negros Oriental. So multi-purpose damo ang purpose ni gali nga matuga in case nga magdinaguso naman ang madamo nga mga individual na especialmente ginalawman 1,000 sang mga individual from around the province and around the country nga magpakigbahin sining spearheaded nga project sang Rotary Club of Metro Bacolod ining Rotary Cup 2022 Sipa for Polio Football for a cause. So si Ma'am Erica Jane Mulihi amo na siya ang project chairperson, sining nasabit siyang programa. At the same time sama ng member and engagement director sa Rotary Club of Metro Bacolod. So dako man nga event sa aton bantayan tani kay may manami nga katuyan may manami nga purpose. Nasabit nga patigayon sa nasabit yang Sipa for Polio Football for a cause. So sa aton nga mga mga sports kuno nga football groups naton, there's Negros, sa mga eskwelahan, pwede ka mo ka-join kay sining America open pang slot, pwede ka mo ka-contact, search lang ang ila sining FB page para maka-query ka mo dam ka-inquire. At the same time, makabulig ka mo sa kampanya sining private group, Rotary, kampanya nila yaman to eradicate sang polio, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa iban pa yung bahin sang kalibutan mga kabilang. Gamay-gamay man na ito malayran isa ka 1,000 pesos man lang. So gamay man na para sa isa ka football club, isa ka organization o football team. At least na ito na ma-contribution ng kamo sa kampanya naton batok iya sa polio. So kontak lang mo or di ka mo, kung di ba di ka pakigangot sa aton para ma-refer ka mo dito kag nato mabuligan tamaning kampanya sa Rotary Club of Metro Bacolod sila
polio campaign, mga kabinan. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 36 minutos na ang nakalabay, nakaligad diya sa alas 10 sa aga. No? So, batay nyo pa, na dugang paginaton nga mga bisita, sining nga ugto po palagad si Good Morning Philippines. Of course, mga update man karon sa mga sa pagbisita na no, ni Presidente Bongbong Marcos dito sa Indonesia. Napatay nyo kayo na ang center naton sa departure speech no, ni Presidente Bongbong Marcos sa iya sinipagpadulong state visit dito sa Indonesia no, 4 to 6, then from Indonesia 6 to 7, dito naman siya may pungsod Singapore. So harag po na aton new center, aton mga correspondent sining mga lugar nga maghatag man sa aton sining duga nga ma-update no, may mga development sa gapon di man mabatian nyo sa aton sa Bombo Radio Bacolod. So balikan ta pila naton ka mga nakahilira pagid nga mabisita, makaligad lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Una nga hatag! 100! Ikaduha! 200! Ikatatlo! 300! Ikapat! 400! Ikalima nga hatag! 500! Ako gali si Alicia Gloriana, taga Sonpay, Barangay Mambulak, Silay City. Ang nagapasalamat gid ako sa taga Bombo Radio sa sininga adlaw nga nagkadto dire sa Silay Public Market. Kay ang ilang nga grasya nga ginhatag sa akon ari na nabaton ko na. Ang nabaton ko cash na 500 na kwarta kag gift pack na worth 500. Salamat gid sa taga Bombo Radio. Gani sa wala pa nag-intra, magamatamat man kamo hulog sang sobre na pareho man sa akon nga nagadaog sa subong nga adlaw. Kabay nga sa dason kamo naman ang magdaog ginaimitar tagid kamo. Madamo gid nga salamat sa Star FM at sa Bombo Radio. Basta Radio Bombo #1 Star FM. It's all for you. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan
man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA
FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon ka nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia.
Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano
Pang ginahulat nyo, maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of na sa ato niya nga palatuntunan dirigid lamang sa Good Morning Philippines kag padayon ninyo nga kaupod subong iya nga aga. Sa gihapon Bombo Dennis Rubica. Kag ako naman si Bombo Ann Sindol Sorilia, no? Bombo Dennis sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no, dugay-dugay mangin kaupod naton si Sir Rudy Reveche, no? Yara siya dito sa may Sweden. Nagtuon, no, Bombo Dennis, no, sang aton gid nga mga ginhalinan bala, no, especially sinugid bala ang aton nga mga kung sa Tagalog pa mga ninuno. Mga ninuno. Ang aton nga mga forefathers. Ang aton nga ano sa Ilonggo ninuno, Bombo Dennis? Katigulangan naton. Katigulangan. Ang aton nga ancestors, no? Diin gid kita iya naghalin. Amuning ang gusto nila iya nga tukibon, no? Hambal niya Bombo Dennis, no? Sa almost 90 days, no, nga stay from start sini sila sa September 22, amo nang return flight niya, so nag-graduate niya siya, no? Aside sa Sweden, hambal ni Sir Rudy, naka-side trip sa Copenhagen, sa Denmark, wow, sa Finland, sa Berlin, Germany, sa Amsterdam, Netherlands, sa Paris, France, wow, sa Brussels, Belgium, kag sa Tallinn, Estonia, may Oslo, Norway pa. Wow, grabe. European area. Yes, no, muning ilang ang mga ginlibtiyugan kag mga ginkadtuan, no. May ara siya nga patigayunon nga international conference sa Probing the Human Past
sa September 5 to 7 sa Uppsala University. Ang Uppsala University, diri siya nagtuon, Bombo Dennis, no? So, yara to subong, no? Wala siya audio ko, no? Wala siya audio, pero okay na. Wala siya mic. Sir Rudy, naka-off mic ka. So, pwede mo na siya ma-turn on. No? Kaya nag-set up siya. Kaya Bomboan, i-set up ko ni Mayo. Kaya para nga hindi na ako mag-uyat. Kabalo ka. Takot siya ko ng headphone. Oo. Nasakot ako sa headphone. Subong sa Uppsala University sa Maya, Sweden. Grabe man, Bombo Dennis, no? Nga ma-experience ini, no? Sang isaman ka Filipino, no? Taga-diri pa sa aton sa Bacolod, at least ilatunan din gid bala kita, no, naghalin, no, kanami sini 90 days buta balon na 3 months. Yes, no. Daw ko di bumuan daw ba sini daw research study. Okay. Correct, no? So, tsakto na, Bombo Dennis, no? So, amo ning discussion na naton sa buong yagaga. And of course, chikero nato ng, ni pagtawag Bombo Dennis, ang Sweden, kung kamusta ni sila subong, no? Subong dito. Kamusta ang protocol, and I believe okay gid. So, so far, sa Bilogya, bugos nga kalibutan, Bombo Dennis, why naman sa mga restrictions, di ba? Okay na mag-travel ka. Tuloy bubuan ti why naman yung mga restriction gid, no? Kay kahapon galing anak ko ti back na to sa Kwan sa Europe, Finland, no? Okay naman lang bumbudan travel niya to from Manila to Dubai. Wala problema, no? Basta complete lang papilis mo. Vaccinated, kaya importante. Yes. Dubai to Istanbul, Turkey. Yes. Turkey to Helsinki. Okay, good. Now, pati para subong sa Kwana. Dubai preparing to fly to Turkey. Istanbul, Turkey, bumbuan. Okay mo, no? So, amo nang kantuan niya, mga connecting flights? Yes. Kasta makabalik siya sa Finland. Grabe, mama, ano ka pa sa Turkey? Yes, depende sa airline. Bumuna nga sakyan man mo. Kaya may mga airline nga may ruta-ruta siya. Muna nga, depende kung din nga anong airline, kung din ruta, depende na kamagi nga mga countries. Pero so, para bumuha sa gina-message mo ko siya mo, kaya may okay mo sa communication ta, wala naman problema sa mga health protocol ko. Basta vaccinated ka lang. Pakita ka lang vaccination card. Pakita mo na niya ang documents mo, passport na okay. Wala naman lang. Okay naman lang bubuhan ko. Doon ka sulakay naman na mag-travel subong. Yes. Smooth ang pag-travel. No? So, amo na ang pinaka-importante. Ang safe nga pag-travel. So, wala na duro gamo. Wala na sang duro pa nga mga restrictions sa mga kauturan naton. And okay, good. That's why yung mga conferences, Bombo Dennis, ang pagtipon-tipon, ara gidya na subong, unlike sa 2 years ago nga, sus, ang mga conferences ang mga utod daw, hindi na siya mahatagan ng opportunity makakado sa luwasang pungsod, no? Maka-international nga flight because of the restrictions bangod sa pandemic, Bombo Dennis. Correct, no? Lagi na interpreto mo ganit kama Amerika bla sa tatong football with the cost, no? Damo naman sa mga grupo outside the province nga nagpareser na nga makakadto di kaya tising ko okay naman yung travel policy naton, ha? Bumbuan mo yung gidya problema. Sa nga so far, matamat na kita sa mga pagtinipon-tipon naton. Subong nga mga tinion, no? Sining after, no? So, panibdog kung pag, ano pa sa prepare pa sa giyang audio si Sir Rodin, no? Kabalong Sweden, no? Sweden is a European country. Country in Europe namin ko bumbuan sa Sweden to mo. Tinlo yes. Ka namin sa area. Yes, ang share sa ato ni Sir Rudy mo niya bumbuan so sa pagkataho mga country. Green gidyang palibot, katinlo, amo nang hinahambal Bombo Dennis, and they're very particular sa environment gidbla. No? Nang tiyala ko doon katambok to sa mga baka mo. Oo. Very grabe sila sa environment, no? Sa Katinlo, amo gid ning pinakanami, no? Makadto kabla sa country like mga amunibla, mga Europe, no? Sa kanami, sa katahom gid siya. So at least maka-learn kita something from them. And of course, di ko magbisita man na sila sa aton Dres Pilipinas na namian na sila Bombo Dennis. Amo gid na. Ma-preserve yung environment la bumbuan kay kabalo ka dito mga European countries, lagpad nga area
Pero population gamay. Oo. Jutay lang yung population. Ha? Na makita mo daw ma-preserve na ma-protection ng ilang environment, like sa ato niya ati, malaman third class country kita, like sa Asia dire, mo na lang gama ang lugar ta, gamay na, damo patatawo, damo populasyon mo na sila nga daw kabudlay, no? Po mga European like Sweden, Finland, mga iba na countries sa Europe, kanami sa ilang environment, kaya Yes. well preserved, bangod jutay lang populasyon sa kalapad-lapad. Like sa Finland, bumbuan, lapad-lapad sing area sa Finland. Intact niyang kuan ang Finland di sa Pilipinas so daw tudot-tod separated by islands kita di ba? Intact na yan. Composed of 107,107 islands. islands. Kung maghunas, dugang pa. Dugang pa. Oo. Intact na yung duta nila, pero population kagamay-gamay lang. Hindi to yung palabata ang tao. Naman ang ilang rate nila ito ka kuan gid daw ka hinay ka jutay bala sa ilang Pero hambal ni Sir Rudy, anong Bombo Harold, hambal ni Sir Rudy, okay ko no, pero why gasulod? Ang audio ang problema. Why siya mic? Okay. Sir Rudy, wala ka mic actually, no? So amo nang problem ta, no? Wala mic subong. But sige. Sa messenger okay. Para this daw kuan nga bumuan no. So manis kaya dito kay gina-establish na pato ni kontak kay Sir Rudy no para mabalanta man kay sakto mo man magtapos ni is a research study no. Gabi ning pagtuom ng bumuan kay sinatulog po jud diri from other countries man no. It's siguro mas nenta it's a world wide nga research study nga dibuinas kita, isa sa taga Bacolod, sa taga Negros, isa sa mga nagapakigbahin, sining pagtuon karon dito iya sa may guwasang pungsod, mabalaan tani kon kay bagay buwan sa mga kung mga pagtuon lang kay sa mga impormasyon kiti sa Asian countries daw isama lang ko naton ginhalinan mo correct isama lang kita mo itsura naton mga kompleksyon naton itsura to dugo plariho lang Indonesian, ginambalan kita Malaysian so yung mga sa pagtuon naton sa ano tabala sa hikasi sa mga amos na social studies na ara na dira Bombo Dennis nga nagkadto diriya sa aton. Sa Asian, palariho kita na mga hitsura or palariho kita mga dagwise na Bombo Dennis complexion. Tapos si Sir Rudy Reviche, sa piyang linya live and direct from Sweden. Sir Rudy, maayong aga. Upod mo diri si Bombo Ann, kag Bombo Dennis. Yes. Hello, maayong aga man sa aton Bombo listeners. Yes, sir. Oo. Ga-feedback ko na. May monitor ka, sir. Sige. Sir, medyo ipahinayon ta lang ang monitor ta. Kay naga-feedback kami. Nagabalik ako. Okay, sige. But ang audio mo is okay na gid. Medyo daw may kwan sa aton nga audio. Ako nga side. Sige. Sir, dayon ang imong camera. Nakaanong camera, ya Bombo Harold? Okay. Tadlungon ta lang Dahil lang. Sir, patadlong ta lang ang imo camera, sir. Para plus ta. Bombo, feedback? Oo, Sir, may isa ka monitor, sir. May monitor. Aring larong ko, anay. Dali, ha? Sige, sir. No problem. Sige. Tapos ang imo nga camera, sir, nagatakilid siya. So, ipa-rotate, ipaatubang mo siya. Balis ka, ipatakilid mo naman siya, jutay. Okay, sige. Okay, sige. So, amo na Bombo Dennis, no? Balokate, syempre sa technology naton subong para ilibati kita amugid na, no? Sa una, syempre, samtang anong aton nga tiyempo, kita tawag, naga-innovate kita, nagaupod kita sa panahon. That is why may mga video calls na kita Bombo Dennis, no? Ang Bombo, makalabuot na kita dito sa diin man niya nga bahin sa kalibutan, Bombo Dennis. Sakto na Bomboan sa unaya, sulat mo, kaling kasagwa,
duwak semana sa bulan ka maglabot, asubong niya on the data. Pwede ka na maka-istorya, wherever you are around the world. Hindi lang sagwa sa kalibutan kay daw pa. Sa kalibutan lang. Sa kalibutan lang. Sa linya bakin. Advancement bumbuan. Advancement sang technology naton. Sang elementary kami bumbuan gagalaw nga pagabot mo din nga mga tuig mo ning panahon do mo ning advance. Yes, gina-foresee naton di ba sang una bumbu din is ginahambal nga sa computer age, no? Di ba sang una makikita kita computer do ka wow nakita di ba? So subong niya amo ni ordinaryo na lang na. Amo ni ang kuan nga subong amo na ni ang set up sa mga tiyempo mo. In due time gala ka tiyempo mas masobra pag hindi ka advance ang atong technology. Dahil sa kalibutan, no? Okay gid na tamo dadat sa subong pwede ka istorya. Di mo sa bahin sa kalibutan sa una pa sulat-sulat lang bumuan tag sinimana ya mo. Kung gwa gani sa layo pag nga mga lugar ya sa kalibutan tag binulang ka mabot sulat mo. Subong ya kanami na po galikit siya ay may gamay-gamay lang kita nga adjustment na kay Sir Rodi mo. Ay ba daw ay gali bumuan na batayan na sa aton sinaton ng update bla sa pagbisita ni BBM sa Juan. Yes. Indonesia. Ang arrival niya to, kay na departure. Yes. Ang arrival naman to sa ato niya nga presidente. Nagabalik-balik ang iyang kamag-asuli. Sige. Okay, ihatag lang siya sa aton, Bombo Harold, kay ipakwanta lang siya, kay di ta mag-insindihan ay karon. Sige. Sir Rudy, sa liwat, welcome, get. Sir? Okay, hindi mo kami sir mabatian. Okay. Again si Sir Rudy Rivechayara dito sa may Sweden, no. So pa-adjust lang gid sa iya, no. Siguro ay siya naka-auto-rotate pagid Bombo Dennis, no. That's why amo sina, no. Ang aton iyang connection, pero sige lang malabuot tagid na no ang aton iya nga presidente Bombo Dennis amo maning pinakauna niya man nga mga state visits. That is why hello dira sa mga utod natin, especially mga Filipino dira sa Indonesia. Kamusta da ang ano ni gani? Anong feeling kag Bombo Dennis ang gina-expectar nila sa pagbisita dito ni President Bongbong Marcos, Bombo Dennis? Yes, Bombo ante proud man mga Pinoy tana kaya after nga magpungko si President BBM no, makita na personal naton nga presidente sila naton Bomboan no, kung nag-fly out na kay na si Presidente Bongbong Marcos last Jess kay nato departure speech before 10 mo Bomboan. So ang travel time from Manila to Jakarta aeroplano is 4 hours and 12 minutes no. So kung nag-depart sa kina 10 maabot siya to sa Indonesia is mga 2 o'clock. Dasig-dasig lang man. Kaya mga 4 hours man lang kag 12 minutes ang exact time no sa niya travel via aeroplano Bombo ako nagalin gima sa last Jess no diba si early pa siya depende kay kabalo ko yung mga security mga ginatawag Bombo Dennis kabalo ka ang presidente it's either an hour late or an hour advance part na siya sa security not because gusto niya ma-late or gusto niya ma-advance. Part na siya sa security. Siyempre, presidente, kay imo iyasang pungsod. You have to consider your security. Pero i-welcome taliwat, Sir Rudy Riveche sa piyak nga linya. Sir, sa liwat, maayong aga. Mayong aga sa aton Bombo listeners. Medyo maaga pa dito sa Sweden, do mga alas 5 pa lang. Okay, sige. Bombo Harold, okay na ang cam ni sir, ang camera ya. Okay, sige. All right. Sir, alas 5 sa aga, sir, pero sanag na, sir. Hindi mayo ang iyang audio naton how. Sir, mabatian mo na ko, sir. Hindi ko siya makita kung Harold. Paano ba? Nagautod-utod siya. Okay, sa sa ating siguro nga connection, sir, no? Headphone. Okay, sige. Sir, mabatian mo na ko, sir. Kay, so far, okay, sulod mo sa amon dire? It's 5:13 a.m. To hear your notification, Okay. notification on your phone.
Sige. Mhm. Okay. Sige. Gina-fix naton ha ang aton nga linya with Sir Rudy Reveche no sa aton iya nga mga kauturan. Ang aton iya nga contact direkta iya mga kabinan sa Sweden no. Kay luyag naton sugilanunan no ining iya man nga pagpadulong dito agod mga kabiyanan nga magtuon no ano gid bala ang aton nga ginhalinan nga mga Filipinos no din kita bala Bombo Dennis sa mga balaton kaina din kita bala naghalin no sinugid lang aton iya nga mga ancestors no pwede na siya nga halin sa iban nga bahin sa mga kapungsuran naglangkaton dibla mo na nagtakadto sa aton diri sa Pilipinas and then amo nang aton ginhalinan or tilain man na Bombo Dennis ang siyensya hambal mo na gani kag lain man ang sa biblical lain man ang dibla Bombo Dennis sa Bible. Yes, kasi una ko nabumbuhan nga tiyempo ang mga kontinente, 7 continent world intact mo. Nag-travel ang tao padulong sa pila ka mga lugar at sometimes kalakata jimpo doon break away. Manabumbuhan nga may mga kwan na ta, may mga boundary na kita nga mga kwan nga mga tubig. So nagbumbuhan nga mga tao ya, so ay pa-transport sa unang tao ya. Ang tao mag-travel, tinuig mo. Di ba? Tamo, bisan makasapatan. Last lang din to gani sa part sang kwanto, Europe to nga may nasa kwanto nga fossils ang dinosaur. Terrible, no? Amo ni subong ka kwan ka ano ni ka advanced technology na to. No, tini mga sapat kay bumbuhan kun sipon man kay pagtuon man sa mga scientifico, mga sapat na to nga exister subong. Ang mga ninuno sa una man nga mga ninuno. May ara part gani sa una nga mga sa dinosaur man nga family nga naga-evolve lamla sa subong nga chimpo do gamay na mga sapat so nati drag ko no baskog yang basiko tunog yang kwan monitor no. Okay, sige. Sir Rudy, sa liwat welcome sir. Yes, mamuan. Yes. Oo. Okay na. Sir, ang imo nga monitor sir, pwede mo pa hinahinayan. Ang monitor mo ba? May monitor ka? Or nag-loudspeak siya? Dali lang ha. Okay. Medyo may technical dito lang di ka Okay problem lang, sa sir. akong side. Oo. Okay. Okay na. Okay bumbuan. Sige sir, go ahead sir. Ma-share na lang gid lang ko ano kay daw medyo may struggle ko sa audio. Ma-share na lang ko sang akon nga experience no. So sa almost 3 ka bulan no kay ma-end ang ako niya nga stay diri sa September 22 pa. Sa 3 ka bulan, 3 naman ka kurso ang amon na kuha diri no. Ang una sa for 4 weeks gito kay medyo mauti-uti ato ang linguistics no. Ikadua sa linguistics namon gin-require kami nga ma-translate from English to our respective nga language no akon specifically ang hiligay nun into mga 1,000 ka word list. So ari na ini siya naging turnover namon sa Uppsala University para ini sa ilang further studies no kag hopefully siguro mahimuan ini nila sang libro. Ikaduha ang namon nga kurso ang cultural anthropology no so baligin takol naman ang mga nagliligad ang mga lugar no so sa sininga kurso damo kami ginkadtuan nga mga considered nga mga World Heritage Sites no kay para makita namon ang paano ginagsugod sa ilang mga lugar anong ginhimo nila sa sininga experience do nadumduman ko isa number 1 ang sa Marikalom mining bala no sa Sipalay sang una kag ang Mambukal resort kay maging kadtuan kami nga duha ka lugar nga paano nila gamit no para sa turismo kag sa education ang ilang nga lugar no kay ang ini ng copper mine ini diri sa
parts ng Sweden ginsira naman ini, pero ang amon experience nga papanaog gid nila kami kayo nila may elevator papanaog pasaka nga manaog gid kami dito sa dalom gid nga ginkutkutan kag ma-experience gid namon kung ano ang pangabuhi sang mga nagamina sang una nga tiyempo, no. This is mga way back mga 1800 pa. Kag ang isa naman ka lugar nga forest, no, para sang ginhimo subong nat sa aton mambukal nga ginhimo sa nga wildlife sanctuary. So sa nga lugar da makadto da way gid dapat gahod, no, respetuhon mo gid ang nature, tapos pang identify nila ara da makita ang mga sari-sari nga mga tanom kag mga kahoy nga pang ngalanan gid para mabalaan sang mga estudyante kung ano ini nga klase sang kahoy o kung mga tanom, no. Kag of course ang mga sa mga museums, damo gid diri sang museum nga ginpakita kung ano ang pangabuhi sang una sa Uppsala, no, ang old Uppsala, ang iban nga mga lugar. Kag ang katapusan namon nga kurso ang bago lang ni ang genetics, no. So ini ka interesante because ginatun-an ang anong ara sa aton genes, diin ang aton nga mga din kita naghalin, no. So may duha ka contention, may amo nang usang una na kuha naton ang Homo sapiens, kag may subong ang bag-o nga study ang Denisovan nga may mga ara gidyagali nga inang especially sa aton sa mga negrito nato no mga ati kundi ang ilang sa theory nga mga nga giinhalinan, no. Mga isa ka theory ang ginasiling nila nga out of Africa, no, kay may mga Africans nga nagwaya sa Africa kag tungod nga connected sila sa Europe mapo sa ila, so nagmix klana, no, ang mga genes, no. Kag dason may ara man isa nga Oceania, amo naman niya ang sa Australia or sa Taiwan nga mga migration, no. So ang aton gali nga ginhalinan ma-determine naton more or less pagi sa aton pag cut naton sang aton nga nagliligad sang history paagi man sa language, no. Kay diri upod namon ang mga Indonesians may mga damo nga mga tinaga, no, mga words nga may palariho sa aton pareho sa Indonesian, pareho sa bisang anak, no, mga amo na. So ang pamangkot nga nagpalarihos kita sini sang hambal sa mga tinaga siguro tungod sang aton nga contact, no, ang una. So amo ini ang mga gintun-an namon kag hopefully nga pagbalik, no, ma-share man namon ini sa amon nga mga respective nga mga lugar kag paano man siguro like for example sa akon specifically diri sa Murcia sa hometown ko gid, no, kay may bag-o kami nga museum nga do nakahatag ideya kung paano man namon sa amon local yang history kag sang mga tradition ang heritage paano naton ini makalkal kag mapakita, no, sa tawo mapabati kung ano man ang aton nga mga inagyan ang aton kaluluhan, no, kag amo sina kag diri sa excited ako mag-share sa kaymigo Jerry Lacson sa Sipalay kung ano ang mahimo siguro sa Marikalom mining katiara na nada siya kung paano nangin part na ina sang istorya sang Sipalay, no, do kadamo sang mga natun-an tagid, no. Kag ang pinaka-exciting man kaysa dason nga semana sa sini nga semana, no, sa September 5 to 7 may ara kami diri sa Uppsala University nga international conference on probing the human past. So ini may mga assignment kami kagti sa akon ang akon nga case study ang title, no, Unmasking the Mascara Festival of Bacolod City, no. Wow. Tungod sa akon man personal nga experience sa Mascara Festival for the past 13 years, no. Kag siguro actually sang unan dugay na ako kita sina nakabati nga may plano nga mag-put up sang Mascara Museum. Kay siguro sa tungod nga mga more or less 40 years pa lang ang Mascara, mas hapos pa inang pangitaon ang mga data, no, kag ang mga file related sa aton pagsaulog sang Mascara Festival. Kag inang
damo pakita sang pwede mahimo no nga parte sa aton nga ang Mascara Festival kay pwede natin may ma-connect ini sa iban nga mga maskara sa iban nga kalibutan kag ang natun-an ko nga ang pinakauna nga maskara sang una nga ara pasubong na preserbar sa Paris sa isa ka museum mga 6,000 years ago na no. So kadamo gali sang function sang maskara hindi lang na sa entertainment o sa performance ang maskara ginagamit man gali sa pag-disguise no sa aton ritual sa iban nga mga country. So amo ni mga posibilidad nga pwede mahimo. Okay. Sir, mabatian mo ko, sir. Ma-acknowledge mo audio ko. Hindi maayong audio di sa akon nga side eh. Okay. Sir, pero na-conclude nyo nga ang aton nga mga ancestors, halin man gid sa Asia, sir, like sa mga Indonesia or din nga bahin sang pungsod or din nga bahin sang kalibutan? May diri sa Uppsala University no kay isa ni sila sa mga pinaka-respected gali nga university diri no sa Sweden. In fact, naka-produce sila sang 8 ka Nobel Prize winners tungod sa ila ni nga mga studies no. So sa ila di nakalapad-lapad nga campus no. May ara diri museum on the evolution of the human no sang ang makita ta diri ang tanan nga collection no sa mga sapat sang mga mga tanom, may botanical garden sila. Kag diri makita nato no sa amon nga pagtuon man nga ang aton nga pinaka-close nga relative ang mga amo no nga dira kita nagsugod ang isa sa ka-theory nga ang aton nga mga kaluluhan nagsugod sa nag-evolve siya no sa mga amo no kag dason ang paano man ang kita ang mga tawo paano nato na domesticate tungod sang ang mga sapat no sa subong ara kita may mga kuring kita baboy kanding karabaw no tungod nga part ina sang story sang tawo nga na-domesticate niya ang mga sapat kag ang isa pagid tungod sang agriculture no kag sang migration nagalagaw kita ginaupod naton dala kung kisa ang aton mga tanom nga gintanom naman sa iban nga lugar kag ang tungod sang agriculture kag ang lugar man ang environment no siyempre lain-lain may ara kita nga mabugnaw nga lugar may ara nga mainit kapag sa Sweden tam-an na gid subong katugnaw diri lain naga-affect sang aton nga skin color no kasi mga puti sila yaki kita kay ara kita sa equator zone na yon medyo brown kita kag sa Africa naman tungod sa tamaan kainit lain naman ang kolor no tanan ini nga mga factor ang environment naton ang pagkaon tungod sang pag-develop nato sang tawo sang agriculture kag sang pag-mix class sang mga intermarriage no so amo ini kita subong nga amo na kita sini kay exciting man kaysa tungod na kadtog kami sa laboratory kag ginkuhaan kami sample sang amon nga pagsuabot gid namon sang sample sang amon nga laway no ang subong sang before sang last day sang klase gin-reveal nila ang amon nga DNA no kag kay interesting kun diin na nakibot ang iban nga may mga roots gali sila nga ara sa Mindanao although sa Luzon sila do may mga amon sa mga factor no kag sa diri sa genetics nang damo isang discussion about ang ethics balas ng paggamit no kay lately na bala naman naton nga nahimo na nila nga ma-clone ang mga sapat no kagti may ara gani nga naging controversial to dito sa China kuno nga na-clone niya ang tawo na so amo nang gina-discuss ano ang mga ethics kag kun paano gamiton ini ang DNA editing para masalbar ang iban nga mga tawo oy may right bala ikaw nga tungod nga nabalaan nimo nga hindi maayo nga para sa imo yang pananawan hindi maayo nga DNA may right bala ikaw nga i-edit ina nga DNA or
ipatyon na lang or mga amo ina siya nga mga ethics no nga ginadiscuss. So rigid sa aton mga listeners medyo may struggle gid ko subong sa audio although mabatian ko man pero amo lang na no mga ma-share ko lang bumbuan ba. Yes, Sir Rodi, Bumbo Dennis na. Mapangkot lang ko balati change daging kadda kapag toon schooling, study, no, tanan. Dira abi no. So curious lang ko Sir Rodi sa mga equipment. Kasi buti moderno ta chimpo. How modern ang mga equipment nga inyo ginagamit dira sa mga pagtuon sa mga research nyo? Kumpara tabi sa mga nakitaan mo or nasaksihan nga mga other equipment tabi like this Pilipinas. Siguro si Rodi tuman ka advanced nga mga equipment na ginagamit niya dira sa Sweden, si Rodi. Bombo Richard, kwan gid inang ka-advance gid no kay gin pa experience gid nila kami, gin pa tour nila kami sa ila mga laboratory no kay amo na ding mga course na gina-offer nila. Daw mga kurso niya nga daw talagsa talang niya mabatian sa Pilipinas no kay medyo advance gid man sila. Ang mga equipment no ka-updated gid sa ila kakibot kami kay sang sa kung gisagi na pasample nila sa amon ang mga gamit no may mga iban may digital no mag-audio paano mag-edit paano magkuha grabe nga investment nila sa mga gamit no so dirigid no kag ang isagwig nga na amaze man ako diri kay tungod sa ila bala nga lifestyle no nga inang may term sila nga ginagamit lagos na sa kuno no nga inang ang aton pangabuhi hindi dapat magpatama hindi man magpaulihigid kundi nga katamtaman lang. So diri ang sa mga gamit nila kung pamatyag nila nga hindi naman nila kinahanglanon wala na nila ginatago no kahapon nakakadto ako sa isa ka second hand store no kung sa aton da ukay no na amaze gid ko man daw masiling ka nga daw kung pwede lang mabitbit ni sa Pilipinas tung galing kay kabudlay gid nakibot ako kay ka mga bag-o pa functional pa nga mga TV, computer, laptop kag iban pa mga personal nila nga gamit kaayo pagid sa nga wala pagid lang guba bla kag daw hindi gitamaan ka gamit ka bag-o pa ginabaligya na lang kay pamatyag nila kun di na nila kinanglanon i-share ini no so nakibot gid ko imagine ti ang ako ng mga upod di tingala kung nga balik-balik sila ginistorya sila kay ka mga barato gid gali no so may iban ko nga mga upod nakabaka laptop mga second hand kay ti dalon gid nila kuno ting iba niya diya na kun nga upod ibalik bayan box nilang nila kay ti that's will be mga 3 months pa mag-abot kay ti mabugat man ini sa eroplanos kung sa kiluhay mo no kag nakibot gid ko gani nga mayari diriya isa ka the bee house ini ang panawag mag-member ka lang ang tanan da nga items pwede nimo makuha hindi ka na magbakal imo na lang tungod sa kadamo na sang surplus ang gamit bala so guro ginadonate na lang sa mga tao nga iban ti kun member ka da pwede ka kakuha no kag siguro kun mayara ka man gamit pwede mo man da ma-donate so daw amo nang isang diri nga natun-an ko sa ila no Oo sir in terms of application sa imo nga natun-an, so diin mo ini siya i-share nga mga LGUs diri sa aton sa Bacolod or sa Negros, sir? Subong di ka pagbalik siguro no inang siyempre I'm going to meet man ang aton mga sa tourism siguro kag mga sa cultural kung sa mga amigo ko man sa LGU no depende man no siguro maka kung may mag-approach kag kung ano ma-discuss lang namon kung sa diin up to what extent no ang pwede ko ma-share and siguro man ang isang ginhimo ko man diri as much as possible naga-establish contacts no kati ako ra nga akon nga field nga isara sa teatro so naga-try gid ko nga mag-connect no kag nakiya sang this is an exciting news no sang nagkahapon lang sang Sabado may isa
diri ka mag-asawa nga mga Filipino, no, nga dugay nagidiri sa Stockholm sila naka-base, no, sa capital sang Sweden, kag nag-organize sila sang first gid nga international volleyball tournament. Sila gid mismo ang organizers, no, kag although wala ako naka-attend kay nag-conflict sa akong schedule, ang amon di nga mga iban nga upod in their traditional Filipino attire, nagkanta sila sang Philippine National Anthem, kag sila ang nagbitbit sang mga flag sang iban nga mga nation during the opening ceremony, no, tungod sini nga ang organizers sang tournament Filipinos, kag nagkadto gid ang attaché sang DFA sa ang Pilipinas diri sa Sweden nga nag-attend din sang ilang nga opening, no. So isa na sa ka-exciting mga kun mapisan lang kita kag mag-connect sa iban diri, maka-network kita, no, kag paano kita siguro in the future maka-collaborate or maka-exchange, no, maka-cultural exchange. Sa amon diri nga mga upod nga mga Pilipino nagplano na kami nga sa dason nga tuig may mga ma-host nga isa dito sa Surigao, sa St. Paul University, ma-host sila sang International Conference on Linguistics, no. So mangin part ina sang the medyo amon reunion, kag part sang amon siguro nga advocacy man nga ma-share ini, no. Kag may nagaplano man nga isa sa Luzon, no. Subong sa Visayas, ako gid lang diri isa ang taga Visayas, no. So at least siguro may mga contact na ko nga taga Luzon kag taga Mindanao nga makabulig sa amon sa akon, no. Kanami, sir, because ang imo nga ining pagtuon mo dira sa Uppsala University, libre ini siya, sir. Libre ini kay funded ini sang European Union, particularly sa Oxian, no, nga project ini nga magadlagan ini up to 2025, although wala kami kabalo pa kung ano ang mga dason nila nga move, no. Basta ang sa amon na nabalaan nga ini nga programa nga pag-research in probing the human past, no, ang pag-trace ang aton gidya nga ginhalinan hasta ini sa 2025 pa. Wow. No? Wow. So like every year, sir, mag-gather kamo sini? Oo, may ara pa kami gathering siguro next year dito sa Surigao. Daw fix na mga October kuno next year. Kag ang iban gani ka mga Indonesians kung nga upod excited man sila nga siling nila Rudy paano kami kakadto sa Philippines, siling kuti kuntakanay kita ikon paano, no, sa Indonesia kadamo ka interesting man sang ilang nga mga stories, no, kag amo nang i-share nila sa international conference namon sini nga semana, kag may isa diri nga taga Papua New Guinea man gani, no, because ka interesting gali sang storya sang Papua New Guinea kadto siya ang nangin melting pot man sang iban nga mga lahi nga dura nagtuluhaw, no, particularly sa aton nya mag-trace naton sa Negrito naton nga mga utod, no. Sir, hambal mo na gani may mga side trips ka sa iban nga mga countries dira sa Europe, no. Kamusta ina, sir, ang paglibot nyo? Ang aton di nga mga connection siguro mga maano gid naton eventually ma-establish na sina, no, kag tiini siguro nga study, sorry ko daw hindi ko na pick up ang imo nga pamangkot, inang basta masiling ko lang siguro ang ka-interesting gid sini kag this will open maabri ini sang bag-o nga oportunidad kag kaalam, no, kag ihibalo sa aton pati sa aton nga human past kag gatulo kita gid subong because kaabansi na gid, no, especially sa technology kag sa amo ni sa studies on genetics, no, nga ti amo nang isa nga gina-face man naton subong including ang climate change, no, kay naga-affecta naman gali ini sa aton nga genes, no, ang aton mga pagkaon,
may katilaw gani kami, may isa man kami ka session nga ginkuhaan man kami, ginpatilaw kami sang lain-lain nga sabor, no, kag gin-check nila kung palarihos ang amon perception sang katamis, sang kaaslom, sang kaasin, sang mga pagkaon, no, kay galain-lain, no. At tingala kita nga mahilig ang mga iba nga country sa mga like sa mga India, no, sa Thailand mahilig sila sa mga makahang nga pagkaon. Kikit may ara naman niya iban nga kung kita yang ang Pilipino do katamis ang aton niya mga pagkaon, that's why siling nila ang aton mga spaghetti, ang mga salad nato niya lain naman ang sabor kumpara diri sa Europe naman niya lain naman do medyo masiling tanga do malasay kay ti iara na damo sila ya sang condiments nga ikaw ya bahala magtimpla sina do mo na siya bala, so ka interesting gid. Okay. Sir, hambal ko, may mga side trips ka sa iban nga mga kapungsuran dira sa Europe, sir? Pardon again, Ann? Side trip, sir. Nagkadto ka sa iban man nga mga pungso dira sa Europe. Nagkadto ka mo? No, actually ka-interesting gid kay aning side trip namon ya nag personal na ini, no, although pa-consider nga kabarato gid gyapon, we were given the opportunity nga makakadto sa Paris, sa France, kag didto isa pa-consider nga pinakadako nga museum, kag nakibot gid ko, no, simpleng attraction sang ilan nga museum sa Louvre, ang painting ni Mona Lisa ni Leonardo da Vinci kag iban pa nga mga bantog nga mga pintor, no. At nga kibot gid ko kadako-dako nga lugar nga kadamo-damo gid sang tawo. Siling ko daw bagulang ko ya kasulod sa museum nga daw amo ni ang interes ang mga tawo. Gali kay may ara sila yang pag-exit nimo isa lang ang alagyan pasulod mo, pag-exit nimo antes ka mag-exit malabay ka gali sa mall, part na siya sang museum. So siyempre may appeal gid man niya ang mall sa mga tao. So amo na isang sekreto Manila siguro nga kadamo gid sang tao kay ti makadto ka sa museum hindi lang matanaw ka kundi nga maka-shopping ka man, no. So sa Paris ina kag siyempre ang do hindi gid kompleto guro kun ang Paris mo kun hindi ka magkadto sa Eiffel Tower. So na experience gid to namon, nag-isa gid kami ka halos isa ka adlaw nga nagtiner lang kami da kag ginhulat ginamon sa gabi nga magsiga. Kag katahom gid nga experience, no, kay daw naga-unite ang mga tao sa dira nga magtulok sa Eiffel Tower. Siyempre nakakadto man kami sa Berlin, ang isa nga hindi ko gid malimtan sa Berlin, ang Berlin Wall nga sa aton history kabalo kita nga sang una nagsipak ang East kag West Berlin kag sang mga way back 1994 to bala do ginguba ni ini ang wall. Asa subong ara pagyapon ang wall kag ginhimo nila nga do art wall, no, ang mga paintings na mga artist maka-paint sila. Amo nang isa, no, kag din nagkadto kami sa Brussels, no, capital sang Belgium, no, kag may lain naman sila yang kultura, no. Ang isa nga attraction nila ang tawag nila nga mannequin, isa ka bata bala nga estatwa nga nagapangihi, no. Sa una ang impression ko nga siling ko kadako gid siniguro sa pagkagamay-gamay nga estatwa, pero grabe ang hatak ya sa mga turista, no. Siguro tingod nga na-establish na ginaya nga kung magkadto ka dira nga lugar daw hindi kompleto kung hindi ka nakatanaw sa kay mannequin, no. And ang isa man nga ka-interesting sa Amsterdam, which is the capital of Netherlands, no. Diri ang lugar legal diri ang marijuana. Utoy-utoy kami kay ti maglabay kami sa piyak inom kami sang gabi sa piyak nga table. Ngano ka normal lang ga smoke sila sang marijuana. Ti utoy-utoy kami kasi namon tida nang marijuana man ta, di ba? Although hindi mo lang ya galing madala sa iba kung magwa ka sa iba na country, no. Dra lang ya kag dason ti na experience ginamon ay buno kon ginaamo ng isang attraction sa Amsterdam ang red light district nila. Kung kapamilyar kita sina nga nang makita naton bala ang mga aton nga mga sex for sale, no, nga mga prostitute, let's call it, na ara sa istante bala maglabay ka ara lang da sila ti kon interesado kaya ti sulod ka lang da ya kay amo na, no.
although dito nakita ko may ara sila gali union sang mga prostitute, no, kag may ara gid sila yan nagabayad gid sila sang tax, so it's illegal, it's a profession para sa ila ya pagtulok sina. And daw sang gabi ito daw sadya gid sa ili ala ba mga upod ko daw naman manol man siguro libot ka lang everywhere is it's sex, no, pero hindi balaya siling daw kagarapal daw kadamo sang turista, no, kay siling nila may mga ginabutang sila nga mga slogan nga respect the prostitutes, so bali hindi ka pwede ka kuha sang picture, no, mga amo na siya kag inang ang ilang mga souvenir shop related tanan sa sex ihalin sa abridor hasta sa t-shirt sa tanan-tanan, so do ka normal gid lang ya, no. Kag nakakadto man kami sa Helsinki, France, dito ko naman yan na experience ang ila pala nga daw naval sa isa ka island nga gamay lang ang naval force nila nga daw amo ning ilang panagang para sa giyera, no, so ara dira may military museum nga kibot ko nga museum sa sulod sang museum sa pagkalapad-lapad may mga tangki de giyera, may mga sana nga klase sang salakyan nga halin pa sang una sa mga 18th century nga do sa pelikula ko na lang na makita ara sa gihapon, no. And nakakadto man kami sa Copenhagen sa Denmark, no, so ito is a sentimental journey because ang akon nga tiya o tita nga for a long time dito nag-i-start naka-reunion kami sang best friend ko man sang una sa Murcia, so lain naman nga sa Copenhagen ang pinakabantog dira ang Little Mermaid bala nang ara sa sigal sang baybay do amo na yang attraction gid nila, no. And amo to ang diin pa kami nakakadto sa sigaplano pa kami sa dason nga semana basi makapa-Oslo, Norway, no. Mahapos lang dire kay may mga train, so malapos-lapos ka lang balahaw, although kun para for convenience siguro magpakadto ko sa isa ka country anay may eroplano ka pinakalayo din halin sila nga country matrain ka na lang pakadto sa iban nga lugar. Oo, grabe sir, no? Grabe sir, no? So, karami gid sa imong experience. But sir, before kami magtapos, kamusta kamo dira subong ang Sweden subong? Maala sa na sa aga, kamusta ang tiyempo tugnaw gid? Ang sa ilang nga season, no, gaamat-amat na diri subong ang autumn, no, so tawag na nila nga the fall, so ang mga dahon nagaamat-amat na lain ang kolor, so nagakadagdag na, no, kag ang hindi gid sang sadya gid subong ka sa pagkatugnaw gid okay lang kun ara ka sa sulod sang kwarto sang balay or sa building, no, pero kun the moment magwa ka sa pagkatugnaw gid, so ang kuan gid namon kinahanglan mas stack up ka gid sang mga coat, no, kag may mahud gid kay sakit sa dalunggan, no. Amo man siguro isang rason actually sa tutuod lang na nagabungol kami diri because mataas gini nga altitude kali ang Uppsala in Swedish means upland, so taas ini siya nga lugar, so medyo may struggle gid kami, naka-adjust na kami sa ilang oras, no, nga 6 hours delay kung sa kumpara sa Pilipinas, kag ang alas 11 na ya nagasiga ara pagyapon ang adlaw kapag alas 3 may adlaw na, no. So subong nagaamat-amat kung part sang autumn na ni do medyo temprano na nagadulom-dulom na siya, no. Ang isa gid tamaan gid katugnaw, no, amo lang ang isa gid nga daw sadya dire. Sir, by the way, ang monkeypox ng kamusta may nasudlan dira kaso? Pardon, an? Monkeypox. Nasudlan kaso ang Sweden sang monkeypox? Monkeypox? Monkeypox. Monkeypox. Yes. Sorry. Yes, oo. Wala diri do so far do wala gid do so siling ko gani do kakakibot ako kay kung siyempre nega-communicate ako da sa aton, no. Siling ko ay ga face mask pagali kamo da gyapon kay diri sa amon wala gid yung mga tao naga face mask. Even nga magsakay kami sa train o sa may mga ibang na nga areas na medyo like sang pagkadto namon sa Germany, gin-require gid kami pagpanaog sa mga nga mag face mask. Kung mga sirado man lang pero kung open, wala gid po diri sa Sweden, wala gid diyan naga face mask. Siguro makakita ko talagsa gid lang may isa ang botang balon nga naga face mask na kay may balatian na siya nga daan, no, to protect. Pero ka normal gid lang
diri daw dula man ko nabatian nga monkeypox. In fact, diri sa Sweden, medyo election na din nila sa September 11, no? So lain naman diya nga experience naman. Siling ko number 1 na na-notice ko ang ilang nga mga poster bala sa mga kandidato, palarihos gid ang size. Wala gid sang may nagalabaw nga dako-dako gid ang iya or gamay ang isa. Palarihos gid. So nang may isa lang niya sa lugar lang, hindi ka daw tanan nga sa aton niya, daw ang tanan nga dingding daw punoon sang poster, dire may area lang nga lagid lang siya. Dason may ara sila ya isa ka lugar nga naga-put up dira ang tanan nga mga party list, no? Sang ila nga daw booth bala, nga dason dra sila ga panghatag ga kampanya, ga kadto lang dayon mga tao kun mamangkot sila kun anong ila plataporma, gadra sila ga panghatag sang ila mga leaflets, no? Mga amo na siya. Okay. Sir Rudy, salamat gid sa tiyempo mo, sir. Ha? Salamat gid kag halong kagidera. Bombo Richard, anay kita sa pag-abot ko daan, nakaputos na di. May pasalubong halin sa Sweden. Sir, salamat gid, sir, ha? Salamat gid, thank you. Salamat. Bombo Dennis, kanami man sa experience ni sa Rudy, no? Imagine, libot niya ang Europe, lain-lain nga mga countries, lain-lain nga mga culture. Yes. There are countries, normal lang sa ilang mga prostitution, no? Bombo Dennis, no? May mga countries nga normal lang ang marijuana, no? Sa Amsterdam, and may mga countries nga very particular when it comes to environment. Kadisiplinado sang tao, just like Sweden, disciplined sila kayo, Bombo Dennis, when it comes sa ila environment. Hasta sa mga posters. Sa aton di mo ba timpo kampanya kada liso o di ka mo liso ang gulo ya kita mo na yung posters sa kandidato mo. Kasan gina yung mga posters kasi pa dako-dako pa, no? Yes mo ba? No, mo sim dati part sing pagkatuto ni Sir Rode pagtuon sa human evolution kakita ang culture ang aton nga DNA, no? Kung kita na galit, kaya subugyan mo sa kalawigon na sa Chimpo, bakod sing tabla pag-travel sing human, na-mix na aton nga kwan, DNA, magsinig ka nga, Pilipino na siya, pagkita mo muda, ang feature yung bumban, din niya Pinoy mo. Ano na siya, Aita na siya, or ano na siya, maitom siya. Kasi yung mali sa Rudy, kita mo, mayara dito nga ato sa Ilabla, ang nakaupod nila, Bombo Dennis, nga from Papua New Guinea, no? So, nag-ano na siya mix-mix na sila. So, muna, may evolution na ginatawag from Homo sapiens, Homo erectus, or sa amo, man kita yung naghalin, amo na Bombo Dennis. Marigaro mong ba ang gikanda kining study para mabalaan gid kung gid halin ang isa ka like isa ka grupo sa tao like sa mga taga-Australia. Ano gandang origin nila? Pwede sa pag-evolve sa Chimpo, ang tao nag-travel sa mga ibang buwan. Mixed race na mong sila ka Pilipino. Di ka sila nga puro ka na Pilipino. Dugo mo. Mga new generation. So, kita mo, mga mestiza na. Correct. Mestizo na. May mixed blood na. Mixed blood na. Because, sabong niya, kita nga mga Filipino kakadun sa luwas. Ang pungsod, mamana ka German national, mamana ka American national, mamana ka lain-lain na nga mga nationality, African or ano dira. In due time, di mo nabalan kung dingid ang origin sa sina nga tawo. Managurugin kandakin para ma-trace up. Sa Asian countries, origin nyo mo ginigalio, taga ang inyong ginalinan sa Asian countries dito sa sa Jakarta. Dito ang inyong inunong travel lang sa uli kadto sa pila ka mga palibot nga isla sa uli ng nation, no? Ano buwan do namin nga pagtuon, no? Para ma-fix gid kon diin ang origin sa isa ka tawo, isa ka display bombo kanami man nga ma-share ni Sir Rudy ang iyang mga inputs dito sa mga LGUs man sa aton Drina sa province of Negros Occidental sa siyudad sa Bacolod. So thank you so much kay Sir Rudy Reveche, live direkta dito sa Sweden, no? Sa Subong sa aton nga interview sa iya. And earlier Bombo Dennis, salamatan naton Bombo Dennis ang aton mga bisita. Yes, salamat man sa project chairperson sa Rotary Cup 2022, no, for SIPA portfolio football for a cause, no, kay Ma'am Erica Jane
mulihin. Ngati mo na yung project nila sa Rotary Club of Metro Bacolod, no? In awareness, no, sa aton sining kampanya, no, against polio Bomboan. Yes, and of course, thank you so much man. Kaina, earlier we had an interview sa Bombo Dennis, batian mo to ang, or kaina na-discuss naton ang Miss Bacolod Mascara 2022. The first time nga subsidized, Yes. Ining 15 ka mga kandidata. Imagine each candidates, may 80,000 pesos sila. Ang butang balon, marampa lang gid sila yakag magpaayos ang kaugalingon nila kay well provided na yang tanan. And then, Bombo Dennis, 3 yang koronahan ang Miss Bacolod Mascara World, Miss Bacolod Mascara International, kag Miss Bacolod Mascara Universe. So, ining 3 ni ka mga kandidata, may padurungan gid sila sa national nga pageant. Hindi kag may first kag second runner-up in case blang nga tigundiho ka na hindi mahimo, hindi makatigayon ning nga pilani sa ila ang mga nakoronahan. So, do ka national na ang level, Dating, ang yes. dating Bombo Dennis, which is nami man, because naga-innovate kita, mas nakita naton kung ano pagid kay because Bombo Dennis pareho na ako magdaog ka Miss Mascarati why ka man kay balo kung okay lang kung ma-join ka national o hindi, pero iniya ma-join ka gidya because ikaw ang ginkoronahan. So wala siya nagadulog. Diba? Kanami, kag ang pinaka-importante, you are being subsidized or ginasuportahan ka sa LGU. Kaya mo malang ni masakit, hindi lang man sa mga pagwapa-gwapa, paski sa mga athletes, ta Bombo Dennis, no? Mas sa iban pa nga bayan, kung well-supported ka sa LGU, mas manami. Kaya mo ning iban nga countries, may it be beauty pageant, may it be sports, or anuman nga mga, mga pa-indis nga ina, Bombo Dennis. Kung well-supported ka, that's why damo nga mga medalya, ila mapauli. Kita nga mga Filipino, do hindi pa gidagani amo na nga support, makapauli na ta medalya. How much more kung mga well-supported kita? Di ba, Bombo Dennis? Correct mo buwane, dapat gid no may suporta gikan sa atong gobyerno kay kung makakuha ka gani sing pasidungog daw ginagawa mo sa pag-claim. Yes. Wala mong bato man may kon suportado kay in kaso makakadto ka sa national nga competition, ara gyapon ang suporta Ara ang sa gobyerno. suporta. So, thank you so much kay nasa Miss Bacolod Mascara 2022 chairperson nga ningin kaupod naton Sir Carlos Durana. Siya ning last time nga na-interview tabla Bombo Dennis nga nakakadto na to siya sa Miss Universe Philippines nga hairstylist, makeup artist, kag nagpagwapa to sa mga kandidata, di ba? Damo nga mga doors ang nagbukas sa iya. Because syempre na-acknowledge gid ang iya nga talent eh. So makita gid ya subong nga mas manami pagid no ang level bla sa mga mascara queens naton. Kag well-trained Bombo Dennis ha. Ang halin gid to ya sa iban sa national bla nga mo ni naga-train sa mga Miss Universe binibining Pilipinas, amo ni naga-workshop subong sa aton nga mga kandidata. Na so good luck to our 15. Hamakon mo, 90, Bombo Dennis na nagpa-screening. 15 lang ang final. Best of the best. Terrible, no? But sila ni 15. Sala the na best kayo. among the best. Yes, sala na kayo. Okay, sige. So, kanami man sa discussion natin sa subong yang agadri. Sa ato niya nga pala tuntunan sa Good Morning Philippines. Sa ato niya mga kauturan kag. Sa ato niya nga mga kabombo. Sige, hapon, kami ang inyo, mga alagad. Bombo Dennis Rubica. Kag ako naman si Bombo Ann Sindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Good morning, Philippines! Kung ang hampang